Sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo. Kita sa pagpangalagad sa Duralex Headlex, sini nga hapon mga kabombo, kapod nyo sa gihapon si Bombo Grace din para kon lubaton. So makuha kita danay sang update dito sa Cadiz City. Direkta sa may evacuation center kay padulong at subong ang bangkay, no, ang mga labi bala ni Ma'am Loretta Alacre mga kabombo. So live sa piyak nga linya si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cheng, please come in. Mga kabombo, babagong live sa Loretta V. Alacre Evacuation Center kung sa diin bag-o lamang ini Bombo Grace no gin-unveil diri sa Cadiz Elementary School kung sa diin ini nga evacuation center is again kabig ini siya as a token sang local government unit at sa syudad sang Cadiz agud nga ti ipakita man ang pagpasalamat kag pagpasadungog sa kay Loretta Alacre bangod nga ti siya ka makabig no as a modern hero Bombo Grace bangod nga tigin sakripisyo niya man ini ang iyang kauglingon nga mapalayo ang iyang mapalayo siya sa iyang pamilya Bombo Grace bangod nga bilang isa ka overseas Filipino worker pila ka miles ang kalayuon mo sa pamilya nagaisa anon ka agud nga ti makapangita ka sang imo nga palangitan-an agud nga ti ma-sustain mo ang tagsa ka mga kinahanglan sang imo nga pamilya Bombo Grace. So Bombo Grace mayari diri sa karon ang mensahe no si Undersecretary Hans Leo Kakdak ang Undersecretary sa Department of Migrant Worker. Ayari pamatian naton Bombo Grace. We were introduced by Congress Ataya maybe as far back as maybe a few days after October 7th and there ginambal ko na sa kay Ma'am Annabella na ang among talatapan ay maghatag sang tanan nga pagbulig magkaigong bulig kay Santo sang mando sang atong pinalangga nga Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Doon lang natin si Loretta sa ating mga pangamuyo pati na rin ang damo pagig ng mga OFWs in Israel. Let's keep them in our hearts and in our prayers. Lastly, it is our vow to the Alacre family kay ang report sa amon may tatlo ko nung hinablos na ginapaeskwela si Loretta. So we vow to assist them. Maghatag sana kami ng tanan nga pagbulig sa tatlo ka hinablos. Kay balanam namon na ang reason nga nag-OFW si Loretta para magbulig din sa iya pariente, sa iya mga pinalangga. So we will also keep Loretta's pinalangga in our hearts and in our minds. And we will help those who Loretta loves. So our deepest sympathies and prayers. And thanks, Mayor Escalante, Vice Mayor, councilors, and
with the municipality of Cadiz, and special thanks na rin sa Governor Lacson and to Congressman Gasataya. Thank you. Great. Mamucheng. Aton si Undersecretary Leo Oconhans, Leo Kakdak, Bombo Dennis, Bombo Grace. So sa karon no, napatigayo na diri ang pag-unveil kag makit-an diri naton Bombo Grace, ilaragway lang naton no bangod ket kabudlay diri sang internet connection naton bangod ket suludlon ini katama no ang Cadiz Elementary School Bombo Dennis. So Bombo Grace, so makit-an diri naton ang ini nga evacuation center is nahamtang sa Cadiz Viejo Elementary School diri sa syudad sang Cadiz Bombo Grace sa barangay Cadiz Viejo. So diin makit-an diri naton ang ining evacuation center is kaangay ini siya sang gym bala open ni siya Bombo Grace. Then sa ibabaw mayara gid Bombo Grace sa pangalan ni Ma'am Loretta. Kung sa diin nakabutan diri Loretta V. Alacre Evacuation Center. Kag sa ibabaw sang iya nga pangalan Bombo Grace mayara sang flag sang Israel kag sang pungsod Pilipinas. So amo na diri ang makit-an naton Bombo Grace kag di mayari man diri sa karon sang bala nga nakabutang dira sang pagsidungog o kundi ang gamay nga background ni Ma'am Loretta Alacre kung nga diri siya kun nga amo ni ang gitpapangalan sa iya Bombo Grace kag tinabatian man naton kay Under Secretary Kakdak nga ini nga patigayon o pagpangalan sa iya evacuation center is ini ang sa lamang sa pagpakita sang pagpasidungog kay Ma'am Loretta Alacre as overseas Filipino worker bilang isa ka caregiver sa pungsod Israel Bombo Grace. Nakita gid naton mo cherry ng evacuation bag-o lang gid natapos no kag na timingan gid sa siniman nga sigalot dito sa may Israel kag isa sa mga biktima si Ma'am Loretta Alacre. So ina nga evacuation center is malapad gid kag kanami sang iya sina nga design. So pagi sina madugdugan man siya naton except sa mga ginpang himuya no di lamang sa iya pamilya kundi amo man para sa pungsod Pilipinas. Bombocheng kanami man kay nagkadto dira personally si Sir Kakdak, no, ang undersecretary man sang Department of Migrant Workers. So mo to na batian taman iya nga mensahe nga asa sa subong, no, asa sa ulihing pagdulong ara gid sila Bombocherry. Si Bombo Grace no kag na batian man nato no ang pahayag ni Undersecretary Kakdak kati una niya na istorya si Ma'am Anabelia Alacre ka kun ka pulig man sang Bombo Radio Bacolod kag syempre ni Congressman Greg Sataya kung sa diin personal nagpadulong si Ma'am Anabelia sa aton nga estasyon agud kati makaistorya man kay Undersecretary Kakdak kag sa diin nagpasaligid ini siya nga buligan niya ang pamilya Alacre matapos matapos man ini ang paglubong kay Ma'am Loretta Alacre. So bali Bombo Grace ang sitwasyon diri subong wala naging pagwa no ang casket o coffin ni Ma'am Loretta Alacre kung sa diin ayari lang diri sa sulod sang salakyan Bombo Dennis Bombo Grace ari lang diri sa sulod sang salakyan apang ang pamilya yara dira nagakamusta pakita man sa ang presensya nila sa alkalde sang syudad sang Cadiz nga si Mayor Salvador Escalante, ang OWA Region 6 Director nga si Ma'am Riza, kag ang DMW o kana Department of Grant Workers, the Regional Director nga si Ma'am Glenda Bombo Grace. Oo. So damo man sa gapon mumutseng mga tawo ang halin sa simbahan nagupod man dira. Yes, exactly Bombo Grace yari man diri ang ila nga presensya Bombo Grace. So Bombo Grace wait lang gid Bombo Grace no. Mga kabombo, ara gido ang evacuation gin-unveil na no kaupod man ang City Mayor sang Cadiz nga si Mayor Bading Escalante. So wala na sa nag-attend sa Capitol nga programa para sa 5 de Nobyembre. So amo na naging pili iya kay ini special man nga adlaw nga ginadedicate naton para kay Ma'am Loretta Alacre ang Pinay caregiver nga napatay sa Israel no sa ka-hostile action. So Bombo Cheng. Yes, Bombo Grace yari ka upod rin naton si Undersecretary Hans Kakdak. Ano pa po aside sa financial support, ano pa po yung may extension po ba help? We
express na kaupod kami sa kasubok at lisod ng pamilya Alacre, and in so doing we guaranteed yung tanan na pagbulig sa kayong pagbulig sa ila ando sang atong pinalangga na Pangulo, President Bongbong Marcos, and among others, we provided financial assistance and livelihood also sa mga paryente, sa mga utod niya na pinandan ng livelihood assistance. And just as important, we made this vow to the family, nabuligan ang tatlo ka hinaplos na ginapaskwela niya. She is single, she was single, so she's at existing OWA programs and DMW assistance. We will do all we can, ipuon namin ang tanan nga remedyo para mabuligan ng tatlo ka hinaplos who very much need schooling. Ito ang kinabuhi ni Loretta, pa-eskwela ng paryente niya, so we will carry on to what Loretta had started. She serves as lifeline of family. Do you have a update about Israel? So you help the Israel government? Yes, of course. I've been in touch with Ambassador Flus. I know that Consul Cohen was here from the Israel Embassy. And hambal na nila kami sa tanan nga mga benefits under Israel. Because under Israeli law, there are corresponding benefits for Loretta, and among others, it's assistance to the family and cash assistance. And so we were thankful to the Israeli government, and I received a message from Ambassador Cruz, and he sends his best and his deepest sympathies to the family of Loretta. So what I think is the message to this generation with regards to her story, that she's an OFW, 14 years or more than 14 years having been trapped to Israel. Yes. What is the message to everybody? Inspiration. Yes, we all know that OFWs are heroic deeds, mga bagong bayani ng bayan, and it's not a surprise that in their, should I say, utmost or finest hour of duty, they delivered. It's sad and unfortunate that at least 4 of our kababayans needed to sacrifice lives, but at the same time, there's a sense of pride and a sense of carrying on with what they had started. That's why President Marcos had gathered all the relevant agencies since day one. The President had given us clear instructions to do all what we can. Himuon ng talang nga serbisyo, pabulig, para mabuligan ang mga paryente ng mga nabili na mga kalangga sa atong mga OFWs. So we're proud of them, and we will keep them in our hearts and minds. And the best way to do this is to help those whom they left behind. So how about one to yung update or just letting away your stopping? Sa update, merong 5th and 6th batch book na padating. There's a 5th batch of 23 returning on tomorrow, and then a 6th batch of 43 from Israel on Tuesday. So that will bring us to a total of around 186 and counting. There will be future batches so far as Israel is concerned. So kamusta po yung status doon nila, yung hindi pa nakaka-uwi? Okay naman sila. They're all accounted for except for 2, which we are still seeking the help of the IDF, the Israel Defense Forces, to help find them. But overall, they're in good hands. They're in safe and sound. Thank you, sir. Thank you. Good job, guys. Good job, guys. Good job, guys. Mama Grace. Mama Grace. Mama Grace. Mama Grace. Mama Grace. Mama Grace. Wala ko si Mama Grace.
Bombo Cheng. Okay, mga kabombo. So, kita, no? Nag-stop kita, danay. So, amo to, nabatian natin ang interview man with our Undersecretary sa Department of Migrant Workers, si Sir Kakdak. So, kabalo man sa maghiligay, no? Kag mayo kay nakabalik man di siya sa aton sa Negros Occidental sa sining pag-unong man sa pamilya Alacre, kag magadugay-dugay siguro mabalik na sila or kadto na sila sa cemetery. So, as ginambalya, wala nila ginapabayaan ng pamilya, matapos lang tanan ang mga hilikoton subong adlaw malubong. They have direct communication man sa family, kag ginpakigbahin niya man ang ginhambal man sa nanigad sa aton sang Israeli Consul, no? Sa diri sa Pilipinas man, nga ang mga benefits sang pamilya o kung sa para kay Ma'am Loretta Alacre ang ilang hikuton right after sang ini nga lubong. So, Bobo Cheng, come again? Okay, wala na. So, balikan talo kay guys si Bombo Cherry Grace Santillan. Madamon nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan kag kay Bombo Denver Quijano live dira sa may Loretta V. Alacre Evacuation Center located at Barangay Cadiz Viejo, dira sa may Cadiz Viejo Elementary School, Ciudad Sang Cadiz. Okay, mga kabombo, balik na kita sa aton sining topiko, ang responsibilidad sang isa ka barangay kapitan kagauman sa mga barangay kagawad. Manging kaupod naton si Attorney Japeth Mascolino, kay budlay gali ang signal to ni Attorney Joe Max Ortiz dito sa may siyudad San Sipalay sa Subong. So aton sining makaupod again si Attorney Japeth Mascolino, our former provincial agriculturist, no, para sa sining hapon sa Duralex Headlex. Ara na siya amtang pakigangot kita kahit ibinabaling pa kita nga tiyempo, inimi kang tanan man sa successful nga natapos, no, kag nahikot naton ang barangay SK o kung saan ang kabataan elections diri sa Negros Occidental. May mga problema man kita pero gadmay na lang na, manageable man na. Matapos tayo na in due time, kag pagita sa due process, kita manginit, kay kung manginit kita, gadugang ang aton nga problema. Philippine Standard Time, 49 minutos nakaligad sa takna sang alas 2 sang hapon. Sandali lang kuhaan na ni sang mga detalye, no, ang about sa mga nagdalaog nga mga kapitan kag barangay kagawad kung anong ilang nga mga obligasyon man nga dapat nila nga tumanon bilang pagserbisyo sa aton sini nga mga utod nga kung sa diin man nga barangay. Ara na si Attorney Japeth Mascolino. Attorney, mayong hapon. Live kita subong sa Bombo Radio Bacolod. Kapod mo si Bombo Grace din Lubaton. Bombo Grace, mayong hapon gid kag mayong hapon sa aton tanan nga nagapalamati sa Bombo Radio. Kalid lang man sang tingog mo, Attorney. Yes. Oo, kadugay naman. Kadugay. Bati sa gihapon ang imo tingog ga-fresh lang ya pamatian. Kinanglan gid na. Yes. Hindi mapa-stress, no? Kainit na. Yes. Sige, Attorney, sa aton sining programa Duralex Headlex in line with sa natapos ng eleksyon, kamusta ang mga barangay kapitan nga nadalaog kag barangay kagawad? Ano ilang mga responsibilidad, Attorney? So ang pagpadalagan sang posisyon sang barangay kapitan, barangay kagawad kag aton nga mga SK sanggunian kabataan, hindi lang na siya siling daw gusto-gusto lang na pagpadalagan, no, kundi ang pagpa-elect, no, sa amo sinang posisyon comes also with it ang responsibilidad kay kadamo sang responsibilidad sang sang aton nga barangay kapitan, barangay kagawad kag membro sang aton nga mga sanggunian kabataan. So pwede siguro i-enumerate naton ini Bombo Grace, no, kay damo manggid, no. Una sa barangay chairman,
sa general nga peace and order sang aton nga kada tagsa ka barangay. So ang barangay kapitan amon siya ang primary ang primary responsibility to enforce all laws and ordinances which are applicable within the barangay, no? So tanan nga layi, tanan nga ordinansang syudad nga pwede i-apply sa barangay, ang kapitan sina will see to it nga gin-enforce ina siya, ginpatuman sa barangay, no? Dayon, ang aton kapitan man ang may primary responsibility together with his tanod, maintain public order in the barangay, no? So dapat ang peace and order sa barangay iya inalantawon. So ini siya pag-assist ini ni kapitan sa kay city or sa kay city mayor. Yes. Kag sa aton nga mga sanggunian na panglunsod, no? Kay hindi lang ni ila ang responsibilidad sa peace and order kundi sa kada barangay iya na ina sang kapitan nga responsibilidad. And then also ang aton kapitan dapat siya mag-organize kag mag-lead sang emergency group kung kinahanglan, no? Emergency group for the maintenance of peace and order or on occasion of emergency or calamity within the barangay. So, amo ni importante ini considering sang aton problema sa climate change, kag ginabisitahan kita sang mga kalamidad perme sa diin na aton gid na eksperyensyahan ang pagbaha-baha diri sa aton sa Bacolod, Bombo Grace, no? So dapat ang kapitan ready ni siya, no? I-ready niya gid ang iyang disaster team sa barangay. So kung bag-o ini ang aton kapitan, so kung wala pa siya sang disaster management nga team, dapat amo ginintutukan dayon na Bombo Grace, no? Ang ang disaster management naton. Tapos ina siya sa peace and order dayon sa social services sa Bombo Grace. Yes. Ensure the delivery of basic services. So ano ang basic services nga ginapangayo sa aton sa barangay, no? So health is a basic service. So kay ang frontline nga nagauna gid dapat nga maglantaw sang ikaayong lawas sang aton nga mga pumuluyo amo diri sa barangay. No, dapat dapat tatagan ini sang importansya sang aton nga mga barangay officials nga bago lang na elect. Kay para ti importante, no, bago lang ta nakatapos sa COVID-19, dapat ulo aligmat kita, no, sang mga nagakatabo ilabi na gid sa ikaayong lawas sang aton nga mga constituents, no. Tapos administer the operation of the katarungang barangay, pambarangay. Bombo Grace, amo ning isa ka kadako nga power sang aton nga barangay, no, nga wala sa iban. Yes. Wala sa iban nga mga klase sang opisyalis kay nga ang aton barangay kapitan ara na sa iyang legislative power, ara na sa iya ang executive power, ara pagid sa iya ang daw judiciary nga judiciary nga power because of the katarungang pambarangay. May opportunity siya nga magsettle sa mga kaso nga ginadala, no, sa barangay, no. So tama kadako nga responsibilidad, no, nga ara sa abaga sang aton nga barangay kapitan. Tapos after sang social services, we have administrative duties sang aton kapitan. Yes. So ano ining mga administrative duties niya? Una gid, he can negotiate, enter into, and sign contracts for and in behalf of the barangay. Pero kinahanglan, bag-o ni siya magsulod sa kontrata or mag-negotiate, no, mag-enter into and sign contracts, dapat may authority sa sangguniang barangay. So silingon Bombo Grace nga hindi ni siya makapirma sang kontrata kung hindi siya pag-i-authorize sang aton nga sangguniang barangay. No, kay basi he will be opening himself sa potential nga problema sa kaso, no, kung magsagad siya pirma sang kontrata without sa pahanugot sang aton nga sangguniang barangay. Tapos he can call and preside over the sessions of the sangguniang barangay and the barangay assembly. Kag pwede siya makaboto, no? Pwede siya makaboto but only to break a tie.
Subot silingon may issue nga ginpasulod sa barangay, ti nag-conduct sang sesyon, tapos ginpabutuhan tay abi ang kwan, no, tay ang votation, ang kapitan amo ang maka-break sang tay. So may power siya sang amo sila, no. Ang mayor gani hindi siya kaya hindi na siya kasulod dito sa may sanggunian na panglunsod nga meeting kag tapos magsil nga okay I will break the tie, hindi pwede. No, pero ang barangay kapitan may poder nga amo sina Bombo Grace. Tapos he can appoint or replace the barangay treasurer, barangay secretary, and all other appointive barangay officials upon approval by a majority of all the members of the sangguniang barangay. No, importante manabi ang barangay treasurer kag barangay secretary. Correct. Una sa barangay treasurer Bombo Grace hindi bla kay ti ang financial nga records kag financial nga status ang barangay ara ini sa iya. Ang barangay secretary naman importante man siya because ang tanan nga records ang barangay ara man ni sa iya. So vital ini siya nga mga posisyon na Bombo Grace, no, nga dapat ang ma-appoint diri ni kapitan kung bago siya nga kapitan inang maayo bala nang at least nang nakita niya nga maayo magubra kay kung saprat ang word, no, pero kung hindi siya hindi siya nani sa order filing, no, of records kaluluoy ang barangay. So dapat very very important ini siya nga consideration sa kapitan sa pagpili sang barangay secretary, barangay treasurer. Tapos sa barangay kapitan man, si barangay kapitan man ang naga-prepare sang annual executive and supplemental budget of the barangay in coordination with the Barangay Development Council. So kadako nga responsibilidad Bobo Grace kay kun ang imong tuyo development sa imo barangay kinahanglan ng annual executive and supplemental budget sang barangay, no, nagapakita dira nga ang paggastos sang kwarta sang barangay para sa development gidya sang barangay. Yes. Kay otherwise kung puro lang na abi waiting shed ang imo dra nga budgetan ti abi ang development, no. So pero kadamo sang development concern sang barangay nga balaan taman diri nga daan sa Bacolod kadalagko naman sang kadalagko naman sang pundo sang kada barangay, no, kapin pati kadako nga daan sang internal revenue allotment man, no. So dako nga responsibilidad kag dako nga opportunity ang para sa aton mga barangay kapitan nga ma-develop gid nila ang barangay para nga ma-realize man sang mga pumuluyo ang ginpang promisa ni kapitan sadto sang eleksyon. There are other duties sang aton nga barangay kapitan, no. He also exercises general supervision over the activities of the sangguniang kabataan. So diri Bombo Grace makita naton nga bisan sa sangguniang kabataan ang kapitan dapat mag-exercise ng general supervision. Hindi na ya pwedeng do kapag gusto na lang ya ang sangguniang kabataan sang ilang hilimuon, no, without the supervision of the barangay kapitan, no. That's why nga siguro because of this exercise of general supervision pwede na iya nga maka-suggest da si kapitan nga amo ni ang aton development concern for the youth amo ini, so amo ni ang hatagan naton importansya, no. So it's still a close coordination between the barangay captain or the chairman, no, sang barangay and the sangguniang kabataan. Then enforce laws and regulation relating to pollution control and protection of the environment. So another very important ni siya nga another very important function ni siya Bombo Grace kay nga ang Clean Air Act, ang Clean Water Act, kag ang Solid Waste Management Act, no. And these are all environmental laws nga dapat ang nagapatuman sini sa barangay ang aton barangay officials. Hindi niya dapat nga ginasalig sang barangay sa aton syudad. Although nga dako nga bulig ang aton syudad, no, pero ang frontline service dapat ang manguna
no, ang manguna sa pollution control and protection of the environment ang aton nga barangay. No, pareho na lang abis ang pangkakasubong sang mga sang mga ano ganini, mga posters, no, mga posters ang nagligan nga eleksyon, no, dapat ina siya properly na siya nga mapangkakas kag tapos ma-dispose, no. Yes. Dapat insakto nga disposal na siya, Bombo Grace, kay mga plastics nga daan inada. Balaan taman nga ang life sang plastic, patay na ta sa kalibutan, harapan na siya, no? So it could be reused, no? It could be reused in other forms nga pwede gid mapuslan. And then may ara pa ning conduct an annual palarong barangay, no? Conduct an annual palarong barangay kay kinanglan taman ang sports activities, no? Sports activity sa aton nga barangay. That's why previously or kada tuig may ara kita sang mga liga-liga, no? Yes. No, may mga liga kita sa barangay, basketball and other sports activities. Kag then siguro exercise sa other powers and perform such other duties and function as may be prescribed by law or by ordinance. No, amo ni sa kadamo-damo, no, Bombo Grace, sang function or responsibility sang aton nga barangay kapitan na Bombo Grace. Yes, attorney. Kay ti kulabo sa tiyempo, dason naman ang mga barangay kagawad kung may ara kita sang istoryahan ta naman, no? May Yes. So very willing giko Bombo Grace Yes. naman next time ang barangay kagawad naman, and then siguro next time naman liwat ang aton mga sanggunian na kabataan, no? Yes, correct. Eksakto gid attorney. Kay damo gid dya sang mga nagboto nga wala kabalo sang responsibilidad nga dapat i-perform sang aton nga first and foremost ang ulo gid, no, ang puno gid sang barangay, amo ang barangay kapitan, attorney. Yes, gid Bombo Grace, kay dapat amo na abla siling naton nga ang aton abi nga mga katawhan, mga pumuluyo, kung kisa daw kapasibla, pero they can always demand man sa kay kapitan nga may mga ulubrahon nga wala na ubra, no? Because you can do it in a manner nga hindi man niya sakitay buot nga daw politika na dayon, no? But you can always demand kung nabalaan naton ang duties and responsibilities ni kapitan. Kabudlay, pero dapat naton nga himuon, no, ang responsibilidad nga ginakargaman, no, dapat himuon sa barangay kapitan kag kaya mo na sa barangay damo sang mga wala tagali mahibaluan kag subong na hibaluan na naton kaupod man si attorney Japet Mascolino. Sir, base maigit ka? So kuha na lang siguro Bombo Grace inang congratulations sa tanan nga nagdalaog nga mga barangay officials, no, nakakuha na ang poses, no, ang tingog sa aton pumuluyo na batian na pagi sa baluta. So siguro inang time na ini nga ihil naton ang mga division, no, nga natabo, nga nahimo, natuga bangod sang kainit sang pamulitika, no. Ang aton siguro himo move on kita kay duwa lang katuig bala Bombo Grace, election naman liwat. 2025, no? So kadasig lang, no? Yes. Ang isa ka tuig, kadasig lang ini, no? So kung may mga protest pa kamo ginapaminsar kung ako sa inyo, hindi na lang magasto, preparar na lang sa dason nga election, and then kooperasyon na lang sang tanan para man sa ikayuan sa aton nga mga barangay. Oo, correct ina attorney. So amo na, no, dapat kung magpungko ka dira or nagdaog ka, himuon mo gidang best mo nga sa duha ka tuig ma-put up mo tanan nga mga plano mo in accordance man, no, sa ikayo sang tanan man hindi kay may personal gain or personal interest ka, attorney. Yes, Bombo Grace gid, no. Kay ang tanan nga pumulo sang barangay nagboto man na kontra sa imo, pero whether you like it or not, pumuluyo ina nimo, no, pumuluyo ina sang imo barangay. So bound ka nga inang bisan ina sila buligan man, kay siling gani nila ang politics kani is addition mo.
no, basi pa lang yang bangod sang imo maayo nga pag dumala sang barangay, nahaylo mo sila nga ti ay kaayo gali kay kapitan, no, so ti butuhon tani sa libat. Ganun man. Sige let's hope and pray for them, our barangay officials, Yes, yes. especially our barangay captains, no? Para nga Importante, ma-perform. importante gid ang Yes. ang kuan ang Ginoo Prayer. Bombo Grace, no. Mm-mm. Ang pagpangamuyo nga mangin mapuslanon, mangin successful ang ilang pagdumala sa ila barangay. Kaya ultimately, it will redound to the benefit of the citizenry sang barangay. Yes, correct, kid. So, attorney, thank you so much. Thank you for the opportunity, Bombo Grace. Anytime. Okay, Yes. good. Oo. Okay, good. Sige, sige. Thank you, Gid. Thank Thank you you so kay much, ti. Attorney. Of course, this is very opportune time man nga ti napabalo naton ang kuan bala ang duties and responsibilities ng aton mga kapitan. Sakto, Ged, no? So, thank you, Ged, sa liwat kay Attorney Japet Mascolino. Attorney, halong, Ged, and God bless you. Yes, okay. Ikaw man, no? Kag kamumahat. Kag aton mga tagpalamati sa Bombo Radio, no? Keep on listening to Bombo Radio. Salamat, Ged, Attorney Japet Okay, bye-bye. Mascolino. Bye-bye. Thank you, Gid, Attorney. No? So, our former provincial agriculturist, no, diri sa Negros Occidental, si Attorney Japet Mascolino, aton sa nangin kaupod sa Duralex Sedlex. So, mga kabombo, amo na to kag dasona dugangan ta ina para man sa dugang pagid sang information regarding sa aton sini nga mga officials sa barangay. So magasulod again no si Bombo Cherry Gris Santillan para sa update regarding sa ining suno. I mean digri sa lubong. Lubong no? Lubong ni Ma'am Loretta Alacre. No? So damo sa mga salakyan nga nagbiyahe man sa subong padulong sa Patso kag ang tanan tawagan siya naton kung okay na. So ang ang distance bala ang kalayoon sa ining Cadiz Viejo Elementary School sa Barangay Kaduhaan is more or less ara sa 7 kilometers or more than that, no? Kay tila ini nga barangay ang pagalubngan o kung igalubong si Ma'am Loretta Alacre kay lain man nga barangay iya sinaganistaran. So may ara sang kalayoon, no? So ma-take time gid travel ining mga nagaunong subong para sa lubong ni Ma'am Lori kag ang ining evacuation center ya nga didto sa Cadiz Viejo is layo ni siya sa Patso kung diin siya ilubong. So nambata gani mga sobra 7 or 7 ka kilometro ang kalayoon. But okay lang ina kay sementado ang dalanon, no, dira sa halin sa simbahan padulong sa eskwelahan sa Cadiz Viejo Elementary School nga natukod ang evacuation center pangalan sa iya kag sementado man pabalik, no, padulong na sa Barangay Kaduhaan. Barangay Kaduhaan amo isang una nga barangay sa Cadiz City kag mayo lang siguro ang tiyempo ang mga nagasunod man sa bangkay ang nakapreparar man may mga payong man nga dala kag may ara man sa mga tubig kay support. So supportive katama aton sa nga LGU. Okay, sa Patso na lang kuno dito na padayon ang paghatag man sang information or coverage man sa lubong ni Ma'am Loretta Alacre, mga kabombo. So wala na kita sang tiyempo, magasunod na ang Dr. Bombo kapod si Bombo Macy of Amen. Iniingin inyong alagad para sa Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. Si Bombo Gracelyn Parcon Lubaton para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napabatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang Ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa takna ng alas 3 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kag mga kabombo sa ato nga Christmas countdown 50 ka adlaw na lang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Welcome na sa ato nga programa subong nga hapon ang Dr. Bombo. Kag subong adlaw Domingo pet sa 5 sa bulan sang Nobyembre tuig 2023. Kag siningapon ang inyo mangin kaupod Bombo Macy of Famine. Mga kabombo, subong nga po ng atong topiko among nanungod sa ginatawag nga diabetes. Ang diabetes amo ang isa ka klase sang disease nga nag-apekto kung paano ginagamit sang aton nga lawas ang ginatawag nga glucose o kanang blood sugar. So madamo sang klase sang diabetes mga kabombo apang iniman sa gyapon ang may kangtanan sa excess sugar nga yara sa aton nga dugo. Kag ang sobra-sobra nga sugar sa aton dugo makatuga sang seryoso
nga health problem. So mga kabombo, dugay-dugay mangin kaupod naton si Doc Cesar Yap para hatagan kita sang mas madalom nga pag-intended na nungod sa sini nga sa ginatawag nato nga disease nga diabetes. Kag pamangkuton taman karon dugay-dugay si Doc Yap kung ano ayhan ang mga rason, kung ano ba ang cause kung nga nagaka-occur ang diabetes sa isa ka tawo, ano ang mga symptoms, kag sino ang risgo sa ginatawag naton nga diabetes. And also mabahibaluan naton ang mga prevention, paano tayo ini malikawan, and ang lifestyle. Ano nga insakto nga lifestyle ayhan para malikawan naton ang diabetes. And also mayara kita pamangkuton karon kay Doc Yap about sa mga treatments, sa mga medicines, kag ang ginatawag ta na bala nga if padayon kuno blang paggamit ang pag-maintenance naton sa aton nga mabulong ayhan makadelikado ina sa aton nga kidney. So pamangkuton ta na dugay-dugay kay Doc Yap. So okay, so ara ko na sa piyak nga linya, ready na mangin kaupod naton subong hapon si Doc Cesar Yap. Doc, mayong hapon. Yes, may hapon man bubo may siyo pamin. Kumusta ako nga sulod? Okay, kay Doc. Okay, so may hapon sa atong palanggat palamati kag kaupo dun sa atong sa live web sa atong Facebook, no? And of course sa tanay nga tapo sang DYWB, sang Bombo sang Bacolod City kag sa atong mga palangga nga palamati. Hindi lang dira, no? Kundi diri man sa Rojas kag sa bilog nga kalibutan Bombo Maisi. So Doc, ang aton subong nga topiko subong nga hapon nungod sa ginatawag naton nga diabetes. So Doc, pwede mo ma-explain sa amon kung ano ining ginatawag naton nga diabetes? Yes, no, tama na. Maraming salamat kay ginpili ato ini nga topiko subong tungod gani iya nga November subong is Diabetes Awareness Month, no? So ginpili ini nga topiko kay kabalo kita kadamo sang balatian, no, nga ano ni kaupod sa diabetes, no? Labi na nga ang heart ang kidney, no? Kaga bumamay ginpili taman nga topic kay subong kadamo ida sang masila tong wala kabalong may diabetes sila, no? So that's why nga pag-isura natong ano bala ining diabetes kay siya, no? Masinita nga diabetes di syempre ang imong sugar, no, sa imong dugo mataas. So meaning kung matamis imong dugo katamaan, lapaw sa 125 abi sa fasting blood sugar, lapaw kabi sa 6.5 imong hemoglobin A1C, tapos or any time of the day pagpuas imong sugar sobra 200, no, milligrams percent, no. So busilingon posible nga may diabetes na ikaw bubumaysi. So, Doc, sa siling mo kayo na, may mga tao nga wala sila nakaibalo, bala nga mayara na sila galit sa diabetes. Is it, ano Doc, ang mga symptoms, Doc, nga mayara sa diabetes sa katawo? Yes, no, salamat din ang pamangkot mo bumaysi. Kaya nga, once nga nadakpan na nimo nga ma-diagnose mo ang diabetes, uli ng tanan, no? 50% sa imong pancreas. No, ini pancreas ba? Ini atong balabag, no? Sa diri nato amo na sang game mo sa insulin mo, amo na atong factory sa insulin naturally, no? Kay kun due ta imong insulin, wala na si matagog ng sugar ning pagwa sa dugo. So matapos sila pabilin ang dugo sa imong ang sugar, no? Sa imong dugo, so mo ka diabetes ikaw. Karon pag amo pa lang pag-diagnose abi, 50% na lang sa imong pancreas, labi na imong nga beta cell nga game mo sa insulin, 50% katunga na gid lang ang nabilin sa iyang pagtrabaho. So that's why the earlier na itong madakpan ng diabetes, the longer would be the lifespan, no, sa aton niya nga pasyente nga may diabetes. Okay? So that's why ganiya nga daw ng silent killer in man ini siya kay wala kita kabalog gali nga may diabetes na kita, no. So ang bla mga posibilin, no, mapalatandaan nga base ang isa ka tawo may diabetes na, no. So muna, no, 4 piece, may 5 piece gani, no. So ang 4 piece ng diabetes, una sa tanan gid is may patay nga pangihi, no. Labi na sa gabi, wala magatulog ikaw, no, magkutong ginapamangkot ang kapila ka magbangon sa gabi para bang mangihi, no. So pag nagsiling kabi mga sobra kay normalita ni, no, pag tuhigda nimo, not unless nga nagaulan matugnaw, no, asa aga ka na yung mabangon para mangihi. Pero kung mga sobra na 2-3 ka beses kang nagabangon, posible nga base matamis nimo yung dugo ka may diabetes ikaw, no. So muna pala no, frequent urination. Ikaduha man nga P, no, is palainom tubig. Kaya man ginauhaw ikaw mamalay mo tutunlan, no. So posible nga kung mamalay mo tutunlan pero nga nami inom tubig, posible nga base na may diabetes ikaw kaya nga namalhan nimo dugo kay tungod gani gin pangihi nimo, no. Amo na. So isa kaduha nga P is palainom sa tubig, no. Pangatlo nga P is palakaon, no. Gidugay kaon, no, na kaga ang isa pagit ka nga masalato nga P is pang-as-as, no, sa amo ni ga-as-as bala daw na naganiwang ka gulpi may kalang kabalo, no, na posible nga may diabetes ikaw, no. Kaga may isa magita ka P ang ginatawag niya nga palangatol sang kinatawo sang labanan sa mga kababayenhan, no. Makatol ilang kinatawo kay tungod gani iya nga matamis ilang ihi
nga dali istaran sang naton nga fungus, no? Tawag naton nga candidiasis bubumaisis. So kung may ara kita sina, nang ipangambalaton bagulang, palantaw na sa doktor, no? Kay base iya tuod ya nga, may diabetes ikaw, wala ka lang kabalo bubumaisis. So Dok, sa sila mo, di ba Dok, nga, sa palakaon, when it comes to foods, Dok, ano ang mga foods bala nga dumambay, kagid ba sobra-sobra, ginasaguro nga kagid ang dasig, kagidakpon sa diabetes? Yes, tama. Ganyan naman no? Kung sa sobra sa pagkaon naman niya bumbumaysi, no? Kung kapit pa ini mga masyado bla katamis, nalungan-lungan dagit na siya, no? So, or sa soft drinks man, no? Na kay nga, ako ang tagin man yan, no? Ang isa ka soft drinks wala, iya sa nga butilya, no? Pila na niya kutsarita nga sugar, no? Kasobra siguro mapulo. No? Meaning, 30 katamis ang imo nga dugo. Kung, palainom ikaw sa soft drinks, no? Sa pagkaon naman, obvious naman siguro nga, talungan natin yung mga pagkaon ng mga sobra sigit tamis, no? Na kaya nga man, chiplan, bukayo, no? Mga, donuts, no? Kag ibang pagidya mga masyado katamis, bumumaysi. Isa pag Dok ka pamakot. Ang ining sa ginatawag mo Dok nga pala nga tol sang kinatawos sang babae. Usually sa babae lang gini siya Dok. Kung inibla Dok nga may pagpalangatol sa kinatawos sang babae, ano ni siya? May infection na dito. Yes, tama ginaman to, no? Laban-laban may infection. Kag ang ginhalinan sila nga infection nga dapaw, no? O kung kagaw nga nagpa-infection amo na fungus, no? Na candidiasis ang tawag naton sina siya. Yes, kalabanan sa mga babayi, no? Kay man sa kalalaki na may araman, no? Pero usually na sa hita, no? Sa hita na yan, no? Mga fungal infection man. Pero sa babayi, sa mismo gidya sa kinatawag gidya mismo sa kababayanan, ara na dang palangatol, no? So pag palangatol ganina kag daw permi na, laban-laban pa ito niya nga may diabetes man siya, bumumaysi. So, Doc, since may ara, nakita sa mga symptoms pala, ano naman yung niya, Doc, ang mga cause ng diabetes? Ang mga kausa sa diabetes, no? Amo na gihambat kag ina, no? Sa sobrang paningaon or isa ka kausa gidya is genetics, no? Type 1 kag type 2 nga diabetes, laban-laban din iya may sulundon sa pamilya. Kung ang imo iloy may diabetes, ang imo amay may diabetes, or duwa gid sila may diabetes, dako san sa gidya ang kuya o kung ang bata magka-diabetes man bumumaysi. So, pwede siya gali, Dok, nga in genetics. So, dapat gali, if ang imo bingabutan sa inyo nga family history is that may diabetes na, mas maayo if ikaw mismo magpa-consult ka temprano. Yes, tama, no? Mangkot na anay, no? Kung may sulundon siyang diabetes ang pamilya, no? So laban-laban pa siya ang imo nga palangasawon may diabetes man. But it doesn't mean nga tungni may diabetes hindi mo siya papangasawon, no? Follow your heart magyapon, no? So gani nga ginapilit ini nga tupiko sa buong hapon kay para nga mabalaan nato, no? Maging aware kita, no? Sa ang parties na sini nga balatian nga diabetes bumumaysi. So, Doc, sino ayhan ang mas may mataas bala nga risgo nga magka-diabetes? Yes, no? Ang usually mga tao nga magka-diabetes, ang ginambatabag ulang kung ang ilang pamilya may sulundon sa diabetes, no? Kadua, no, ini mga tao bala nga wala balaga hulag, no? Pero bilang pungko, pangatlo ini mga matao tambukan ni mga tao, no? Masyado katambok, no? Pangapat is ini mga tao nga muna, no? Kaon na nga kaon, wala pili sa ginakaon, na kag panglima is ini mga tao bala nga masyado bala ka stress, no? Ilang pangabuhi, masyado katensyonado, no? Puro lang tayo problema, no? So laban-laban sila basi mahulog sila sa pagka-diabetes, bumaysi. Kag sa pangidaro man no? Basta magkaedad dila ganyan tao, laban-laban sila, no? Ang ilang pancreas daw hindi na masyado ang pagtrabaho maghimo sa insulin bumaysi. So, Doc, naibaloan na naton ang ang 4Ps o kanang sintomas sang diabetes, and also Doc, naibaloan ta naman ang cause kag kung nga nagaka-diabetes ang isa ka tawo, at the same time kung sino ang risgo. So Doc, mga lang gid kami siguro Doc sang gamay lang gid nga ligwa, kaya mayara kami sang coverage dito sa burial sang isa natong ka OFW nga napatay dito sa Israel. Kag Doc, standby lang kita danay sa dira. Yes, no, sure po. Tama, sure, bumumaysi. Okay. Sa mga kabombo, nung balik ka natin dugay si Doc Cesar Yap. Apang sa karon, kuhaundanay natin ang live report dito ni Bombo Cherry Grace Santillan para sa live coverage sa Bombo Radio dito sa ginapatagayon niya pagdulong sa uli nga palawayan ni Ma'am Loretta Alacre.
ba yun? Bombo Cheng? Oh, sige. Ang nato nanay ang linya nato kay Bombo Cherry Grace natin. Kay subong mga kabombo no ginapatigayon dito ang pagdulong sa nga palawayan ni Ma'am Loretta Alacre ang aton bilang kaupod nga OFW nga napatay dito sa Israel sa sige, mangin kaupod gali naton subong mga kabombo si Bombo Denver Quijano. Bombo Denver. Bombo Macy, si Bombo Cherry Grace Santillan ini no, yari kita diri subong live sa may kaduhaan na public cemetery ko sa diin makita adira nato no sa Facebook live nato na Bombo Macy ang sitwasyon na diri subong sa kaduhaan na public cemetery ko sa diin Bombo Macy sa pag-agi mo diri sa kaduhaan public cemetery o na diin nahamtang bala ang pansyon ni Mama Loretta Alacre sa alapit lamang ini bangod kasi makita malabyan mo diri ang main road gid padulong sa syudad sang Cadiz kung sa diin Bombo Macy pag pila lamang ka pansyon kung ikaduwa lamang diri karaya sang pansyon kung sa diin di makita diri naton nga fully furnished naman ang pansyon diri bangod kasi nakapayos naman ini siya nga color ito Bombo Macy then pag abot diri may fully pasiklat lang kadali no ka bangkay ni ako nang kabaong ni Ma'am Loretta Alacre. Then after that, nagpalapit si Ma'am Annabella Alacre. Agad niya maghalukman sa pansyon. Ako na sa kabaong ni Ma'am Loretta Alacre. Then ang pinakamang pamilya is nagtulutamwa. Then yara pa diri ang presensya ni Undersecretary Leo Kakdak Bombo Macy. Then pagkatapos gihapos niya si Ma'am Annabella Alacre. Then makita nato no nga nag-amat-amat naman sink-in sa pamilya, pag-amat-amat naman na baton ang pagtadiwan ni Ma'am Loretta Alacre Bombo Macy. So after that, ginasulod dayon ang kabaong ni Ma'am Loretta Alacre sa iyang pansyon. And then pila naton ka mga akon pila diri ka mga pamilya, ako ng mga kauturan ni Ma'am Loretta Alacre is nagpulog man sa budlak no as a sign man of love sa pamilya Alacre Bombo Macy. So amo diri sa karon ang sitwasyon pila diri ka mga abyan o kuti mga nagatambong sa paglubong kay Ma'am Loretta Alacre is nagamat-amat naman pauli no sa tagsa ka mga panibalay Bombo Macy. So amo diri subong ang sitwasyon di man nagaginutok no bangod nga ti syempre human na pila diri ka mga pulpamakaw no sa aton na mga kauturan nga nagapadulong diri Bombo Macy. So kita diri no sa pila ka mga mensahe sa mga kauturan ni Ma'am Loretta Alacre Bombo Macy no kakangay diri kay Ma'am Nelia Alacre kung posible nga makuhaan diri sa Ma'am. Good afternoon. Live kita magsubong sa Bombo Radio Bacolod Ma'am. Condolences sa pamilya Alacre Ma'am sa buong na dulungan naton siya sa ulihin na palawayan ano sa karon ang imong nga nabatsagan na. Bombo Cheng. Bombo Macy no mabatsagan kiti rin naton ang kasupo nga nakabatsagan sa karon sa pamilya Alacre Bombo Macy apang ti yari man diri nakipag-unong no ang pila diri ka mga opisyales sa syudad sang Cadiz. Pero ma'am sa uli sa gayonan ma'am basi may luyag kamo pasalamatan nga pamilya ma'am. Ako naman kami sa sindat. So, Bombo Macy na ini ang pinakamanghuran na mag-utod Bombo Macy sa pamilya Alacre. So, makitaan din natin sa buong Bombo Macy nga plastar naman diri sa karon ang pag-semento no at nga butangan na sang lapida ang kabaang pansyon ni Ma'am Loretta Alacre sa karon nga mga tinion na Bombo Macy. So far, ang sitwasyon, madamo sa mga magpakita man sa simpatiya. Siyempre, mapakita man ng ilang presensya sa pamilya Alacre. Kasi nagbuylog man sila Bombo Macy, agad nga makipag-unong no, para nga ulitin na palahuwayan, at least pakita nila nga nanging bahin o naging parte sa kabuhi nila si Ma'am Loretta Alacre nga ginakabig nila sa karon as modern hero diri sa syudad sang Cadiz Bombo Macy.
So Bobocheng, kadamo-damo gigali Bobocheng sa nagtambong dira no? Yes, kadamo gid mo gimisi makita andiri nato meron sa mga bus, meron sa mga pribado nga mga salakyan, meron sa mga rest ako na mga salakyan dala nga iya ka barangay agud nga ti makapadulong kag ti may ibalman nga nagarenta sa ila nga mga tricycle agud nga ti meron na sila sa nga sakyan no sa padulong diri sa karon sa Patisyo Pamamisi. So mga more or less mga yara sa 3 to 5 kilometers Pamamisi ang distansya gikan sa evacuation center nga ginpapangalan kay Ma'am Loretta Alacre padulong diri subong sa may Patisyo sa Kaduhaan Public Cemetery Pamamisi. Kag tika namin man Pamamisi nga hindi na suludlon katama ang ginlubngan diri kay Ma'am Loretta Alacre lapit-lapit lamang diri Pamamisi. So Bobocheng, how about yung aton mga national officials yara dira di ba? So Pamamisi sa diri nga mga tinion wala na nato nakita ang presensya ni Mayor Salvador Escalante apan nakita ini siya nato niya sa may pag-unveil na sa evacuation center nga din papangalan kay Mama Loretta Alacre apang si Undersecretary Hans Kakdak naman niya nakita andiri nato kayina ang iyang presensya sa pagdulong sa uligi nga palawayan ni Ma'am Loretta Alacre Pamamisi. So Bobocheng, how about yung mga mensahe sa pamilya ni Ma'am Loretta Alacre? So Pamamisi nakita naman to naton nga ginpalapitan naton ang kamanguran nga si Mama Nelia Alacre apang nagapamalipad na ini siya nga ma-interview naton na Pamamisi bangod nga ti hindi paluyag nga may istorya gid kung mag-share bala sa ibubulbot ang pamilya bangod nga ti tuman ini ka sakit kag sensitibo para sa ila sa ini nga mga sitwasyon. Pamamisi kag pila diri ka mga kauturan naman ni Ma'am Loretta isa tuman gid kasako bangod ti gina-entertain man diri nila sa karon ang mga nagapadulong ako agud nga makipag-unong sa ila tagsa ka mga pamilya Pamamisi. So far Bobocheng, do ka okay naman dira sang sitwasyon sa sa paglubong sa kay Ma'am Loretta. Apang ayhan Bobocheng may harap pa sang pagpungko bala kag paginistoryahan ay karon sa mga officials naton dito sa balay sang pamilya Alacre. So Pamamisi amo na aton nga hibaluon na pagkatapos sini once nga ma-plaster meron pa nga pagpulong-pulong kung paginunanan sa sa pila ka mga opisyales sa gobyerno kag sa pamilya Alacre Pamamisi. Sige Bobocheng, madamo gid salamat. Pamamisi live diri subong sa Kaduhaan Public Cemetery in Bombo, Cherry Grace Santillan, number 1 and most trusted regional vertical Bombo Radio Philippines sa Radio Bombo. Madamo gid salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan mga kabombo, live coverage kita dito sa syudad sang Cadiz sa subong nadulong na sa uli nga palawayan si Ma'am Loretta Alacre ang aton nga ang OFW nga napatay dito sa Israel sa tensyon sa tunga sang Hamas militants sa tong nakaligad nga Oktubre 7. So mga kabombo, standby kita danay dira, mahatag kita danay sa madaling pagpanomdom. Pagkatapos balikan naton si Doc Cesar para padayunon ang aton nga topiko ang nanungod sa diabetes. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman. So mga kabombo, balik na kita diri sa palalantunan nato ng Dr. Bombo kag padayunon nato ng aton nga nga topiko subong hapon ang nanungod sa diabetes kaupod naton si Doc Cesar Yap. Hello Doc. Yes, salamat no kaya nabalik na kita sa ating programa. Yes, Doc, pasensya gido ha. Pero sige, padayon kita Doc. No problem. So Doc, diri na kita Doc. Sa ano ay hanya mga prevention ang mayo naton nga imuon para sa manikawan naton or when it comes bilang nga mayara kanang bisan diabetes, ano ay hanya mga butang mas mayo para sa imo nga lifestyle? Yes, tama gina no. Salamat sila nga pamangkot mo man kaya mo nang isa ka pinakadako dagiti nga rason no ta subong nato nga topiko parte sa diabetes no, how to prevent complications no, how to prevent death no from diabetes. Una sa tanan kung nagapanigarilyo kita untatin na no. Kung wala pagasigarilyo hindi na magsigarilyo no, kaya man kabalo kita nga ang nicotine nakipot yang tanan nga ugat sa imong lawas. Karon kung may diabetes ikaw gahubag na dan imo nga alagyan sa dugo no, ang arteries nimo no, dugaan pag nimo sang nicotine sang sigarilyo nagakipot tapat pagid nga mapadali ang mga kabuhi no, tapat pagid mapadali ang komplikasyon no. Na kadua is para ma-prevent no, wala ka man sang diabetes o kung may diabetes ka naman siguro gid nga i-monitor gid ang imo nga blood sugar no regularly no. So paano mag-monitor no, i-check ang imo nga blood sugar no, fasting blood sugar dira ko no once a month no, na once a month ina siya. So ang target na is dapat din maglapas sa 130 no milligrams per cent kada bulan. Kag hindi man paglipatan ang hemoglobin A1C. Ini hemoglobin A1C hindi niya sing blood sugar kundi ang pagtapik sa sugar sa hemoglobin nimo data mabalaan kung ano kalala, kung ano kagrabe ang imo nga diabetes no. Hemoglobin A1C dapat sina every 3 months no. Kahit medyo mahal man siya mo no, kada 3 ka bulan. Kag kung maglapaw siya permis sa 7% no, o depende sa doktor kung pilang target niya sa kapasyente no. Kag permi lang mataas mo hemoglobin A1C, permi lang mataas mo nga fasting blood sugar kada bulan, anong matabo, pulo na lang katuig ang nabilin sa mga kabuhi. Ati daw kalaway bilang nga ginabat na magani ka explicar sa pasyente no nga para maglawig la kabuhi. Pero wala sila gabalik, wala sila monitor, wala sila ginom sang bulong no kay na ginainom nila ini mga kahoy-kahoy no, mga kunano-nano dira no. So that's why nga delikado gyud katamaan. Bumay isa pagika dako man nga bagay para nga hindi kita magka-diabetes o kung magka-diabetes man hindi kita mapatay is i-avoid ang tawag naton nga stress i-avoid ang tensions sa pangabuhi naton no. Kalabanan gid lang nga tension sa mga asawa gid no. No, kadua is of course ang financial no. Pangatlo siyempre ang iban pa lang ang problema sa trabaho no. So i-avoid ang tension, i-avoid ang stress kay kung the more you are stressed the more gataas mo nga tawag ang mga bad chemicals para sa bisang cortisol, epinephrine, gataas man nimo nga sugar no. So i-avoid ang stress no. Tapos ang tulog no, tulog sing sakto. So meaning 7 to 9 hours a day gid. Pwede man installment no. Hindi magdubo sa 7 ka oras, hindi man sobra sa 9 ka oras imo nga tulog no. Para nga maka-relax imo nga muscles, imo nga lawas maka-repair no. Maka-repair siya. Pangapat is of course halungan tang ginakaon naton. Ang inambata kag ina, likawi lang niya ning mga pagkaon nga puro gidebla sugary no. Masyado katamis. So that's why mabalaan na blas imo ginakaon kay nga man kung laban ang puti kaysa sa green, something is wrong no sa imong ginakaon no. So dapat the more ang green, jotay lang ang puti no. So ini siya actual kung higing kaon no during the convention no kay bansi siyempre ako unta gid man
buffet pag gusto kaon, no? So depende na sa imo kung ano kada mo imong kaunon. Galing cheat day na ako, no? May tawag nga cheat day mo. So at least makakaon-kaon ka mas mo, pero hindi man na sang permi, no? So na, no? Eat well, no? Eat well. And of course, exercise gid, no? Exercise gid ya, hula gid ya, kay para mo circulate ang dugo sa imong lawas, no? Kay kung hindi ka maghulag, laba ka lang lang TV, no, ang matapos nung nagasulong ang dugo nimo, tapos hindi mo siya ma-metabolize, nagatambok ikaw, no? Ang imong kinaon will be developed, will be made into fats, no? So ang tapos na siya nagabuy-unan ikaw, naga-obese ka, kag may layo lang, no? At least makita nato nga basi magka diabetes kita, no? Bubumay. So, Doc, sila mo ganit, bila, no, mayara kasang cheat day nga ginatawag so when it comes sa pagkaon. No? Usually, bila, Doc, mayara, pag ginakon kayo sa mga times, no, may mga tion nga, inabalang, for example, ang lola nato, no, baw palang gaya gidangiya nga apo, kag usually, baw duhol, ang duhol si lola sa iya nga mga matamis na nga pagkaon, siya nga po, ti ikaw yung nga bata, kapaman, ti ikaw man nalingaw kami magkaon sa mga tamis nga pagkaon, Doc. Tama, gina, no? And obesity usually starts sa childhood, no? Tama gina man nimo. Kita nga kami nga mga lulo, kami mga lola, kita may duwa na ako kaapo, spoiler kita, no? Do hindi kita kabatas nga mangayo aton apo hindi ta pagtagaan, no, di ba? So super relate ako sa ginambal mo ina, but please take note, no, nga pag nagtambok ang inyong apo sa iya palang panghubi niya pang-idaron, gamay pa siya, madalaya gina kalabanan gid pag nagdako na siya, bumaysi. So, Doc, kadto kita sa sa death rate bala when it comes sa diabetes. Is it na, Doc, nang increasing siya kag na, mas nang subong bala do ka delikado na? Yes, tama gina bumaysi, no. As mati bago na natapos ang kalag-kalag, no, di ba? No? So damo na kadto sa patio, no, di ba? So kung di mo bala tan-awon, no, piyungom lang mo mata, itudlo mo dinto nga nitso, laban-laban, nagtaliwan ato siya tungod sang heart attack, tungod sang heart problem, heart failure, nagtaliwan siya tungod sang kidney disease, no? Kidney failure, nagtaliwan siya tungod nga may diabetes siya. No? So, halos tanan, no? Kalabanan gid niya sang nagakalamatay, no? Kalabanan gid na sila ya may diabetes. No, bisan diri sa amon sa Roa City, na data sang konsehal pa ko, no? Ako sang data sa amon City Health Office, nakita na kon nga ang diabetes diya nga kausa sang kamatayon, ara gid permi sa top 10, no? Bubumaysi. So, Doc, no, bisan na mula na siya bilang nga disease, no, mambal kita bilang diabetes, do butan kay taas bingi ang blood sugar, but konseyoron gali kung seryosohon mo gina sa delikado gina sa, Doc. Yes, tama, no? Isip pa lang 8. No? 8 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pang! May napatay na naman sa diabetes, no? Sa bilog ng kalibutan, bumaysi. So, wala lang tanong gali kabalo. Pero kay ang diabetes, gali, is it nang siya, isa sa mga rason kung nga nagtaas bilang death rate naton, it's because wala tayo kabalo, diabetes, gali ang iyang nga sakit. So, Doc, when it comes to treatments naman, mayara kita ihan mga butanta, mga home remedies or mga medicines yung kinala naton i-intake. Yes, no, salamat sa pamangkot kay man. Ginpili taman ini siya nga topiko kay nga gusto taman maklaruhan bala kay man. Pag nagsiling madakpan ka may diabetes, whether we like it or not, hindi na lang madalaya sang mga lifestyle, nga jita-jita, low exercise, kaya nga 50% na lang sa imong pancreas ang nagatrabaho. No? So kilalanta na yan sang maintenance, nga bulong. Kung hindi man tablet, no? Insulin. Kaya nga mabala na sa doktor mo kung ano kalala imong diabetes, di ba? No? So why labot sa lifestyle changes nung inabot ka kaina, ilang nagyato niya sa maintenance ng bulong, no? Now karon ang masakit pa kay nga may mga pasyente kita diri subong sa Rojas o kung sa Pumuluyo ambot lang dito sa Bacolod man kung nakalambot na ning mga notion bala nga wa ay kuya ga maintenance dok na dok ko mag maintenance kay maguba ko na akong kidney, no? Amo na bala, no? Maguba ko na akong kidney. So siguro nakuha nila na ang notion tungod sang ining bulong nato nga tawag nato niya nga metformin, no? Kay gali kay abi nila ang metformin is makaguba sa kidney, no? Pero gusto ta lang klaruhon, no? That's why gani nga gipilit na ning topiko subong nga adlaw kay tungod gani nga ang metformin has been proven, no? Has been proven na siya nga ginatawag nato niya nga may ginatawag nga legacy effect. Magsinita nga legacy effect, no? Ina nga tabletas nga metformin
sa sulod sang trend na nakita nila, it was proven for 30 years, no? According sa UKPD study, nakita nila yang masyado kadako ang bulig sang metformin, no? Nga butsilingon, 31% nagjutay ang heart attack tungod sa metformin. Kag 25% nga nagjutay ang kamatayon for 30 years. Kinsigi nila ng study after 44 years today, no? So mga tuig, 44 years na ninyo UKPDS ng study, amo mangyapon ang resulta. Damo mangyapon ang salbar sa heart attack, damo mangyapon ang salbar sa kamatayon tungod sa metformin nga bulong, no? So hindi nato pagbaliwalaon ang metformin kay tungod gani ko nadlo kita basi maguba ang kidney. Okay, so butang tagin man tuod, no? Kung tagin man niya tuod makadamage siya sa kidney metformin kun guba na dani mga kidney pagkadakop si mga diabetes, no? So sa atong mga doktor, sa atong mga nurses subong, no, may kitang tawag nato nga caveat, no, kung saan kita magbuhin, no? Saan kita magbuhin, saan kita maguntat sa metformin, no? Pagi sa aton nga kung may kidney problem na sa pasyente, no, di ba? Bisan may kidney problem pa siya, bisan may arap siya nga tawag nga chronic kidney disease, basta may numero kitang ginabantayan, no? Kami mga doktor, no, mga nurses, no, kabalo kita sini into nato nga estimated glomerular filtration rate, no, glomerular filtration o kung EGFR, no. So nabase nato na sa EGFR nga kung ang imong EGFR, no, inakuha na mo ginabase sa imong creatinine, sa imong edad, sa imong pagkalalaki kung babayi, no. Ang EGFR ngina siya amo na siya kung sa dalagan sa salakyan bala bumaysi daw kilometers per hour kung ano kadasig ang imong kidney magtinlo sang dugo, sang basura sang dugo. Kung ang imong EGFR is 45 and below na, iti normal tani 60 and above mo, no, ang kilometers per hour abi. Kung mag 45 and below na, buhin na mo na by 1/2 ang imong metformin, no, na dosage. Kung naga 500 2 times a day ka, for example, imo na lang 500 once a day, no? Kung manubo sa 45 imo nga EGFR. Kung mag 30 na and below, no, pag nagbuo na sa 30, doon naghinay na ang lagan sa imong makina sa imong kidney abi sa paglimpyo, untatin na lang, no? Untatin lang imong metformin. Kay kadamo pagid sa iban mga bulong subong mga bag-o, the good news is kadamo sa mga manami nga mga bulong ini ato mga SGLT2 inhibitors, no, like ini ato dapagliflozin, empagliflozin for example, ini nga mga bulong ini siya dako iya sang hindi lang magnami ang control sa diabetes kundi maproteksyonan pang kidney, maproteksyonan pang heart, no? Kag subong may mga studies ongoing nga base pati ang atay maproteksyonan man sa diabetes, no? So hindi lang metformin ang bulong dira. But if you are taking metformin, sige man imo yang monitor sa imo yang creatinine sa kay regular pagtanaw sa doktor, dako sa nga ma-delay pagani ang pagkaguba sa imo nga kidney, bumaysi. So, Dok, no, klaro na ang mga kabombong ang ginapatihan, tapos sinabala nga kung mapatamaan kita ko sa aton da maintenance nga bulong sina. Inabla maguba ang aton yung kidney. Panggin klaro, gidire mismo ni Doc Cesayap, nga hindi niya galit tuod mga kabombo. So, Doc, makadto kita diribiladan ni Doc. So, may gusto lang ko, Doc, ipa-explain sa mo. Ang ginatawag nato niya, gestational diabetes. Insakto, Doc. Nga, munisangya ka, nagkakatabo, samtang nagabusong ang isa ka babae, panginiman posible nga madula sa tion niya magbata na. Yes, tama gina, no? GDM ang tawag ta sina, no? Gestational diabetes mellitus. Kag ini siyang sitwasyon nini, nagataas ng imo yang sugar, no? May diabetes ka lang ya kung nagabusong ikaw, kung may ginadala ikaw. Pero ang manami man niya kay nga pagkagwa sa inunlan, no? Pagbata na nimo, balik naman sa normal imo nga blood sugar, no? Amo ta nga gestational diabetes mellitus. Pero please believe you me or mind you, no, ang kalabanan sa mga may GDM o kung gestational diabetes mellitus o kung diabetes sa pagbusong, kalabanan sila, bisan nagbata na sila, there's a big chance, no, nga later on, ma-develop sila into minatuod nga diabetes bumaysi. So, Doc, when it comes to that bala, hindi man affected ang bata sa sulod or pagbata na balahaw, hindi man na siya affected sa ginatawag nga gestational diabetes. Affected, no? Kaya nga kalabanan sa mga bata nga may gestational diabetes mellitus or may full-blown nga diabetes, no, nga nagbusong, kalaban sila madlagkuan na sila, pagbuntag na nila sila, mga bugat na sila, mga dlagko na sila kalabanan bumaysi. So is it because, Doc, sa ginakaon sang mother? Yes, perhaps, no, or maybe because gidya mismo sa metabolism sang lawas sang iloy, no, nga ang sugar level is mataas, so grabe siguro ang growth sang baby sa sulod bumaysi.
How about you, Dok, ngong may diabetes ka, Dok? Inablang what, nuang butan, may pilas, kada may infections, kada, dugay na siya mag-ayo. Kung may infection, tama gina, no? Matuod, no? Ha? Kaya nga ako, matamis mo dugo, kamapilas ikaw, no? Masama ikaw, madugay mapag-ayo. Kaya man ang bakterya, no? Na naga-infection sa imong pilas, no? Na namitan nga sila kung matamis ang dugo. That's why ganin sa aton mga culture blood sensitivity, no? Ang bakterya, ang badlo, di mo ginapaswitong culture naton, ang medium silang ilang tubuan is may sugar ina, no? That's why nanamitan ginahay ang bakterya nga mag-star o magdamo kung matamis ang environment. Hay, kung may diabetes ikaw, matamis mong dugo, laban-laban niya, madasig sila magdamo. So that's why nga, kalabanan sa mga may diabetes nga hindi kontrolado, no? Dugay magpali. Kag base ka niya, palayo lang, magaito, magabaho, maganana, magalambot sa tulan, lagari, no? So mo nakadelikado gali. So that's why, pero subong ya, hindi lang kita magkumpiyansa, no? Kaya nga ginapamangkot mo sa pasyente ko mo, no? Mag-uko pa lang mga patients, kapila ka mangi sa gabi, no? Ginoo ka pala permi, no? Tapos nagabindod lang mo tiil, nagaburuno pa ng awan, nagulpi ka pala nagniwang, no? Na pag silidabin lang ako udok, na mo gina. So sila ko posible nga base may diabetes ikaw, so i-work up tayo mo nga dugo. Ba madinay pa na sila anay, no? Nga tidok mapilas nga udok, dasig mo lang magpali. Ang rason sina is hindi tanan nga may diabetes madugay magpali. So ginabasihan sa bungaya ang numero niya sang asukar, sa sugar, sang kalamay sa aton nga dugo bubumaysi. So, Dok, ganin, no? Tiyan mo na kanamit magkaon sang tamis, tiyan mga bakterya, dak mapilas ka, tinamitan, man sila kitamis ang imong dugo. Correct. Tama gina, no? So that's why ganyan, para hindi mo ang tiil, kung may diabetes, di dapat, no? Kontrolong gina ang blood sugar, bubumaysi. Sige, Dok, mga yun, nalagid ko goro sang imong nga mensahe sa bungapon. Yes, no, bubumaysi. Thank you very much, no? So, kamay patani, no? Sa atong tinion, nakatagita sa juta ito ni Baluan para sa diabetes. Kay, this is November 2023, Diabetes Awareness Week, no? So that's why nga nalipay man ako kay man naka-training kita sa diabetes sa lipas ng 2014 sa Subong, nalipay man ako nga at least naka-update kita kag gina-share man naton, no? Kaya nakita naton bulak kulang gid ato niya public health information pati sa diabetes. That's why ginapili naton ni mga topiko nga ini para i-counter naton ini mga myths, no? Pati sa sining balatian, no? Labi ni mga insulin plant, no? Labi ni mga kahoy-kahoy, no? Nga pahilayo lang imbis na makabulig basi makaguba tapat, no? Kaya nga ini mga bulong nato ginhatag bala bumbumaysi isalin niya sa ginsuguran sa ilaga, no? Kundi mapatay ilaga sa ido, kundi mapatay ido kung namin isa tawo, no? Before nato na iresita. So that's why we're very happy nga subong hapon nakahatag ito sa juta nga kasanag. So this is a Diabetes Awareness Month, no? Hopefully base sa mga next natong mga Sundays kung imbitan pa taga po ni Bumbumaysi, no? Madugan na magita sa juta natong nga parte naman sa diabetes pasabi sang hypoglycemia, no? Nang sobra bla kanubo sa imong sugar gakalipong pasinti kalamatay gani, no? Kay sobra naman ka kanubo sa blood sugar ng may diabetes, no? At siguro itapik naman dira ang Ramadan, no? Sa ato mga Muslim brothers, no and sisters nga naga-Ramadan, naga-fasting na sila, may diabetes sila, ano bala ang mga sitwasyon nga pwede sila ka-fasting, ano bala dapat ang himuon, no? Kung mag-Ramadan. Okay? So sa sila nga bagay Bumbumaysi, no? Nagapasalamat kita kag ang dako subong pamangkot is where do we go from here, no? So isa lang gali ka bagay nga gusto ta lang i-remind, no? Dapat regular gid ang check-up sa doktor. Hindi nga kung saan ka lang may batsag ko nga daw naglain naman tapat ang pagbalik mo sa doktor may diabetes ka dapat kung pwede tani every month, every 3 months para ma-monitor ka sim ayo. Kaya kalabanan sa mga pasyente bala makadumdum balik sa doktor kung ulot do ng tiil, no? Makadumdum balik sa doktor kung pwede nakasakit ang dughan, kay man heart attack na gali, no? Kay man wala sila inom sa bulong, wala sila monitor sila nga sugar, kung wala sila kabalo. So that's why ang regular nga check-up sa doktor is very, very important niya katamaan. Okay? So that's why I'm very happy, no? Sa ngalan sa ato nga Diabetes Philippines, no? Nga isa man ta ka membro, no? Nagahatag kami sa pasalamat sa sining tinion, no? Labi na sa Bacolod, no? Sa bilong kalibutan, no? Kag sa of course kabay patani, no? Nga where do we go from here? Inamalta na kag-ina kung ano kadelikado ang diabetes, tudlo mo lang sa patsyo kung din sinong isa ka nitsong laban-laban na patay na sa diabetes nga may komplikasyon. Okay? So I just would like to say nga i-quote ko lang si Dr. Ernesto Ang, isa namon ka mentors during my training, no? Halimpas ang 2014 nga siling niya, everybody wants to go to heaven. Tanan sa aton gusto makato sa langit, but nobody wants to die, no?
Di ba lang? Gusto natin makato sa langit pero hindi ka gusto mapatay, no? So that's why diri pa lang sa duta nga daan himuon ta nga daw langit na. Magpakabuot kita, kontrol nato ato nga sugar para madula ang diabetes. Okay? So sa liwat, madamong salamat sa pagpamati sa ngalan ni Bumay of Amin, inyong Abel Dr. Cesar Yap Jr., wishing you a very happy Sunday afternoon. May you have a very fruitful week ahead of us. Starting tomorrow, madamong sa pagpamati, Basta Radio. Bumbo. So madam, ugin niya salamat kay Doc Cesar Yap. So mga kabombo, liwato nato no mayara sang 4Ps na ginatag si Doc Cesar Yap when it comes sa mga symptoms ko no para maibaluan naton kung mayara sang diabetes ang isa ka tawo. So sa 4Ps mayara da ang pagpangihi perme na masama isa nagapangihi na bisan sa kagagbiho nagatindog para lang mangihi, and also mayara da sang dugay-dugay nga pala inom sang tubig nang dugay-dugay kag ginauhaw kag ang palakaon, especially sang palakaon dira sa mga matamis kag palainom sang soft drinks kag ginang ginatawag naton nga last isang pag-as-as, no? Inaglan gulpya, dala nga pagniwang. And also, may ara pagidili sang isa ang pagpangatol sang kinatawo, especially sa mga kababayan nga na-infect na nadangila kinatawo sang ginatawag naton nga fungus. And also, nagambal si Doc Cesar Yap mga kabombo nga para ma-prevent naton, no, ang diabetes, pwede nang kung pwede gid kag kung tani mo unta na lang nga untatan ang pagpanigarilyo. Kag permigid niya naton every once a month i-monitor naton ang naton nga blood sugar regularly gina mga kabombo kag i-avoid ang stress kag tension kagataga naton nga lawas sang insakto nga oras sang pagtulog. Kag syempre likawan ang pagkaon sa mga matamis kag ang pinakaulihi ang mamansagihapon mga kabombo ang mag-exercise. So mga kabombo, ginbilin din ni Doc Yap no nga gin-quote niya man is that everybody wants to go to heaven but nobody wants to die. Tanan kita luyag nga magkadto sa langit apang sa pakamatudtod lang wala sang luyag nga gusto mapatay. So mga kabombo, amo sinasubo nga po ng nahatag naton nga mga impormasyon sa inyo kag mga kabombo, magkita na naman kita liwat sa masunod nga Domingo diri sa palatuntunan ang Dr. Bombo. Standby kita sa masunod nga programang Bombo Report Sunday Edition. Kaupod si Bombo Daniel Lecciones. Kag sa katapusan ang inyo nangintag alagad, Bombo Macy of Amin. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sagwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid. Philippine Standard Time, 12 minutos sa nakaligad sa tangnang alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Pizza 5 kita sa bulan sa Nobyembre tuwing 2023. Kita magapangalagad sa sining nga palatuntunan na tubtob sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Upon sa gapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciores. Gina-welcome na naton ang aton ng matag palamati sa bilog nga Western Visayas, subuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ang mabati ang kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon na nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Ang aton nga PNP Regional Director nagbisita diri sa probinsya sa Negros Occidental sa sini nga ginapatigayon mga kabyanan nga command visit. No, kamay pila ka mga panugyan nga ginbuyan para sini sa aton nga mga kapulisan nga nagaserbisyo diri sa kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental. Subong adlaw banwa sa ulog naton ang al 5 de Nobyembre. Kag subong man nga adlaw ginapatigayon ang paglubong sa kay Lori Alacre. Isa sa mga OFW nga napatay. Isa sa mga OFWs nga napatay dito sa Israel sa ginlusob ini sa militanteng grupong ginatawag nga Hamas. Sa ito nagapanguna nga mga balita national, contingency plans sang gobyerno preparado na kung sa tiyon nga maglala pagid ang
gumuntang sa tunga sa Israel kag Hamas. Repatriation request sang 35 ka mga OFWs proseso na sa Department of Migrant Workers. Ginalauman man nga makagwa na ang 20 ka mga stranded nga mga Filipino sa Gaza, padulong sa Egypt, buwas nga daw sunod sa Department of Foreign Affairs. Kaga sa ato nagapanguna nga mga balita gikan sa luwasang nga pungsod, sa aton nga balita international, Banwa, halos 132 ang nakalamatay, 140 naman ang samaron sa magnitude 6.4 nga linog dito sa Nepal. Ang nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international, ato nga pangalagad karon sa ukol sa sinipalatuntunan Bombo Reports Sunday edition. This time mga kabiyanan, kuha na ito report sa nga patrol upod karon sa kay Bombo Mia May Francisco, no, ang ina may kantanan sa pagbisita, no, sang aton nga PNP Regional Director diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ibalo naton ano yang mga mensahe nga ginabilin, no, sa aton yang mga kapulisan diri sa probinsya. Karon dugay-dugay mangin kaupod man naton, by the way, si Patrick Lacson, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office, o kung bitaw, kay makuha kita sa update kung kumusta na to ang tow truck nga gusto nga baklon sa syudad sa Bacolod. Ano nang update sini? Ano nang kapalaran sa sining tow truck? Kag ang iya sining traffic plans para sa syudad sa Bacolod, ibaluon pa naton. No? Sige Bombo Paul, no? Ako na to report ni Bombo Mia, no? Sige pinsan gani ko kay ining may kantanan sa pag-abot di isang pagpadulong diri sa nagligid nga semana ni sa aton nga PNP nakakalungkot Regional Director sa nga PNP Regional Office 6. No, sige. 16 minutos na kaligad sa tag ng alas 4, no, sa piyak nga linya. Kuha naton ang report ni Bombo Mia May Francisco, no? Ayos na Bombo Paul, no, i-plasta nato na ang sining communication, no, parang klaro sa aton yung matag palamati. Kaga dugay-dugay balikan naton ang report sa patrol. Final report nila sila nga pagpadulong dito sa Cadiz City sa pag-cover sa sining paglubong sa kay Lori Alacre. Okay na, sa piyak kalinya ko ano to report Bombo May Francisco, please come in. Mga kabombo, Bombo Dan patay sa drug bypass operation sa Iloilo ang team leader ng Special Weapons and Tactics o SWAT sang Oktubre 29, 2023, Bombo Dan. So, patay dito ang isa ka leader sang SWAT Bombo Dan nga si Police Staff Sergeant Michael Malan, kung sabihin nakaagom siya sang pilas sa nawalang baga kag naglapos ini sa iyang dughan. So, ginabulugan ta ara sa 7 million worth of suspected shabu ang ila na patigayon dito sa drug bypass operation sa Iloilo. So, ang subject sa operasyon Bombo Dan ang si Glenn Bombo Itoriaga. Kag Bombo Dan naghatag man sang simpatya kag kasubo ang aton Regional Director sa PRO6 na si Police Brigadier General Sidney Villaflor. Nag-express siya kung iyang kasubo, no, sa amutong hitabo. Kag nagapangako man siya sa asawa sang nagtaliwan na team leader sang SWAT na himuon nila kuno ang tanan para mapasakaan ang suspect sang tanan nga kaso nga pwede ipasaka. Pag they will enforce kuno sang full force grid
nga pag-asikaso or buligan din nila ini para matagaan sang hustisya. Naghambal man or suno sa kay Police Brigadier General si Villafor nga full equip sila, bombodan, maghahatag sila or mag-prepare sila sa mga equipment para sa kada operation maubra gid sang insakto kag ma-accomplish nila ang trabaho sa insakto kuno nga lugar bombodan. So suno man sa hambal, mag-prepare sa mga tear gas, mga grenade canister para kuno mastan kag ma-disorient ang ilang mga suspect bombodan para ina mangin advantage man kuno sa mga operating personnel or police personnel. Aha. Bombo Mia. Bombodan nagpahayag man sang simpatya ang aton nga President Bongbong Marcos Jr. Naghatag siya sang bulak kag kaupod man nagbisita no si Iloilo City City Mayor Jerry Tenyes Bombodan. Kag sa dugang nga detalye bombodan, aton pamatian ang pahayag ni Police Brigadier General Sidney Villafor, ang Regional Director ng PRO6. Nakakalungkot, kaya nga sinabi ko kanina, we are constantly being exposed to the risk. Part and parcel ng trabaho namin yan na paglabas namin sa bahay, kami ay magjo-duty, yung isang paa namin ay nasa hukay na. And ayaw man natin mangyari ay may mga insidente na talagang hindi natin ina-expect. Kaya nga, don't worry, ang pangako ko dun sa widow ay lahat ng kaso na pwedeng ikaso dun sa suspect ay we will enforce the full force of the law against him and against his companions. And we will further equip our personnel. Sabi ko nga kanina, we will be procuring tear gas canisters and flashbang grenades to stun and disorient the suspect kung meron mang susunod uli na ganung pangyari. So that it will be advantageous to the operating personnel ng Philippine National Police. So every operation po, ano po yung sinasabi nyo paulit-ulit sa mga kapulisan natin, sir? Yung kanina, we should strictly follow the police operational procedure. Kayo rin, parang may guidelines kayo kung paano mag-act ang mga media, di ba? May restriction din kayo. Kami rin may sinusunod na guidelines. Parang Bible namin yan. For every specific police operation, mayroong provisions ng PNP Police Operational Procedure na dapat naming sundin. Para yun ang guide namin na ma-accomplish namin yung trabaho na nasa tamang lugar. Yun nga, nakakalungkot, kaya nga sinabi, we are constantly So bombodan ang pahayag sang aton nga Police Brigadier General Sidney Villafor na hanungod sa nagtaliwan nga SWAT team leader nga si Police Staff Sergeant Michael Malan. Sige. Bombo Mia. Bombodan. Sige na, okay. Salamat, Gin. Bombodan. Para sa ako si Bombo Mia, May Francisco, part of the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Mia May Francisco. No, ang may kantanan ni sa statement na ginpagawa ni Police Brigadier General Sidney Villafor, ang Regional Director sa Philippine National Police Region 6. Lakip naman ang mensahe niya sa pamilya sa itong SWAT member balang napatay sa aksidente pagkatapos ang pag-secure nila sa isa sa mga nagmulig secure sa kalinong kakatawhay diri sa Bacolod samtang ginapatigayon ang Mascara Festival. 19 minutos manwa ang nakaligad sa tagnang 23 minutos nakaligad sa tagnang alas 4. This time mga kabyanan, pag-istoryahan natin ang nasa piyak linya, no? May report na si Bumbo Denver. Ang summary report, no? Sa sining ginpatigayon nga paglubong kagina sa kay Lori Alacre na dito sa Cadiz City, isa sa mga OFWs, no, nga napatay sa Israel sa ginpatigayon o kung sa ginlusob sa Hamas, no, militanteng Hamas
ang Israel. No, may ginpang abdak sila, may ginpamatay dira mismo. Kag amo ning isa sa napatay, amo ning si Lori Alacre. No? So balikan nato no ang report sa patrol Bombo Paul. Kung naroon na sa piyak linya si Denver, no? Sige. Okay, karon dugay-dugay bangin ko po naton si Bitaw Head Patrick Lacson. Pero unaw ka na yung report ni Bombo Denver, sila tudwa ni Bombo Cheng sa pag-cover sa siring lubong ni Lori Alacre. Okay na, no? Sa piyak linya Bombo Denver, please come in. Mudan mga kabombo, nadulong na sa Kaduaan Public Cemetery ang OFW nga sa Israel nga si Loretta Alacre. Kagaina alas 11 ang aga nagasin sa ilang puluyan ang lawas ni Alacre padulong sa St. Peregrine Parish tong katiingging halaran sa pagpangamuyo ang ingas. Makita man ang presensya ni Honorable Patrick Bading Escalante, ang mayor sang siyudad sang Cadiz. Kaupo diri ang Undersecretary Hans Leo Kakdak, Department Migrant Workers. Si Regional Director Riza Moldes sang OWA, Regional Director sang BMW Ocon, Department Migrant Workers nga si Glenda Aliguntaga. Alas 2 ang hapon, Bobodan gidala naman ang iyang alawas dito sa Cadiz Viejo Evacuation Center. Naging pangunahan ni Mayor Bading Escalante, kaupod sang pamilya Alacre, ang libong ating anil sang evacuation center. Alas 3 ang hapon, tindala na sa Kaduaan Public Cemetery mga kabomboong sa din siya ilubong kag ulihiging tamwa sang iyang pamilya. Naobserbahan naton mga kabombo ang madamo sang nagabalang kay Loretta Alacre kaupod sang iyang pamilya. Mayara makita nga mga yung lugar nga nag sa ilag sa Kaduaan Public Cemetery Bombolan. Kag amoy na bumuda no nang as makita nga madamo gid sang nagpapatsag sila pagpalangga dito sa OFW nga nagtaliwan na nga naobserbahan nga malabas ang linya kag pila sa mga salakyan nga nagupod sa paglubong sa kay Alacre Bombodan mga kabombo. Aha. So subong why na nagpululi ng mga tawo? Yes, Bombodan no kapag katapos sa paglubong dito natamat na dayon sing pauli ang iba nila nga mga pamilya kagupod man sang ako na panglawag nga mga RD kag ang mayor man sang Cadiz Bombodan. Pero sang kagaina upo dito tanan ang nagpag-unveil sang evacuation nga ginpapangalan sa iya. Evacuation center. Dito ging pangunahan sang aton nga sang City Mayor sang Cadiz kagupod sa pamilya Alacre nga pag cutting sang evacuation kag sa pag-unveil sang pangalan sa babaw sang evacuation center kag meron man dito makita nga Hall of Fame nga araya itsura kag istorya dito nga napilit sa dingding Bombodan. Okay, sige. So far mayo man ang chimpo daw, wala man nagtupa ang ulan. Yes, Bombodan sa nga mainit ang panahon dito diri sa Kaduhaan nga wala sa mga lomo kon priska nga sa ulog sa pagdulong sa iya sa ladya nga ulian Bombodan. Okay, diri abi sa Makulod nagbuang ulan, ti may na lang dira kay mayo lang yang chimpo. Kita kag naobserbahan man naton Bombodan ang tubo sang pamilya bakod din lubong na ini. Dako man napagpasalamat sa pamilya sa tanan nga nung sa since day one kang nagbulig sa ila Bombodan. Aha. Sige. So amo na to no ang nahimos na tanan kag nabato naman lang sa pamilya kung ano nadangtan ni Lori Alacre kag ti mayuman kay hindi madula ini siya sa madula sa panumduman sang tanan kay nakapangalan sa iya ang evacuation center. Kadto man nagbalman si Hans Leo Kakdak nga kung sa di iya nga gipang-skill matatlo ka hinablos kung suportaran man sang Department of Migrant Workers pagpadayon kagimuon nga scholar kag patapuson sa hasta makatapos sila eskwela Bombodan.
Sige. Salamat gid Bombo Denver. Ni report gikan sa Patrol, ako si Bombo Denver Quijano para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Denver Quijano. 29 minutos sa kilig sa tagna ng alas 4. Magkabalik ba ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Pabalik na may kabyanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition 7 minutos na kiligid sa tag ng alas 4. This time, ang head sang Bacolod Traffic Authority Office, si Sir Patrick Lacson. Sir, mayong hapon. May hapon, Bombo Dan. Kagstanan mo tagpalamati. Aha. Sir, una sa tanan, akon siguro unahon diri pamangkot simo kung ano ng update no, sa sining tow truck nga plano nga baklon sang syudad kaysa nagdigad do naging controversial ini. Bangod sang na term of reference nga daw daw ginbag-o lang nga term of reference kag daw ang una tong report nga nabaton ko nga wa ini matigayon ang pagbidding kay ang una nga dapat mag-participate sa bidding kay daw man siya na-qualify para sa Euro 6 nga makina kinalanon. Daw wala siya magpakita. Ano nang update sini sir? Well, first and foremost, for me, kung may plano, gid man bombodan, no? Kung may plano, gid man nga ang syudad mag-purchase ng isa ka tow truck. Para sa akon, hindi na necessary na. Kung why pa man lang ma-recommend ko ya kay Mayor kag sa syudad, no? Nga hindi na napagdayon nun. Because nag-memorandum of agreement na kita for towing and clamping sa third party participation. So mas wala wear and tear bombodan, wala ta wear and tear, wala kita overhead. Mas efficient siya nga makuha na ta porsyento, no, para ipahayag ko lang sa imo programa 25% sharing sina 75-25 sa third party nga towing services. So I think kung may plano gid man that happened, but may idea man ko sila, no, may nag-present ang Hino, I think ang Isuzu, but why, I don't know kung anong finality sina. But ang sa nabalaan ko lang duway pa na. So kung may arap man ko mayor kung recommendation ko hindi cancel na lang para sa akin. Kasi may anong pulot sina nga gabayad naman lang ginatugtan ta naman ang third party obra sang ato ng lubrahon contract sa ila, no, kag mga kita why na ta problemahon pang overhead o kun wear and tear sang gamit nga ginabayaran sang mambayad buwis. So mas mining option ang may third party kita nga towing and clamping service. So
The memorandum of agreement sa press con ba si Ara ka man no katapos ng media press con sa mayor's office nambal naman ni kinpormahan gid ni Mayor Albedo 3 days ago ang memorandum of agreement. Ang wow. Pero kay sa nagligad abi no sa interview ko sa former Bitaw, aside nga may arasang third party contractor nga mo magapatigang sang pag tow sa mga salakyan, daw may ara gid na aprubahan na si Mayor. May ara gid ito budget nga daw around 4 million para sa pagbakal sang isa pagid ka tow truck nga ginapaligan sang syudad bilang backup siya sa sining aton nga third party contractor, sir. Yes, tiko na muna, pwede man. And then so I will study kung ano gid man kung magamusin na, mabayad naman ang third party sang renta sa syudad kung pag-usaron nila na. But for me kung wala pagidman na prokurar, kung wala pagidman, para sa akon kansilon na lang muna yung national recommendation. Waay na lang hindi na kinahanglanon, no? Although nga napirma naman ni Mayor Albi ang plano nga pag-purchase ang tow truck, pero way pa ni matigayon ang sininga bidding mo. Kaya daw may pila pa ka mga ginahitso sa bahin sang term of reference. That is why nga wala ni matigayon. Kag sa akon nga pagbanta, sa akon nga pagka-intindi, sa nagligad to daw naka-schedule blato mo nga kung saan uliwat ang pagpatigon sang pre-bid or kay sa nagligad to, sir, daw wala sang may nakabakal sang bid form. So but singanon nga na hitso na giniya, bidding na lang kulang basi siguro kun buwas Monday basi ma-check mo ni Abi no kung anong status ini para may baluan naton kung bala mapustro gid man ini o kung pwede man lang mabalabagan nga hindi na lang anay kung depende sa imong recommendation bilang bago nga bitaw head. Pero base sa imong ginambal subong, amo na ganing akong tani nga ipamangkot man kung ano ang imo nga pagtanaw sa sining pagbakal sang tow truck, di amo na nasabat mo na nga kung sa imo lang niya hindi na nisisidad ang pagbakal sini. Anyway, kumusta subong ang implementation sang towing and clamping ordinance, sir? Well, since the memorandum of agreements was signed, so resume yan. I think there was a confusion when Mayor Albi, isang time ni Major Liba, Bombodan, no? May confusion. There was a confusion that went on because si Councilor Al Espino nagpahayag nga technically hindi ito pwede ang ginubra ni Major Liba nga wala pang memorandum of agreement naging experimental na ang third party, no? Ang guwas na daw volunteer. So technically tumangkot ko sa city legal, pwede pro volunteer sa atin. In other words, technically hindi siya pwede ka sukot. I mean mabudlayan kita mag-audit kag ang guwa daw voluntaryo lang gito yay legally and technically hindi kita pwede cooperate kung wala tong memorandum of agreement in behalf representing the city, no? So gining paunta to anay man in fairness man kay Major Liba paunta to. So pagka-sign sa memorandum of agreement resume gid sila pero sa buwas Monday sa Monday gid siguro mapatyagan sang pumuluyo ang full blast nga implementation. Sige. Sir, may pila ka mga nagaguluwa nga mga opinion nga sa imo nga pagpungko bala bilang head sang bitaw i-intak na pamangkot dipindi simo sa pagsabat sini, no? Nga basi I mean ang pila ka mga opinion nagasiling nga wala ka sang experience sa bahin sang rubo-rubo bla. Considering nga ti kilala kaya nga sa pamilya mga Lacson, former provincial board member ka, and your father is former governor of the province of Negros Occidental. Ang bitaw abing nga trabaho kung maghid ka daw rubo-rubo, ang pamangkot sa pila ka mga pumuluyo kung kayang-kaya ayan nato ni sir ang pagrubo-rubo sa syudad. Para sa akon, kaya ko na kung may hara ko ng team nag-suporta sa akon. Kung ako lang isa, hindi ko na kaya. Sakto na sila. Kaya mag-claim sila nga akong kabalos ng kanan ng solusyon, party traffic. May idea ako pero hindi ko eksperto, hindi ko claim sila. Ang idea ko lang sa gobyerno when I was in legislation, as you've said. And
And of course, I was executive assistant to Governor Marañon, the late Governor Joseph Marañon, no? So mula gina. Pero as far as government work experience, sa rubo-rubo nga ginahambal mo, hindi na siya functions ang department head sa pag-intindi ko. Siguraduhon, kuya, ang flows ng budget, ang kinanglanon sa mga enforcers, ang tulod ng kwarta sa violators, paano na ma-efficient yung wala sa mga cancel tickets, ang corruption mas madula na sa sulod sang management. No, lain ang tagma-delegate po na tanan so mega point ko sa akong commander da field commander, operations commander, and so far sound ang management sa Bacolod City. Although buwas pa abi ang Monday, no, nagbalik na tanan sa bakasyon na sa undas. Welcome na yung mga criticism, constructive criticism, valid opinions, kag mga comments ng pumuluyo, gina-welcome po na sa akong opisina tanan. Okay. Kay man daw naanad abi ang mga Bacolod noon ang bitaw head, hindi malikawan kung gisa nga daw kung kinanglanon daw ara man sila iya nagakuan mo do nagadirher aktual sa mga dalanon ka ngay sa una makita naton si Libby Panggi, si Asibutse, kamuna si Liba, sa una daw nakaagi pa ganito si Merced Lamo, daw dugay na gito. Nga daw makita pala sa mga dalan nga ara sila iya kung kinanglanon gid sir. Yes, kung kinanglanon gid, why not? No, pag as the department head, dapat you should be ready to lead. Okay na yan. But damo man sang kung malamduman mo si DILG Secretary Marwas nag-traffic mo sa dalan. Damo man bashing, dami if you do, dami if you don't. Para sa akon, ubraon ko lang yung obra ko kung anong ginapangayo ni Mayor, kung anong efficiente nga pagmaneho sa atong departamento nga makabenepisyo pumuluyo. No, labi na gid kung ang budget mapaigo-igo mo tang insakto sa kung ano giman ang kinanglanon sa department, hindi bali ipakita og sa pumuluyo bombodan, no, paagi sa maskin sa personal ko lang sa social media, sa website ng ipakatukod sa PIO on traffic, ipakita ko na tanan nga sulod kagwa sang budget. Para sa akon, more than anything, hindi ako feeling ko hindi ko yung pinaka-eksperto nga capable nga ready mangin department head on traffic, but as far as my intention on zero corruption, and I want to prove my point that pwede sa isa ka departamento kung tutukan mo gid kag political will nga zero corruption ng isa ka department, para sa ako na mo nagapangimbabaw. Initanan ang as far as expertise or knowledge on decongestion and flow of traffic, tamo kita ma-hire nga mga eksperto para dira. Okay. Sige. Pero sir, prior pa man sini, may mga ideya ka na or as of now, may mga ideya ka na kung ano ang mga pressure nga posible masugata mo dira bilang bitaw head, sir? Would like it. Kung base lang sa mga aligasyon, bumbudan sa imo programa, pwede ko ni mapahayag. Kung base lang sa akusasyon o aligasyon as far as corruption tiyog-tiyog sa sulod sang bitaw department, hindi man kuya magambal nga may mahusga kung tuod na hindi niya ako nubra, hindi man ko abogado, hindi man ko huwes. Pero sa nabatian ko na aligasyon, no, as far as corruption, ara bombodan sa mga ginsumasuma na mo ni Mayor Albedo, ara sa 300, hindi magnubo 300,000 a month. Ang income mo bali department head kung hindi mo tuod din na ang mga aligasyon, no, sa sumasuma ta pamisarabla bomboda ng kalikdan mo nga temptasyon kung panawagan ka ng zero corruption, kalikdan mo na kung may commitment ka sa pumuluyo nga mo na yung tuyo mo ng zero corruption, talikdan mo na nami manay sa pulo ka maulan na makmo 3 milyones ka, hindi na mapodla na talikdan, hindi tao lang kita. Pero kung may promisa, may prinsipyo, kung tindugan mong promisa mo, ay naman ang istorya. So, tawag sila sakripisyo. Okay. Sige, pero paano ni Sir Nimo i-handle abi ang mga sanguna na batian ko na nga mga gina-encounter abi nga problema sa mga head. Halimbawa sa mga dinakpanay, nga may mga inayuanay kung kisado kabudlay balibaran kuno ang mga nagayo kay mga government officials pa, kay mga elected officials pa kung kisa, sir? Kaya hindi man ta sina mo na ganyan bal kung
Hindi man ko hindi kabalo man ko nga tanan hindi perpekto no from Oo. down to top, but feeling ko ti frugaling ti may promesa ko, so kung kung makalusot ka mo ti well and good, pero kung matakpan ta ka mo ti pasensyahan lang ta. Ti mo nang mayo bilang makusog nga paandam sa tanan, no? Kay kun Okay, willing baguhon kita ko nga gini- kwan bitaw. nga dulaon ang korupsyon, tanan dapat Para sa willing akin. man kooperar. Kay ti paano labi karon madula completely ang korupsyon kun may ara man nga tawo nga dapat amo ang una nga magahimo sini, amo man ang una nga nagaduso sang korupsyon, sir? Correct. Kabali-bali, in other words, no, kung sa pinakadalom nga ranggo dira sa traffic enforcer nga kabalo sila nga may korupsyon halin sa babaw. Ang babaw makulbaan na kay tiba si isugid kaya karon na pumuluyo kung kay mayor kundi why na tapasingad tuan sini mas kininog saway tani to bisan ka paugtas na dapat na ikakson maduwa-duwa ka kay timi ginatago ka man nga braha. It's para sa ako magasugod dapat sa babaw. So maskin diin pang Harvard nga universidad, maskin ano pa kaalam kang eksperto nga taong ibutang mo da, kung hindi na yamong kapangibabaw sa iyang korason, hindi na lang siya pag-ibutang da sa inang pwesto kay mga awat gina. Amo gani man. Sa subong, sir, nakaha-mention ka kagina nga makreate ka sang team, no? Yes, kumpleto na, may mga listahan ka na, may mga tao ka na nga imo abi na screening na tanaw mo nga fit sa sining trabaho. Yes. Mayara na bombuda. So, paano na sila na actually gin pamangkot nga ay bombuan sa kagabi gin sapat ko na no. So, para sa akon bombudan maayo lang ko nga anyway sa katapos ng media at the right time i-present ko gitanan in the soonest possible time. Nagmamag minimum of 2 weeks but antes na mapresentar ko na kay Mayor ang bagong management and ang structure, organizational chart, kag ang amon nga agenda. Anyway sa agenda, hindi mo gusto lang unahan ko si Mayor nga maambal ko sa kahanginan sa ngakon butang ka 10-point agenda gali kay ang maaprobahan lang sa budget 3 kundi naglaing patakorang buot sa pamuluyo hindi lang kuan mo ambal. Sige. May isa pa ka problema nga ginapangatubang ang bitaw ang kakulang sa traffic enforcers. Ano ang update sini, sir, sa pagpuno sang kakulangan kay sa nagligad na nabuhinan ang numbers ng kadamuon sa mga traffic enforcers bangod nga may ara nga atong nadumduma mo tong gid pang drug test nga nagpositive kundi gid palinto kag may ibang pagin nga mga nagre-resign daw wala pa ni mapunan ang kadamuon sang nadula sa bitaw, sir. Well, as far as the details na no, ang nabalaan ko lang hindi ko sigurado ready na abrupt yung pagsaylo mo. By the time nga mag-present kami sa kay Mayor, kasi kabalaan ko na kung anong kulang, kung anong ang sitwasyon. Subong 300 ang aton workforce. So, do mga 20 to 30 na do hindi man niya traffic enforcer. So, mo pa na gina-propose ko kay Mayor kung pwede ko na timo na lang enforcer ang 300. Tapos, ang 6-man team, kuya mo na yung admin. Para sa akon, gani bumbudan ng plano ko, we will have nothing to do ang amon nga admin. We don't want anything to do with money or makapyot kwarta. So as much as possible ginatinguan ko nga maduso ko ni no ang digitalization of payments, GCash, kadiretso sa City Hall. Hindi na kuya gusto ko mag-agi pa sa department ang kwarta. Okay. Pero may ara sang overhauling nga matabo sa bahin sang imong opisina. Yes, that's a marching order, Bumbudan, of the Mayor. Yes. Okay, sige kay pending of course allegations nga hindi mo pa isa-isang mga detalye sa mga ginapamangkot naton kung mo nga gin-appoint kadra November 1. November 1 wala opisina, November 2 wala opisina, November 3, November 4, November 5 subong wala ka pagidya ka plaster mayo kag makapangukay sa mga records kag matanaw isa-isa kung ano ang mga kakulangan, sir. Yes, insakto na bumbudan kag isa pa abruptly nag-alin man si Attorney Boyet Magarin which no sa iya ko to pag-iya sa pag transition ng new management from the old management. Tapos at the same time ang
ang pagbalin man kay Major Liba. So ka-abrupt na sa November 1, sakto kang wala opisina, and of course timing man nga si City Director Bong Alinio naghingyo man sa syudad nga basta hindi na siya gusto nga dira sa DCPO ang bitaw office. So dali-dali nangita man kami temporaryo nga pag-asaylohan. So why pa na finality, that's temporary. And in fact, even my position is temporary. I'm just an officer in charge. Tingnan daw siya, duman ka-abrupt ang paghambal ni Alinio nga hindi natuwa nga ang bitaw sa compound sa BCPO, sir? I don't know if I'm not mistaken. It is something maybe coming out from the incident that happened dito sa sulod, no? So, but I don't want to touch on that issue. Okay. Pero ano matabo, sir, sa kaso nga ginpasaka sang bitaw or sang staff ni Police Major Junji Liba against Councilor Espino? Ano ang matabo sini? Well, ang nabalaan ko nga latest, no, nga si Councilor Al Espino hindi na magpadayon sa iyang fact-finding as far as corruption sa Bitaw Department, and then pasay na sa City Legal, and Mayor Albi will then look at kung anong dapat na pag-aubrahon. Pero one thing I would, in fairness kay Major Liba, no, sa amon nga pagsugod interview sa admin niya about corruption, may mga testigo na kita kag may mga nakuha nga impormasyon as far as what is going on. No, and we found out si Major Liba was not able to manage what is already there. So pagsulod niya bilang Bitaw Heads ng 2022 July, we found out nga ang ining mga practices ning mga corrupt practices, no, as far as sa pagbayad, paggawad lisensya, what have you, pagdakop atong hinambal mo kagina down the streets, no, it has been going on for the past how many administrations before Mayor Albi Benitez. But maybe while nagkulang man siya communication as far as City Mayor's office kag Bitaw, City Mayor's Bitaw kag council, feeling ko dira ang gray area. But in fairness, mambalon ko ni sa kahanginan. Nga akong experience kay Major Liba, mayo siya, good soldier siya. Tanan mo nga ginayo, 4 ka bulan nga konsultant ko sa traffic, tanan ko ginayo, ginubraya. Tanan ko gin-request, ginubraya. So para sa ako niya, kung ni siya ng good soldier, isa police nga training and all, mo na yan, pag kung anong order sundon, anong request, ihatag yan. It's good. And in fairness, ang management of traffic under Major Liba, for me, is satisfactory. No? So, but the allegations is something for the courts to look at and decide, not for me. Ako lang yung gina-appoint ni Mayor Albi. Tinguan ko yan nga sa kontra sa aligasyon nga hindi niya pwede matabo dapat sa idalom sang administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Pati ko ang panawagan, change kag zero corruption na radya po. Okay. Very good, no? Well said. Sir, ano ang matabo subong kundi ikaw ng bag-o nga Bitaw Head? Yes, sir. Sa nagligad abi, base sa mga interview ko sa kay Police Major Junji Liba, may mga kabudlayan, may mga kabudlayan. Although nga niya man ginako directly, pero indirectly masense nimo nga may ara abisang hindi mayong working relationship with the committee chairman sa Committee of Transportation. I am referring to Councilor Espino. Unabis pa lang sa pagpungko ni Police Major Junji Liba, hindi na siya kumporme ka ang gusto yan ni Councilor Espino, civilian ang magapamuno sa Bitaw. That's why may arasang hindi maayong although nga hindi mo manggid makita ang aktual nga may arasang friction, pero do kabudlay abi nga magtrabaho ka nga ang imo ka trabaho do may ara kamo sang do kung sang una bla do Russia kag Amerika bla do may Cold War. Sa inyo subong sa imo bilang ikaw pungko subong head kag ang committee chairman sang Committee on Transportation, wala man yan sa problema. Yes, Bombodan, no? That's a very good point. And ang balon ko man sa imo programa, may tugid si Councilor Al Espino technically. Sakto si Councilor Al. I think may sa ordinance hindi pwede nga police ang magadumala sang
bitaw. So si Mayor Albino, alarmed with that technicality, we found out, no, sabi nga why gid siya officially ma-appoint as bitaw head for the longest time. So technically, why siya ma-appoint? So kung sabagay, ang guwa sinaway man siya kaligin pahalin, technically. No, but all the whole time, is under the supervision of PNP officials. So technically wala gid siya gali ma-appoint. Dus ang guwa nga do nagbulig lang siya sa traffic sang Bacolod, pero hindi siya department head. Sang bitaw. Hello? Hello? Utod, sir. Utod kita sa makadali. Hello, sir. Ara ka pa na, sir? Palikot abi, basi na utod si Sir Patrick. No? Na utod kita sa kahanginan sa makadali. Meron lang sa pila ka mga power interruption. On minuto ang nabilin kag magadangat kita stag ng alas 5. Padayon nun taning aton nga pag-interview sa bago nga bitaw head, no? Na utod kita sa makadali. Okay, sige. Why galito niya na pick up ang akon nga last nga question, no? Papalig ko tawag si aliwat nga linya Bombo Paul, no? Sige. Okay. Na balikan nato nabi si bitaw head Patrick Lacson. Hello sir, pasensya gid na nautod ko sang makadali. Yes, okay. May pinalang ka power interruption. Okay, bumbudan. Oo, why mo siguro makuha ang last nga question ko. Liwaton ko, sir, ang isa na siling mo na ato siling mo blang wala sang appointment si Police Major Junji Lima. Daw na actually sang una pa lang na mention na yan ni Councilor Espino, wala sang official appointment daw si Police Major Junji Lima nga magapamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Pero ano ang natabo, sir, sa administration natong subong? How come nga nagpadayon siya? I mean, na-tolerate abi nga siya ang magapamuno dira sa sulod sang masubra na isa ka tuig considering nga wala sa sang official appointment, sir. Yes, that's why. Gusto ko na mabalaan, no? But I found out na why siya galing nakuha sweldo sa syudad. So I have to make sure, no? I have to make sure before I... Why? But for me, it's not an issue. But mayara man kami isang ginatawag na augmentation services with PNP, with LTO, with LTFRB. Mayara kaya isang interagency partnership in service as far as traffic. So as we speak, may partnership kita sa PNP. Hindi pwede nga may obra, hindi kami ka-implement ng mga obligasyon kung wala sang giya pag-upod ng departamento ng PNP. So okay lang for me, technically safe malang na do ang guwa nga do nagtutok lang sa traffic, no, sa under the traffic management unit ng PNP. Pero so, bali, hello, sir. Kung sakto nang inabal ni Councilor Al, kundi bali do headless department siya for 1 year and a half, no. So hello, sir. Pula puti mo lang istorya at diya bumbudan. Magani. Hello, sir. Kay ang akong pag-insindi abi, siguro mo man gin-insiste ni Councilor Espino nga dapat civilian ang magapamuno na kay syudad man sa Bacolod ang magasweldo mo. Si Liba, yes, that's why. May punto na. Oo, si Liba, why siya sweldo from the city kaya iyang nangasweldo sa PNP mo. Yes. That's why. Para sa akong bumudan, that's why. Tanan ni maistoryahan, tanan ni masolusyonan. So, ang saambal mo lang Russia, do KGB, Cold War, para for me, unnecessary na. And sometimes it can also get irresponsible. So, mas maayo nga tanan ginaistoryahan, tanan ginapungkuan, ginastudyohan, pangitaan ta solusyon ng mga problema. Pero maambal ko sa kanginan, sakto to si Councilor Al. Technically, may ordinansa kita nga nagasiling, hindi pwede ang mag-hire live na PNP. So I think tatapos na sa bong. So, let's move on. Kuan na kita, concentrate na kita sa paghatag sa solusyon sa pila ka mga problema trapiko, no? Sir, lastly, ulayhon ko lang ni pamangkot simo kay amo ni ang mga problema nga daw kabudlay solusyonan ang ining wala
wala sang direksyon, wala mabutang sa insakto nga perspektibo ang ining pagbiyahe sa mga tricycad, mga e-trike, ni e-bike bla, nga may mga sidecar, kay mga tricycle, sa mga dalanon nga dapat wala sila, pero subong nagasinambunot, ara sila nagabiyahe. Ang aton lang diri, way man aton sila ginakuhaan sang palangabuhian, pero ibutang ta lang sa insakto blaya nga order, kaya amo ni ang isa pa ginaga pa-contribute sang paglala sang traffic sa siyudad sa Bacolod, sir? Yes, Bombodan, no? Very good point and part gila sa amon objective sa amon traffic plan. But kaya mas nabat ko ng imo pamangkot katahong importante ginakatama para sa not only sa traffic, more than anything pinaka-importante nga aspect sinada ang ikayong lawat, ang ila safety. Safety, ang ilang ang insurance kung mga aksidente. Kung wala ka na register sa LTO or why na ORCR ng e-bike, yung tricycle ganito may harapan na sila I think may harapan na sila lisensya, no? Na tricycle operators, pero ang e-bike way pa na klarong, hindi pa na klarong tanan, highly arguable ang national law on e-bike and kadelikado gid ang nakita ko, not only na delikado ila kabuhi and hasta sa kumaksidente sila o kung ang tentasyon mas layo ang mabiyahian nila kay man ang babattery kung fully charged, kung alin ka sa libertad ng umpra dalon mo sa sumagdo kaya yay dulong. So bali grabe ng problema actually naton. At the same time, inambal ko man sa katapos, sa kakadamo ko nag-interview sa akon, nga dapat pagkapalibugan man sa syudad kung anong alternative livelihood na i-offer ta sila or parang hindi man sila lugi. Kita mag-enforce lang talaga. Ako ginapaminsar ko na i-strictly enforce sa major intersections, major roads ng Bacolod City. Bali, hindi pwedeng i-bike kag yung tricycle, no? So, it will naturally contain them kung gina-enforce natin na ining ordinansa or layi. Kung makontain lang sila sa villages, kag siguro hasta makabutwa lang sila dalapit sa main highway. At least sa major nga mga highways and intersections, wala sila. Although may mga lugar like for example, Mabinida, mga eskwelahan, maluoy ka man kita kay di mga kabataan o magpadulong sila sa e-bike amo ning anda nila, but and then again, as I have said, I understand the need, pero may mga layi kita nga dapat pagasundon. Yung kag may ang ilaman safety. Equally important. So paano mag-inform sa ila, mag-edukar, muna man ang objective man. Hello, sir. Actually, yes, ang ini mga nagabiyahe tricycle, mga e-bike balani, mga tricycad. Yes. Actually, way man sila nga sila gina 100% i-ban ini sila. Pero ang sa ako lang yung punto nga pwede lang sila kabiyahe sa mga interior streets nga wala iyasang nagalabay nga mga salakyan, mga public utility jeepneys or mga modernized jeep. Kay ang mga nagabiyahe ganing nga mga jeep may nagina-applyan nila ruta nga sa daan sila nga ruta mo. So buti ganon nga ang mga e-trike, mga tricycad na may ara man sila nga ruta lang ila nga mga interior streets. Nga daan sila kutob ngayon sila mag-intra pa biyahe sa dalan nga ginabiyahian sa lagko ang maslakyan, sir. Yes, actually may study kami ginhiwat, no? Do rough estimate man lang nga sampling sa Libertad. Actually nagbutang ng pagsang consultancy nga obra ko, ang team ko naghimo kami study sina. So giniisip nila sa Libertad no sa isa ka semana ang hala isip more or less ini siya gapo na rin siya ginaisip yung talib na naman nagagid. Lumalapit sa Bacolod, Libertad lang ng istoryanta Bombodan kasi Libertad lang kami ng-eksperimento, malapit sa Ismil. Kalain-lain nga e-trikes ang naglabay ito. Paminsara na. Lapit sa Ismil, wait na nakabalo kung di na sila nagdulong, Kakuling, Sumag, Bulyamonte. Paano mo makita mo man? Kag ikaw, kita mo naguros dala nun. Pero ang safety get more than anything nila. Why pa na mga helmet. Bali, kag why na lisensya? Why na restro? Kung magkaton mo mga traffic enforcers na mag-violate na, may impound na, why lisensya? Dapat kaning ipagadugang na namon sa requirement
Ipagawad mo na ni kung may lisensya ka. Kung hindi ka magawad, hindi ko may RCR ka. No, hindi ko magawad ang lisensya mo kung why mo ginparinyo, kung expired ang lisensya mo. Kana ni pagi sa edukasyon, kag hingyo sa pumuluyo magkooperar mo lang gina bombodan. Okay, oo, magani man, no? Kay kung masulbar naton ini, ti mayo gid ang aton nga mangin track record sini sa mga katawhan, no? Inabalang win-win solution, sir, ang ginatawag nga daog kita, daog man sila. Daog man sila. Yes, Oo. yes. Sige. Sir, lastly, ang imong mga mensahe abi sa mga katawhan diri sa siyudad sa Bacolod? Sige, sa liwat, no? Salamat kid Bombodan sa oportunidad magambal sa imo istasyon, sa imo program. Pasalamat kid ko, no, sa trust and confidence ni Mayor Albi, and hindi ko ginapagubon kag ayo ko sa pumuluyo nga makooperar kita sulbaron ta lang ang mga problema ta. Actually, ang problema ta hindi man lang sa traffic. Damo ta problema nga iban nga ginatinguan gid namo ni Mayor Albi Benitez nga pagasulbaron, no? Sa ikayang lawas, edukasyon, sa kung ano pa nga panginahanglanon sa tagsa-tagsa ka Bacolod nun. Pero sa isa traffic ko, kayo kung suportahan ta na, kooperaran ta sa gobyerno, kitaon tayang iban nga lugar kag mga bisita ta nga kita diya ga sunod sa layi, kita diya ga respeto sa otoridad. Kag subong man on the part of Bitaw, as the head of Bitaw, no, gusto ko gid i-pressure na sa tanan nga katapos ng Bitaw nga kita maparespeto kung kita gusto respetohon. Mo lang na. Salamat gid. God Okay. bless. Si Patrick Leonard Lacson, no, ang officer in charge sa Bacolod Traffic Authority Office. May 10 minutos sa kiligid sa tagnang alas 5, magabalik kita banwa pagkaligid lamang sa pila ka mga importante yung mga panumdom. Standby! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluos ng simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023 Dugong Bombo sa November 18 ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023 Dugong Bombo mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country, at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang Pabalik naman kabiyanan sa aton pagpangalaga diri sa Palatuntunan Bombo Report Sunday Edition 21 minutos na kiligad sa tagna nga alas 5. This time ko na to report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Report naman ini gikan sa Negros Oriental sa sitwasyon sa bago natapos nga barangay and SK elections. Sa piya kalinya Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Bombo dahil mga kabombo nangin matawhay kag maayo ang game na goan sa barangay and SK election sa may Negros Oriental. Para madumduman, ulihin ni Wambodan sa pag-decide man o ang COMELEC sa pagpadayon sa nga election. Kasi wala tani election mo tungkol man sa natako pala sa nabigad ng mga first quarter of the year, no? Napatay ang ila sini nga former governor, no? Nga si the late governor Roel Digamo Wambodan. That is why mga factors, sa mga factors nga na unsa ni ang ini nga pagpadayon sa election batadungan sa gihapon. So sa Oriental, Negros Oriental, according kay Brigadier General Joey Escanillas, ang commander sa 302nd Infantry Brigade, nga ang mga nag-augment sa ila halin sa iban nga brigade Wambodan. Nga sa kumandang Visayas Command, ang sa mga taga-Samar bala, no? Ang 8th Infantry Division man, no? Nagpuli na sila Wambodan natapos ng ila sini nga augmentation kag
ang ilat to yung eleksyon parang rin sa Negros Occidental ya sang midnight pa lang yung bumudan, so midnight tapos na ya ang canvassing pinadasig lang ang proclamation kag kay wala gid sa matabo no mga insidente nga maangot naton sa sini nga election kag ang ilas galing ng mga checkpoints bumudan kasi election period pa until now no mag-end ini sa November 28 of this year. Sige pa ang ilang checkpoint sa pesar pa nga natapos na ang adlaw sang botohay no sa barangay sa Sangguniang Kabataan elections. So ang iban dili lang sa gihapon sa pagbantay kada ang mga barangay muna tilupay malang yung compared sa Negros Occidental. So muna ang election fever wala pa sa gihapon nagkakatapos ara pa sa gihapon ang mga nagdalaog para pang ilas nga momentous man no highlight man sang ilas sini nga pagpadalagan pumudan. Pamatian naton ang pahayag ni Brigadier General Joey Escanillas, ang commander sang 302nd Infantry Brigade. Okay na election, walang untoward incident, walang action related incident. We were able to secure the election very peacefully and orderly. Nakapag-declare na po ba kayo, sir, ng deactivation, sir? Wala pa, election period pa lang. Pero, of course, na-retrieve na yung mga election paraphernalias ng mga polling centers. Pull out na rin yung mga tropa. Pero tuloy pa rin yung mga checkpoints natin sa mga kasi election period pa rin na yan. Marami po ba, sir, yung mga lumabas at bumoto? Kasi po baka may mga nagtago lang. Wala. Mga boto lahat. Anong oras? Mga boto lahat. Anong oras po, sir, natapos yung canvassing dyan? Ang canvassing siguro mga midnight. Nag-augment, sir, bumalik na po. Bukas yung galing sa 8th Division, i-send off namin. Nabalik na sila. Okay. Mga forgotten siya. So mga tao natin po, sir, wala naman pong problema? Wala. Supported naman sila. Okay naman sila. Trabaho naman namin na secure yan. Kaya okay lang. Part ng trabaho yan. Okay. Yes, Bumudan. So, amo na ang nabahin naman sa Negros Oriental. So, mayo gid kay peaceful ang aton sining barangay SK election booth Negros nga area, Bumudan. So, amo nang report? Yes? Sige, okay na. So, mayo gid, no? Oriental kag Occidental, wayon sa problema. Kay ginakabalakan to primero ang Oriental. Basi bla may kinagamo naman. Kinuka-noted na nakadaan. Noted na dayang mga damo armado da. Amo gani, kay si Highlands, kinakalaban. Tapos, gulpe lang, may mga atrocities bala nga nag-aalsa, nagatuhaw, Bumudan. So, may lang gid kay nadlokas lagro sa visibility sang mga sundalo naton, plus coordination pagid sa mga kapulisan. Isang mga nagliligan gadaan niya ang may ara na reported nga mga private armies mo. Correct. Wala sila Bumudan kapakita ang ilang ilas man no. Sumayo kay ang ilang numbers daan sa ato sa mga kasudalahan nag-augment daan 4 platoons. 1 platoon is composed of more or less 27, 28 siguro ka mga sundalo, no? So amo na nga grabing pwersa naton kontra sa mga nagahimo sang gamo. Ilabi na gid sa tion sa election. Sige, salamat gid. Yes, wamo na ng report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace in baton para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radto. Bombo. Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. 27 minutos na nakaligat sa tag ng alas 5. Banwa ginariman lang naton mga tagpalamati no pa-register na kamo diri para sa aton nga Dugong Bombo 2023 November 18 na ini no November 18 ang pagpatigayon sa nga Dugong Bombo tingagaw kamo na pa-register diri no ang mga successful blood donors magabaton man sa Dugong Bombo t-shirts may ara sang mga hot meals nga i-serve
sa mga magapakwa sa nga dugo. Sa mga grupo da, mga mag-abyan, mga barkada, asosasyon, tanan nga pwede makuhaan sa dugo. Wala pakuha ka mo sa dugo. Way sa malain kung kuhaan kita dugo. Hindi na yan makapalain sa lawas ta. Makapayo pa gani. Kaya kung magpakuha kita sa dugo, do pareho na sa makina, sa motorsiklo tabla, or sa lakyan, nga naga-change oil kita, every pila ka kilometers nang idlagan, sa salakyan gina-change oil. Kaya mo man ang lawas sa tao, ma-change oil kita pirmi, pagi sa pagpakuha sa dugo, para maisla naman sang bag-o nga dugo. November 18, markahin inyong kalendaryo para sa aton nga dugong Bombo 2023. Ginakulabos sa kinabanwas ang oras diri sa aton pagpangalagad sa Platuntunan Bombo Report Sunday Edition. Obdanay kita karon dugay-dugay sa Platuntunan Bombo Harana kag iban pa. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin, Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa kabugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon.
Mayong hapon sa inyo tanan, inighapon inyo utod yung abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughter of St. Paul. Nga naga-welcome naman sa inyo tanan diri sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Sa ginatamyaw man naton sang isa ka maayong hapon, kag malapayon nga pagpamati, ang tanan naton nga mga suki sa kanginan diri sa atong programa, nga nag-aabot sa inyo kada Domingo sang hapon. Ilabi ni kid ang mga kautoran naton nga nagahulat sa aton dira sa tubang sang ila mga radyo, kag subong man ang mga ara sa malayo nga lugar, nga malabutan sining aton programa via live streaming. Sa mga pamilya nga nagaupdanay, nga nagahulat gid sa aton, kabay pang ang grasya sang Dios yara gid sa inyo tanan. Kag sa gihapon, kaupod naman nato ang atong regular kag always available nga manuglay guys sa kanginan, nga wala sing iban kundi si Reverend Father Francis Perez, ang Kora Paroko sang Santo Niño, Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong hapon, Father Francis. Mayong hapon sa inyong tanan. Kamusta na kamo? Si Father Francis gihapon ang inyong abyan sa kanginan. Kanami gid kun aton pamalandungan ang tinaga nga pamilya. So, labing hinigog mga tagpalamati sa gihapon upod naton, Sister Mercy, kag subong man sa aton nga programa, Ang Pamilya Karon. Espesyal man naton yung ginatamyaw si Conrado, ang aton tagsulat subong nga hapon, nga magasaysay sa aton sa iya nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya, kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Conrado, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabay na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon sa ning amon utod nga si Conrado. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa sining nga tion. Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sa paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibubo ang imo grasya. Agod maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa hunahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tagsa ka pamilya, sa tion sa mga pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi, agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo paagi sa imo anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Paagi sa isa ka drama, pamatian naton ang pagsaysay ni Conrado sa iya palaligban, nahanungod sa iya asawa nga pabaya sa ila mga anak. Kag pamatian man nato na pagpanugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawga lang ako sa ngalan nga Conrado. 45 anyos ang edad, may asawa kag 2 ka bata. 17 anyos pa lang ang akong asawa sang mag-asawahay kami. Wala siya makapagusto sang iya pagkadalaga. Gani ang amon 2 ka bata nga babayi kag lalaki, ginpabayaan niya na lang nga maglagaw upod sa ila sining mga barkada. Amo ini ang amon masami nga ginaawayan. Tungod hindi ako maluyag sa ginabuhat ya nga pagpabaya sa 2 ko ka bata. Kay mga high school pa lang ini sila, Padre. Sa pagsugod ko gid, nagano-ano ka man imo yaman? Kung wala ko yan makasulod sa kwarto sa 2 ka bata, wala ko yan kabalo nga, wala di gali sila yung nakapauli. Ikagahod sa imo Naglisensya man na sila sa akon? Tinga nga git pasugtan mo. Ay ngabi nga hindi. Samtang hubin pa sila, kag wala pa sang pangabuhi. Dapat mag-enjoy sila. O tanawa ko bala? Kaya wala pa kuya katapos high school. Ginbakit mo na ko. Te, kundi, wala kuya maka-enjoy sa pagkadalaga ko? Hoy, lain sang una, lain man subong.
Kabalo ka lang kadamo na sang mga krimen nga nagakatabo subong? Babay ilang kay hambalon ko lang sila nga maghalong. Makapila ko nga ginhambalan ng asawa ko, Padre. Apang amo man gihapon ang nagakatabo. Kung makakadto gani sila sa kundiin nga kasadyahan o kung birthday man sang ila classmate, hindi na sila makapauli sa balay. Tubtob isa kadlaw sina sa pagpadayon ko pagid. Benche, nga do wala ka na nagagwa sa kwarto mo, haw? Wala ka mo sang kantuan sang classmates mo? Ma, nagabusong ko. Ano? Hoy, Benche, hindi ka gani maglahog, ha? Wala ko yan nagalawog, ma. Base ko nagsala ka lang? Sigurado ka? Oo, gani. Hindi ba lang nagsiling na ako nga maghalong ka? Nga wala ka nagapamati. Bumaakig sino si tatay mo. Ipatawag ang amay sina, ha? Pakadtuad dire. Ugaling. Wala na siya. Ha? Patay na siya? Nagpalagyo na. Ano nakita mo sa pagpabaya mo sa kabataan mo? Ha? Ano na lang nakaron? Alang-alang mga pabayan ta na? Saguron pa Anhon ta kay ara na ina? Kay kung nagpamati ka lang sa ginhambal ko, wala kong tani ini natabo! Mayo man ang kita mo bilang delivery driver? Masaguran ta na sila, Oh, nga Mike? Inapakadto ka mo sang ginikanan ni ila sa ila walay? Ha? Ay gaahaw, my birthday? Nagabusong si ila ma. Kag ako ang amay. Ano? Padre, pulos problema ang nadangtan sa akong duha ka bata. Bangod sa pagpabaya sa akong asawa. Nagabaisay kami sa tion nga ginahambalan ko siya bahin sa ginbuhat sang amon anak. Padre, balasulon man bala ko? Tungod wala ko gintindugan ng akon kinamatarong bilang amay sa pagsaway sa ila? Laygayi man ako, Padre. Ang tagpasakop, tawga lang kay Kontrado. Sa sini aton nga programa subong, amon nga ginpili subong ang isa naman naton ka Cinder si Conrado, 45 anyos ang iya nga edad kag may asawa siya. Kag subong man ang iya nga asawa may duha ka kabataan. Kag ang problema sini nga iya ginpadala sa aton kay medyo ginapabayaan sa iya asawa ang kabataan, duha ka bilog, no? Now, inyo nabatian kagina kung paano naton gin-portray ang kabuhi ni Conrado sa iya asawa kag subuman sa iya duha ka kabataan. Suno sa panugiron sa aton ni Conrado, 17 anyos pa lang ang edad sang iyang asawa kag nag-asawahay sila nga duha. Ang buot sing ganun, nagadinalaga pa, no? Bata pa si Isabel kung sa pelikula pa ang pangidadon sang iyang asawa. Kag suno man sa iya, waay siya makapagusto sa iya nga pagdinalaga. Kay matawag naton 17 years old, isa pa ni ka teenager Ti kag pagkatapos amo ina ang problema, subong amo ang duha pagid niya ka kabataan. Labing hinigugma nga mga kauturan, Conrado, kabay pa nagapamati kasubong, no? Ang imong pamangkot sa akon diri sa imong nga problema, sila nimo, Padre, balasulon man bala ako sa nagakalatabo sa amon pamilya. Conrado, kung kisa bala, kag sa inyo tanan nga nagapalamati, kung may mga problema, kung kisa sa panimalay, kung kisa private ina mo, no?
kag kun kisagani kung mag-ilinaway na da mag-asawa yaw ay sa maka-interbinar sinada nga kasilingan kay ila ina pribado nga pangabuhi. Pero kung ato na iya nga tan-awon ini nga problema kondrado nga imo nga gin paabot sa amon diri kag subong man sa akon nga evaluation para diri. Medyo tay man ikaw kondrado nga kapaltahan sa sining imo duwa ka kabataan. Matuod ang siling nimo ang imo nga ginabasol subong ang imo nga asawa kay ti ano bala ang nagkalatabo sa inyo nga pag-updanay? Kag ano bala ang natabo sa imo nga asawa nga si 17 anyos ang inyo nga pag-updanay kag may duha na kamo kabilog nga kabataan, high school na, sa sina nga pangidadon ti irresponsable ang imo nga asawa. Kag ang problema dire kay ti ginapabayaan ng niya ang inyo nga mga kabataan. Kag ang isa pa diri iya kay daw waay lang ikaw makahibalo kung ano ang business ang imo nga asawa. Kag ti gabi na siling nimo waay pakapauli ang imo kabataan. Kag kun imo siya gani nga pahanumdumon sa iya nga obligasyon kag nga pamangkuton mo nga ang waay pa sila kapauli. Ti ang sabat niya sa imo nga ti pasugti lang sila kay naga-enjoy man ina sila sa ila nga pagka teenager. Kag diri pa iya nagwa iya ang pamasol, no? Nga ti siling sang imo asawa kondrado nga waay pa siya maka-enjoy sang iya nga pagdinalaga kay ti ikaw pang ginbasol nga ginbakit mo siya. Abaw naman kondrado ano ina iya nga statement ginbakit. Ti nga akon ginbakit ano na sinugba iya nga isda nga bakiton lang agod nga aton dayon nga isudan. Ginbakit ambot sing ganon. Kung ginbakit mo ang tinaga nga iya nga ginusar dire, ambot sing ganon nga ginpilit mo lang siya. Na? Nga ginbakit siya, nagupod siya sa imo, ka-imposible naman sina iya kondrado, no? Ngati kuno ay sa sangluyag sa imo, maupod siya sa imo, nga ginbakit mo, ang buot sing ganon ngati sina mismo nga panggidadon. Kondrado, kung magsiling ikaw subong nga 17 anyos pa lang ang edad sa imong asawa, pila aya ang edad mo sadto. No? Kay subong 45 na ikaw, kag high school na ang inyo nga duha ka kabataan, ang butsing ganon nga teenager man ikaw. Sang pag-asawahay ninyo nga duha, ang pamangkot diri, nakasal bala kamo nga duha? Kung nakasal kamo nga duha, may ipamangkot man ako kondrado, no? Sa inyo, sang pagkasal ninyo, kung nakasal kamo, kung sa pare kamo, o kung sa wis kamo, o kung sa mayor, kay kung sa simbahan kamo iagin kasal, antis ang scrutiny dira, ang pagpamangkot sa paghimo na sang kasal, ang primero dira nga pamangkot sang pare amo ini. Sa mga ginakasal, ha? Nagasiling sa dira, handa bala kamo sa pag-atipan sa mga kabataan nga ginhatag sang Dios para sa inyo? That's the first question. No? Primero ina siya nga pamangkot kondrado. Ti anong tong ginsabat ninyo? Ginasabat man na sa mga mag-asawa sa kalaslon, huo handa kami. Ti kung 17 anyos pa, kamo iya kag ikaw man kondrado sa sina nga edad, under kamo sa ginatawag nga parental care. Butsing ganon, sa aton nga layi sa simbahan, kung tani hindi pa kamo makasal, no? Kay ti, kung ikaw kung ang proper gidya nga kasal sa edad yati, ang lalaki is 21, ang babae is 18 years old. Ti subungi iya sa siling sa imo nga sulat, 17 pa lang. Makasal man ini siya, kung makasal kamo, kung nakasal ha, kay way mo din na mensionar kondrado ha, kung makasal gid man kamo, kag nagpakasal kamo, may ara dira nga ginapirmahan ang ginikanan. Nga whatever happen sa ulihi, bangod kay hubin kamo, may ginapirmahan da ang kabata ang ginikanan nga with parents concern. Nga ang ginikanan nagapromisa nga kung ano ang matabo sa inyo, ti sila ang manabat. Ti o karon kondrado. Nahimo bala ninyo ini kung nagpakasal kamo sa simbahan? Kay isa ini ang ginapirmahan nga
17 anyos pa with parents consent. Ti kon kung nakaedad na yung mayor di edad, halimbawa di karon 18 years old o kung 21 ang lalaki, kag mapakasal ya okay, pwede na ini, no? Kag pagkatapos kung maglapaw na kamo diya sa sini nga edad ya, halin sa parents concern, ang kwa na diri ya sa uli, kung aran na kamo sa mayor nga edad, ang mahambal na diri ya, parents advice. Na? Parent advice na iya, kay ti aran na kamo sa insakto nga edad mo, no? Ti karon ang problema mo iya Conrado nagdako pagid. Kay ang siling nimo sa imo nga sulat kay ginapabayaan man lang sa imo nga asawa ang imo nga kabataan kay pasugti lang sila. So, ano ang natabo? Kapila mo na sila gihimbalan, kapila man nimo sa gin pamangkot, nga wa sila pauli, no? Te pabayin lang sila agod nga mag-enjoy sila. O, kinkaduan mo sa kwarto ang duha ka kabataan, kag pagkatapos karon hibi-hibi na. Nga hibi-hibi na. Kay nagabusong. No? Te labing hinigog mga kauturan kay Kristo, kag sa imo man Conrado, kag sa imo asawa, tinano ini karon, no? Gani ang siling man nimo sang asawa nimo pakadtoon ang nobyo sang imo nga bata, no? Ti pilang edad ni sang bata mo nagbusong, kay high school man lang din ginbutang nimo Conrado, no? Pila ka tuig ang edad sining bata mo nga babae nga nagbusong, ti adjust karon pakadtoon sa anong rason pasabton sang natabo. Ti karon imo iya karon kinaglagyo na tong laki. So, ano na karon ang mahimo nga matabo? Kinaglagyo na tong laki, amo na pirme ang pangabuhi sa mga teenager subong nga panahon. Na? Te kon kisa, I love you, high school pa, I love you. Damo bala Conrado sang ginabunyagan ko subong nga mga kabataan nga mga teenager. Amo man ni parehas ang natabo sa bata mo nga ini. I love you, nagbusong, ginsugiran ang nobyo, ang resulta ay lagyo. Naglagyo na. Hindi na makita ang tatay. Di kag amo man ina ang isa pagid ka problema pagid nimo, nagbusong ng imo nga bata nga babae. Adjust another pagid liwat. Nano naman ang ikadua? Ga problema pa ka ikaw, kay ti ano man lang income nimo, siling nimo, delivery driver lang ikaw. Hindi ako yan na namian niya Conrado, sang ti siling mo nga delivery lang. Imo iya nga ginapakanubo, imo kaugalingon, magsiling ka, delivery lang ako. Ti ano ginapaabot mo nga pangabuhi, ha? Kaya mo na imo nasudlan nga pangabuhi. Hindi pag ipakanubo, imo kaugalingon. Ti mo siling ko iya nga magsiling ka, delivery driver ako, kag amo lang ining aton nga sweldo, kinanglan ko tani, pero magsiling ka karon nga lang, dugangan mo nga lang, do something is wrong guro Conrado. Dapat ka nga magpasalamat sa dignidad sang trabaho, kay ginpangabudlayan mo ini. O Diyos ta karon. Ari naman, ang imo pagid isa naman kabata. O, ano ginsiling niya sa inyo? O, nagabusong man na yan nobya. Duan ang problema. Abi mo Conrado, ginabasa ko lang, kay ginapamatian ang drama sang imo blan nga sulat. Ako man mismo bala Conrado, nagakadlaw ako sa akon kaugalingon bala, sing kunano na ni nagkalatabo nga ini. Nga Conrado, kung nga pamati imong asawa mo, kung nagpamangkot ikaw sa akon subong nga padre, bala sulon man bala ako sini. May jutay, no? Ginsalig mo lang sa imong asawa nga siya maatipan sa imong nga bata kay teenager. Damo kilala ko bala Conrado, nga teenager nga asawa nga kundiin ang piyestahan didto man nagabayle. Kundiin iyang kalingawan kagalipayan didto makita mo ina kag naga-enjoy sa di nalagaliwat kay ang siling sang imong asawa nga ti ginbakit mo na siya nga teenager kag 17 anyos pa ikaw. Conrado,
Amo na bisan sa damo bala nga mga problema nga nag-abot na diri sa aton programa ang pamilya karon, kadamo gid sa nasumalang ko nga mga sulat nga pareho sini. Kag masako. Ilabi na gid ang may mga kwarta, mga manggaranon, di nila ginatugyan ang pagtatap sa ila kabataan. Kay kung kaisa pag-abot sang kabataan, makaon sila, matulog, kung ka-eskwela matuon pa, hasta matulogan sila, waay pa nila makita ang ilang mga ginikanan. Sako sa business, sako sa trabaho, sako sa socializing sa gwa. Amo inang kabangdanan nga ang mga kabataan kun mga manggaranon nga mga pamilya may ara sila nga nani o kunyaya. Kag ang nagkatabo perme nga mas malapit ang balatyagon sang kabataan sa mga yaya sang sa ila mismo amay kag iloy. Nga bangod sa ila nga pagkinahanglan, way sila makita nga amay kag iloy, kundi ang yaya nga amo ang nagaatipan sa ila. Di balik sa aton nga problema sa imo, Conrado, kamo nga dua, kag ila binagid ang imo asawa, may dako gid nga sa labton sinitanan. Di teenager naman ini sila liwat, kag pagkatapos ni Conrado, sino ang masagod sa imo nga apo? Wais ang ginikanan. Ti teenager kabataan mo. Panumdumon nyo gid, Conrado. Sa sini nga edad sang inyo kabataan nga teenager, high school pa. Palihog sa tanan nga nagapamati subong sa aton programa, hindi sila pag-ipakasal. Again, mga ginikanan sa may teenager nga mga kabataan nga nagbulusong kagin pabusong, ang kasal hindi solusyon sang problema. Kung nagabusong, okay, hindi paghuluga. Hindi pag-i-abort. Patauha ina nga bata. Saguran ninyo kay ang kabuhi, ang bata, bugay sang Dios, kag bilidhon ang kabuhi, kag we have no right to ay kita diritso sa paghulog sina nga kabuhi. Hindi pagdugangi ang sala sang isa pagid kadako nga sala. Ti kay ara na ina Conrado, ti naglagyo na ang teenager pagid nga nagpabusong sa bata mo, sagura ina nga bata. Kag tagai sang leksyon inang imo bata nga nagbusong, kag ang imo man mismo asawa nga irresponsable, kag happy-go-lucky ang resulta, amo ina ang problema nimo subong. Gani sa inyo tanan, labing hinigugma nga tagpalamati, hindi kay ang rason sako. Sa isa ka iloy, hindi kay rason nga teenager pa ikaw, nagpamana ka na. Kundi dapat nga mangin responsable ikaw, kay ginatubang mo ina nga palaligban, gani dapat nga sulbaron mo ina, ninyo nga dua nga mag-asawa, hindi na dapat nga mag-ilinaway kag magbinasulay kamo, kundi nga magbuligay agod ina nga problema inyo mapangibabawan. So kabay pa, labing hinigugma nga mga utod, Conrado, salamat gid sang imo nga sulat. Kabay pa nga isa man ini kaleksyon sa madamo pagid nga mga teenager, sa mga mag-asawa nga hindi ninyo pagpabayai ang inyo nga mga kabataan. Again, sa sini nga sulat nimo, Conrado, masami ko na ini nga ginasulit-sulit nga halimbawa ang ginsiling sang una sang anay senador naton diri sa Pilipinas, address sa mga pamatan-on. Gani ang siling niya sa adtong nadunamanakon before sang Marcelo kag sa mga 1970s. The youth of today is fond of agogo but they don't know where to go. Happy-happy diri, happy-happy didto, ang resulta hibi kag pagkatapos hinulsol. So sa inyo tanan, salamat gid sang inyong pagsuportar sang aton nga programa ang Pamilya Karon. Sa gihapon nagapabilin kami diri kag subong man nagaalagad sa inyo pod Sister Mercy, si Ray, kag ang tanan nga katapo sang aton nga istasyon subong. Salamat. Si Father Francis sa gihapon nagatamyaw
May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imong nga panugyan sa aton utod nga si Conrado. Kagabay pa nga ini makabulig gid sa iya. Salamat man Conrado sa imong nga sulat kag sa imo pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sang kasanag sa imo panghunahuna kag katawhayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon perme nga ang Dios maayo. Amo nga makadangop kita sa iya. Ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw. Amo nga may kabuhi kita sa iya. Mga abyan, madamo inyong salamat sa inyo pagpamati kag pagsunod sa sining aton programa Ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ila prayer request, amon gid permi ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga nagka-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita liwat sa masunod nga Domingo sa sining aton programa Ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna kag sa siniman gihapon nga istasyon. Aton man ginapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi ni gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors. Kag sa tagdumalahan sang sining istasyon sang radyo, Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Inigihapon ninyo abyan sa kanginan si Sir Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sa isang blend. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Mayang gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Sari na ang pagpangalagad naton sa Bombo Nazan Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 5 sa bulan na sa Nobyembre 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man. Samtang sa ito naman niya, Bombo Radio kag Star FM Christmas Countdown. 50 ka adlaw na lamang nabilin ang tesang adlaw sang Paskwa. What matter now is this Christmas we share the love.
Kakaroon kanto naman kita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Selebrasyon sang al 5 de Nobyembre nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang espiritu. Kadisnon caregiver Loretta Alacre nga gibatay sa Hamas militan sa Israel ginlubong na subong nga hapon. Department of Migrant Workers liwat nga nagpasalig sang bulig sa pamilya Alacre kadungan sang unveiling sang Loretta V. Alacre Evacuation Center. Kag third party, company para sa implementasyon sa clamping kag towing ordinances, permado na. Pila ka estudyante sa Carlos Silado Memorial State University Binalbagan nagpasakop sa National Parole Making Contest. Handa makuha ang grand prize nga 1 million pesos. Sa balita National Commission on Elections, plano nga i-train ng mga sundalo ng electoral boards sa election. Senator Sherwin Gatchalian nagpayag na dapat labaton na sa tanan nga election workers ang kabugusan nga honoraria matapos ang 2023 Barangay Sangguniang Kabataan Elections. Radio announcer sa Calamba, Misamis Occidental, patay matapos ginlutang samtang nagapalayag sa kahanginan. Sa balita international, death toll sa 6.4 magnitude nga linog sa Nepal nagsaka na sa 157. Linibo ka pro-Palestinian protesters nagmarcha sa London, Paris kag Berlin agod ipanawagan ng ceasefire sa Gaza. Sa balita sa inampang 6 anyos nga Filipina Jiu-Jitsu player Alea Ail Aguilar nangin labing una nga pinakabata nga 2-time world champion. Balita sa entertainment, Philippine Christmas icon Jose Marichan magapatigayon sa benefit concert para sa pamilya sa mga soldado. Oras sa buong Radyo Bacol Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi. Gamay ato makabumot ang mga headlines sa karon. Sa ilang nakita si detalye nasa ato nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Bombo Zaldi Foro the second kakaron sa ilang nakita si detalye nasa ato nagapanguna nga balita lokal. Nagpatigayon sang programa kainas ang aga sa Negros Occidental Provincial Capital bilang pagdumdum sa al 5 de Nobyembre sa mensahe ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Dapat mangin inspirasyon sa mga pumuluyo ang mga ginhimo sa mga baganinhan sa Negros Occidental, sadto agod niya maangko ng kahilwayan nagikan sa mga nagsakop sa probinsya kaangay sa mga katsila. Suno kay Lacson na pisar nga madugay na nga tinion na angko ng kahilwayan sang probinsya kag wala man sanggin pangatubang ginamo. Dapat nga magpadayon sa pag-isa mga pumuluyo para sa progreso sang probinsya sang Negros Occidental. Although we're not facing any war right now, still need unity, no? Unity for the progress of Negros Occidental. I think that should be the message year in and year out. Been too much when there is unity from all sectors here in Negros Occidental. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson samtang ginpasindunggan man sa seremonya kaina ang mga Korean War veterans samtang karon sa gabi. Hatagan man sang award ang mga most outstanding Negrense. Samtang aminado ang isa ka bakaludnon nga nadala sa 10 outstanding Boy Scout in the Philippines nga hindi man mahapos. Ang ginagyan sini antes sa man makuha ang award nga nabaton sini. Sa interview sa Mawaradyo Bacol kay Jason Paul Mendez, agod yung makuha ang nasambit nga award, kinahanglan nga i-nominate ka sa nakakilala sa imo kung paano mag-akto bilang scout kung ikaw ang outstanding bala. Magluwas sini mayara pas ang criteria nga kailangan tumanon ka ang lamang sang dapat hindi magnubo ang mga grades sa academics. Dapat maayo man ang community service kung sa diin. Dapat kinapakita ang pagpalangga sa mga youths kag kasubong niya nga membro sang komunidad. Nalakip man sa criteria ang scouting engagement kag nagpan sang participation sa camping, jamborees, kag iban pa nga mga programa sang Boy Scout of the Philippines. Suno kay Mendez, pagkatapos ng nomination, i-verify ini sa National Office ng Boy Scout of the Philippines kag madiretso sa regional search kung sa diin ginpresentar sini ang Negros Occidental. Natigayon man nga napilian siya kag diretso na sa national search sa nakaligan nga semana kung sa diin gintestingan ang mga abilidad sa mga ini kag isa siya sa mga nangin madinalagon nga napilian agad nga malakip sa 10 outstanding Boy Scout in the Philippines. So kay Mendez kapin napulo naman ini katuig nga miyembro sa Boy Scout of the Philippines pango nagsugod siya sa adtong grade 3 pa lamang. So kay Mendez mas nalipay ini nga magupod sa camping kag jamboree sang sa magpungko sa balay bangod sa camping madamo siya matun-an. Aminado man ini nga mabudlay nga dunganon ang pagtuon kag ang mangin miyembro sa Boy Scout apang natingaan gid sini nga maka-cope up kag sa bulig man sang iya nga mga classmates. Nagalao man ini nga ang mga ginahimo nila sa karon nga mga aktibidad sa Boy Scout of the Philippines makabulig man sa mga pamatan-on kag sa komunidad. Samtang ginpasalamatan naman sini ang iya nga mga ginikanan ang Boy Scout of the Philippines sa tanan nga nagsuporta sa iya. Una, i-nominate ka dapat sa
isa nga nakakilala si imo Bacolod City. kung paano ka mag-act bilang isa ka scout, kung outstanding ka. Tapos may criteria na. So una, imo nga academics mo dapat hindi nugbo imo grades. Next, imo nga community service dapat may pagpalangga ka sa imo nga mga fellow youth kag sa mga fellow members mo sa community. And of course, ang imo nga scouting engagements. Si Jason Paul Mendez ang isa sa 10 outstanding boys. Samtang gindulong sa nakaina pasado alas 3 ang hapon sa ulihinga palahuwayan si Loretta Alacre sa Kadugaan Public Cemetery. Kay nasang aga gindalang bangkay sa Negrense caregiver sa Saint Peregrine Parish Church sa Sitio Camayan, Barangay Cadiz Viejo, Cadiz City, Negros Occidental para sa funeral mass ni antes pa man ilubong sa Kadugaan Public Cemetery. Ginhapit anay ini sa Loretta V. Alacre Evacuation Center sa sulod sang Cadiz Viejo Elementary School. Pila sa mga nagupod sa pagdulong kay Lori sa ulihinga palahuwayan si Department of Migrant Workers Undersecretary Hans Leo Kakdak, Overseas Workers Welfare Administration o OWA Region 6 Director Riza Joy Moldes, Department of Migrant Workers o DMW Regional Office 6 Director Glenda Ali Gonza, kag si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Suno kay na Anabella. Nasubuan ini bangod subong nga adlaw gindulong na nila sa ulihinga palahuwayan si Lori. Apang wala sila may mahimo bangod kinahanglan man nga papahuwayon ng ilang nga utod. Sunod diri ang madumduman sini nga maayo nga ginhimo sang iyang nga utod amo ang dako nga bulig sini sa ilang nga pamilya, ilabin na nga ang pagpaeskwela sa mga hinablos sini. Ginpasalamatan man sang pamilya Alacre si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang pamunuan sang Overseas Workers Welfare Administration kag Department of Migrant Workers, kasubong man ang Bombo Radio Bacolod nga nagbulig sa ila agud nga matigayon ang pagpauli sang ilang nga utod, apisar nga ini ang bangkay na. Tapuson lamang sini ang 3 ka adlaw matapos nga malubong si Lori kag magabalik man ini sa syudad sang Bacolod agud nga magtrabaho. Wala mo naman ay sinanggal ka ng mga papahuwal. Kami man yung makapahuwal na matungguman ko. Hindi na makapahuwal sa amin. Bahada ng Israel. Maraming salamat sa aking presidente. Maraming salamat sa lahat ng mga ihilo. I love you. I love you guys. Arin lang kami. Ayan lang kami. Ang kabayan sa pagpahayag ni Anabella Alacre ang utod ni Lori Alacre. Samtang aminado ang isa sa mga utod ni Loretta Alacre, ang nagren sa caregiver ng ipatay sa Hamas militan sa Israel, nga hindi man sinikunta ni Luyag nga madula ang ilang nga utod apang wala man inisang mahimo bangod pagbuot na sang Ginoo nga kuwaon ng ilang nga utod. Sa interview sa Momo Radio Bacolod kay Ramonito Alacre, ang half-brother ni Lori, mabuot nga utod si Lori kag kung ano man ang ginapadala sini sa Pilipinas sila ang ginahatagan man. Maayo man ang ilang nga pag-updanay bina nga magtipon-tipon sila kung magpauli si Lori. Sunod diri masubo man sa ilang nga pamilya nga madulas sa utod apang wala sila sa mahimo kundi batunon ini. Hindi man tayo royal pero ano kayo din hindi mo tayo kung ano din nila nga napadala lagi na bulin lakad ko lang kung bala may tipon-tipon kami may pasyon lakad ko uli-uli na sila kaya kaduwas na yan Iloy una ko sila sa mga tao yan. Si Ramonito Alacre ang half-brother ni Lori Alacre. Samtang antes gindulong sa ulihinga palahuyan si Loretta Alacre, ang overseas Filipino worker nga ginpatay sang Hamas militant sa Israel. Liwat nga nagbuya sang pagpasalig si Department of Migrant Workers Undersecretary Hans Leo Kakdak nga sila magabulig sa nabilin sini nga himata. Sa unveiling sa Loretta V. Alacre Evacuation Center sa Cadiz Viejo Elementary School sa Cadiz City, Negros Occidental, nagpalabot sang pagpakigunong si Kakdak sa nabilin nga himata sang OFW nga makabig modern hero. Pasalig sini nga ihatag nilang tanan nga mahimo mabulig sa pamilya. Suno sa mandato ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. suno kay Kakdak, magahatag ang mga inisang financial kag livelihood assistance sa nalisdan nga pamilya. Samtang ginpromisa man sini nga ang bulig sa pagpatapos sa pag-eskwela sang 3 ka mga hinablos ni Loretta nga iya nga ginapaeskwela. Dugang pa sini nga nagpasalig naman si Israeli Consul Moti Cohen sa pamilya Alacre nga ang Israeli government ang magahatag man sang financial assistance.
Ginapasalamatan man ni Kakdak ang Israeli government bangod sa pagpalabot sa pagpakiguunong sa pamilya Alacre. Ginakasubo sang DMW official nga kinahanglan nga may magsakripisyo sang kabuhi apang nagapabilin ang pagdayaw sini sa pagkabaganihan ni Loretta Alacre kag iban pa nga mga OFWs. Pasalig sini nga ang pagsakripisyo sa mga Pilipino sa luwas sang pungsod ang nagapabilin sa ilang at nagipusuon kag himuon nilang tanan agod nga makabulig. We express na kaupod kami sa kasubo kag kalisod sang pamilya Alacre, and in so doing we guaranteed tanan na nakaigong pagbulig sa ila tanto sang mando sang aton pinalangga na Pangulo President Bongbong Marcos, and among others we provided assistance and livelihood also just as important bigan ang tatlo ka hinaplos na ginapaskwela niya. Ang kabayan sa pagpahayag ng Department of Migrant Workers Undersecretary Hans Leo Kakdak. Sa piya kabayan ginpahayag naman ni Kakdak nga may 5th batch sang repatriates nagikan sa Israel nga 23 ka mga Pilipino nga natala ang magpauli buwas. Samtang ikaanong nga batch naman nga ginabugusan sang 43 nga mga Pilipino ang magapauli naman sa Martes. Ini ang magadala na sa kabugusan nga numero sang repatriates sa 186 o 186 ka mga OFW, samtang pasalig pa sini nga mayara pa sa mga masunod nga batches. Suno kay Kakdak, accounted ng tanan nga mga Pilipino sa Israel magluwas lamang sa duwa nga missing. Sunod diri ang DMW ang nagakoordinar sa Israeli Defense Forces sa pagpangita sa mga na-missing nga mga Pilipino. Sa update, merong 5th and 6th batch na padating. There's a 5th batch of 23 returning on tomorrow, and then a 6th batch of 43 from Israel on Tuesday. So that will bring us to a total of around 186 and counting. There will be future batches so far as Israel is concerned. Okay naman sila. They're all accounted for except for 2, which we are still seeking the help of the IDF, the Israel Defense Forces, to help find them. But overall, they are in good hands. They're in safe and sound. Ang dugang nga pahayag ng Department of Migrant Workers Undersecretary Hans Leo Kakdak. Formal na nga ginpermahan ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez ang Memorandum of Agreement sa tunga sang third party nga towing company kag local government unit sa Bacolod sa pagpatuman sang towing and clamping. Madumduman nga nakaligad ginpatuman ang towing and clamping sa syudad para sa mga salakyan nga naga-illegal park apang wala pa sadto na permahan ang Memorandum of Agreement. Sa karon ni napermahan na ang Memorandum of Agreement, wala na sang problema nga gamiton ang towing equipment sang towing company. Ang local government unit ang magatrabaho sa pagpangdakop, samtang ang towing company naman ang magakarga o kung mag-tow sa salakyan. Sa tion nga may maguba sa salakyan, ini ang pagkasabton sa towing company. Samtang nagalaw ang mga contestants nagikan sa Carlos Hilado Memorial State University Binalbagan Campus sa Negros akon sa National Parole Making Contest nga sila ang mapilian na gudya makuha nila ang 1 million pesos nga grand prize sa mga freebies. Morning pinsin pakibahin ni Steve Ligado ang ilang nga sobrang nga parol nga nagdaw ang eskwelahan ni ang 3 ang ginempit sa national level. Ilang universities o public sa buong Pilipinas. Suno kay Liga eskwelahan ang nagfinance material ilang entry. Sunod diri ang paghimo sang parolang collective effort man sang ilang team nga ginlakipan sang 3 ka criminology students sa isa ka Bachelor of Elementary Education o kon BEd student faculty kag ang tanan man nga nagsuporta sa ila. Sa Oktubre 25 gindala sa Malacañang sa Manila ang ilang entry para sa national contest. Baligin introduce sa amon sang amon nga eskwelahan sir sang Kamso sir nga first sir na gin contest sa amon nga campus sir by Kamso sir. Okay. So kami nagdaog so amon nga kami ang gin-endorse para sa national contest sir. Sir sa bilog nga sir nga campus sir. Ang kabayan sa pagpayag ni Steve Ligada, isa sa naghimo sang parol, temang handuraw ang naangkon padayon ang nangin gabay sang parol maker agud niya maghimo sang entry nga maga-contest sa National Parol Competition para sa mga public university sa Manila. Suno kay Gemnel Versosa, nagamit sila sa mga ramay sang saging kagiban pa nga mga materials nga makita lamang sa ilang palibot sa paghimo sang parol. Suno kay Versosa, ang waving design sa ilang parol ang nagasignify nga ang
Kamsu Binalbagan Campus ang ginbansagan nga University by the Sea. Ginpayag man sini nga ang tema nga handuraw na angkon padayon ang nagakahulugan nga ginahanduraw sa mga ini nga mangin universidad ang Carlos Leade Memorial State College kag sang natabo na nga nangin universidad ila ini nga ipadayon nga makilala ang nasambitan nga eskwelahan sa national kag international. Base kami sa may concept kami nga ginbasihan para sa amon nga parol. Amon na sa ang amon nga handuraw na angkon kag padayon. So ginbase sa namon sa amon nga so na handuraw namon nga mangin university. And then sang naangkon na namon ini amon ipagapadayunon through sa mga international national competitions kag ipakilala namon ang amon nga university nga hindi lamang kami para sa maayo nga kundi sa holistic nga achievement bala sir. Ang kabayan sa pagpayag ni Jemnel Versosa, isa sa mga naghimo sang parol, samtang ginpayag man ni John Ayan Subong. 3 feet ang kadakon sang ilang nga parol, kag bangod nga nakahibalo ini sang pagplastar sa mga suga kag electricity, ginsiguro sini nga maayo ang pagtakod sang suga kag secured ang mga electric wires nga ginbutang sa parol. Suno kay Subong, kinahanglan nga masiguro nga safe kag secured ang kuryente nga ginatakod sa parol, agud nga wala sang problema sa tion nga igabiyahe ini para sa padulong sa Manila. Kami duwa ni Sir Steve ma'am ang nagpasad sa base, kami nag-welding sang kay ang amon course sang senior high ma'am is AIM ma'am about sa electricity ma'am. And si Ma'am Dam daw nami sa maghimo bla mga bulak-bulak gamit ang amon nga ramay siya gito naghimo ma'am. Tanan kag si Sir Jimnel nagatag sa amon concept ma'am. Daw nag-collab kami ng 4 ma'am. Ang kabayan sa pagpayag ni John Ayan Subong, isa sa mga naghimo sang parol, samtang sunod naman kay Sheila Mar Palermo. Bisan mauti kag makapoy ang ila ginaubra nga design para sa ilang entry sa national competition. Apang nagapadayon lamang ini, tubtob nga matapos ang parol, bisan pa nga gamay lamang ang maabtan, akon jutayan lang silang maabtan sa deadline. Nagpanawagan man ini sang suporta sa online voting para sa ilang entry. Kinpasalamatan man sa mga ini ang tanan nga nagbulig sa ila. Ilabi na ang mga faculty kag ang ilang coach nga nagbulig sa ila nga makapasakop sa National Parole Making Contest. So ginapasalamatan ko lang sir ang amon nga OSAS director nga si Ma'am Vic, kag si director Sante, kag si Ma'am Sheila Ticar. Thank you gid sa pag-process sang mga documents para lang makadulong kami kag matapos namon ang ini nga parol. Kag thank you man sa financially kag sa pagsuporta sir mula sir. Ang kabayan sa pagpayag ni Sheila Mar Palermo, isa sa naghimo sang parol sa National Parole Contest sa public universities. Sa katapusan nga balita lokal, ang humilya sa mga Domingo ang nagapahanumdum sa mensahe na kung ano ang nagagwa sa bibig dapat nga magsanto sa ginabuhat. Sa humilya ni Reverend Father Richel Tabanyag, Barangay Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, may mga lideres nga manami kung magpahayag sa mga hambalanon apang wala sang pag-iyo nga kuntani sila ang dapat una nga nagtudlo sa mga nagasunod o kung nagsunod sa ila. Dugang pa sini kaangay sa mga ginikanan nga nagasaway sa mga bata, dapat sila mismo ang mga ginikanan ang mga isa ka hemplo nga sundon sang ilang mga kabataan. Para kay Tabanyag, makita subong sa mga kabataan ang pagpangabuhi sa pakuno-kuno nga isa kasala nga butang. Gani giningyo sini ang tagsa nga kun ila pamangkuton ng ilang kaugalingon. Makahambal bala sila nga sila ang nagasunod sa sugo sang Ginoo kag nagapangabuhi santo sa ila ginahambal. Nga ang aton dapat mga ginahambal, dapat man magsanto sa aton ginabuhat. Ang imo bala kabuhi subong, pamangkot ang imo kaugalingon. Ang akon kabuhi bala subong, nagahambal na hanungod sa Dios. O kon nagahambal na hanungod sa pagpakasala. Paano ako magpangabuhi subong? Si Reverend Father Richel Tabanyag, ang Parochial Vicar sa Triumph of the Holy Cross
Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi kagkaron. Sa lanakta sa detalye, nasa nga ito nagapanguna nga balita nasyonal. Plano sang Commission on Elections nga ipaidalom man sa training agud niya mangin electoral board members ang pila ka mga membro sa mga soldado para sa masunod nga eleksyon. Ini matapos ang insidente sang pag-atras ang pila ka mga pulis sa pagbulos sa mga manunudlo sa pagserbi sa nakaligid nga barangayan sang Ginang Kabataan Elections. Sa isa ka briefing, ginpahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ngayon ang kabahin sang ilang contingency plan nga may kangtanan sa augmentation sa mga election personnel sa tion sang eleksyon. Nagapat si Garcia nga maayo nga kombinasyon ang gintingob nga pwersa sa Philippine National Police ug Armed Forces of the Philippines sa pagpatuman sa nasambitan nga obligasyon bilang suporta o kon backup sa mga manunudlo sa mga magapungko sa board kada eleksyon. Samtang gipahayag ni Senator Sherwin Gatchalian nga dapat nabaton na sa tanan nga mga election workers, manunudlo man o non-teaching personnel ang ila bilog nga honoraria kasunod nga natapos na ang 2023 Barangayan Sangguniang Kabataan Elections kag naproklamar naman ang tanan nga mga nagdaog nga kandidato. Sa Biyernes kin-report sa Commission on Elections COMELEC nga may Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing ang Kabataan Elections kag naproklamar na ang tanan nga mga nagdaog nga kandidato. Sang Biyernes, gin-report sang Commission on Elections o kon COMELEC Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 9,801 nga miyembro sa Electoral Board. Sa Biyernes, report sa Commission on Elections nga may 99
801 nga miyembro sang Electoral Board ang nabayaran ukon 16.5% asang 605,379 nga kabilugan nga miyembro sang IBI nga nagserbe sang nakaligad nga eleksyon. Sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao, masobra 1,200 ka mga kapulisan ang nagbulo sa mga manunodlo nga wala nakigbahin sa eleksyon bangod sa issues sa seguridad kagud nga malikawan ang failure of elections. Angon siniliwat ginuso ni Gatchalian ang tax exemption sa honoraria, travel allowances kay iban pa nga mga benepisyo ang ginahatag sa Commission on Elections sa mga nagserbe sa eleksyon. Samtang dead on arrival sa ospital ang isa ka radio announcer matapos nga ginluthang samtang nagapalayag sa programa sa Calamba, Misamis Occidental. Ginkilala ang biktima nga si Juana Humalon o kon mas kilala bilang DJ Johnny Walker. Nakita mismo sa Facebook Live kung paano ginluthang ang biktima samtang nagaprograma. Sa diin, gintaban pa ang suksok sini nga kulintas. Padayon naman ang investigasyon sang Calamba PNP kung ano ang motibo sang krimen kag matumod ang suspetsado sa krimen. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, nagdangat sa 66 ka probinsya sa pungsod. Kag siyam nga kabanwa sa Metro Manila ang pro no kon delikado sa tsunami. Gininambit ang mga banwa nga posible nga maapektuhan amo ang Caloocan, Las Piñas, Maynila, Makati, Malabon, Navotas, Pasay, Parañaque kag Valenzuela. Ang mga ini ang may low-lying o ang mga ini ang nakita sa low-lying areas ngayon akong tani sa nasidlangan nga bahin sang seaboard malapit sa West Philippine Sea nga mahina sa local tsunami. Nagikan sa kung may nagluntad nagikan sa trench ng Maynila, Negros kag Sulu. Apang kung may magluntad nga linog nga magnitude 8.3 sa Manila Trench, magaangkon sa 3.5 meter nga kataason ang tsunami waves sa coastal areas. Kag kung high tide, mayara naman sa 5.5 meters. Samtang sa ato naman nga balita sa luwas ang pungsod, nagdangat na sa 157 ang numero sa mga individual nga napatay samtang masobra isa ka gatos naman. Ang pilason matapos nga mabaskog nga linog nga nagluntad sa western area sang Jajarkot sa Nepal nga nagresulta sang pag-usmod sa mga buildings kag balay tubtob sa New Delhi, India. Sunod sa datos nga sang National Seismological Center sang Nepal, ang nasamitan nga linog ang may kabasugon nga magnitude 6.4 kag natabo ini tak na alas 11:47 sang gabi sang Biyernes sa Jajarkot District sang Kamali Province. Sunod sa mga local officials sa karon nga wala pa sa makapag-establish sa mga contact sa mga lugar malapit sa mga epicenter sang linog sa Jajarkot nga ginabulubanta yara sa 190,000 nga mga residente ang naga-istar. Samtang nakaangot sini nagpahayag naman sang pagpakig-unong si Prime Minister Pushpa Kamala Darhal para sa mga pamilya nga nadulaan sa mga pinalangga sa kabuhi bangod sa natabo nga trahedya. Kag sa katapusan nga balita international sa London, linibo ka mga pro-Palestinian protesters ang nagmarcha sa London, Paris kag Berlin agod nga magpanawagan sang ceasefire sa Gaza. Sa tungas ang pagpangmomba sang Israel matapos ang makamamatay nga pag-atake sa Hamas sa teritoryo sini sa tinilikdan nga bulan kung sa diin nagpatay sa masobra 1,400 ka mga tao nakita sa British capital nga madamo ang nagsuporta sa panawagan sa mga Palestinians. Ginanantaw sa mga otoridad nga kapin 30,000 ang nagtambong sang rally sa Trafalgar Square sa Central London. So sa mga ini nakaaresto na sila sang 11 ka mga tao kalakip na ang isa nga nagbitbit sang placard nga makatugas sang kaakig. Madamo sa mga nagprotesta ang nagwagayway sang Palestinian flags kag nagabitbit sang placards nga nagapanawagan sang gilayon nga ceasefire. Samtang sa naman nga balita sa hinampang, nadepensahan sang anong katuig nga si Filipino jiu-jitsu player nga si Alea El Aguilar ang iyang titulo bilang World Champion sa 2023 Abu Dhabi World Festival Jiu-Jitsu Championships sa Mubadala Arena sa United Arab Emirates. Madumduman niya nakaligad lamang nga tuig sang si Alea El Aguilar ang nanginlabing una nga pinakabata nga world champion sa combat sports kung sa diin kilala ang iya nga pamilya. Ang anom katuig nga jiu-jitsu champion nga bata ni Alvin Aguilar ang founding father sang Filipino in mixed martial arts kag Maybelline Masuda. Gamit ang experience nakuha ni Aguilar ang iya nga second consecutive world title matapos nga mapaampo si Mata
ay Rami sa United Arab Emirates pinaagi sa armbar maneuver naluto sini ang kasumpong sa ika-12 ika-12 nga segundo sang hampang gani napauli sini ang gold medal sa girls kids 2 white belt 17 kg category. Proud ang amay sini nga makita nga irepresentar sang iyang bata ang hayahay sang Pilipinas samtang nabayluhan naman sang kadalagan ang pagpanikasog sini sa training. Sunod diri, dako ang iyang pagpadayaw sa liwat nga pag-angkod sang maragtason nga kadalagan sang iyang bata para sa Pilipinas. Naluto sa lang maharon nga atleta si Gabriel Cotser sang Brazil sa score nga 4-1 sa semifinals. Si Alvin Aguilar, presidente sa Wrestling Association of the Philippines, founding head sa Universal Reality Combat Championship kag DefTac Philippines ang nagserbe nga chef de mission sa delegasyon sa Pilipinas sa madinilagon nga kampanya sa World Combat Sports sa Abu Dhabi. Ang Pilipinas ang nakadaog sang 3 ka gold medals pinagi kay Kalia Napoles ang Jiu-Jitsu, Muay Thai pair nga sanday Richen Yosores kag Kylie Malyare. Kasubong man kay Taekwondo Pomsey Darius Venerable. Ini ang nagindugangan pa sang 5 ka mga silver kag 5 ka bronze medals. Kag sa balita sa entertainment, pangunahan ni Philippine Christmas icon Jose Marichan ang Yula Stars o New Stars Concert Series sumugod sa Disyembre 1 sa Samsung Performing Arts Theater sa Circuit Makati. Makaupod ni Chan si Rosel Nava kag Christian Bautista kung sa din ilang nga i-mix ang Yuletide carols kag iconic original Filipino music o kon OPM love songs para sa concert nga para sa benepisyo sa mga imol nga pamilya sa mga soldado nga Pilipino. Hindi naman ini ang una nga kay gayunan nga ang Philippine Military Academy Alumni Association Incorporated ang nag-organisar sang benefit concert sa paglaom nga ini ang makakuha sang suporta pinaagi sa performance sa mga OPM icons kaangay nanday Ogie Alcacid, Angeline Quinto, Joey Generoso sang Side A kag Ninya. Kinapasalamatan naman nanday Nava kag Bautista nga sila nga maka-perform sa stage kaupod kay iconic Jose Marichan kung sabihin sila ang mag-perform sa duets kaupod sa Christmas icon kaangay sa mga hit songs nga Beautiful Girl kag Please Be Careful With My Heart. Antes pa man ang concert series ni Chan ang magatour man sa Canada subong man nga sa bulan sa Nobyembre upod sa The Company kag magabisita sa Vancouver sa November 10, Edmonton sa November 11, Calgary sa November 12, Winnipeg sa November 17, kag Whitby sa November 19. Oras sa Bombo Radio Bacol Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Kagamayat na makabombo kabugsa namin niya pagpangalagad sa Bombo News and Views Evening Edition. At daw katasan Domingo, Petsa 3, o kon Petsa 5 sa bulan na sa Nobyembre sinitig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now. Samtang sa ito naman niya, Bombo Radio kag Star FM Christmas Countdown. 50 kadlaw na lamang nabili ng tesang adlaw sang Paskwa. Kakaroon, antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton niya mga headlines. Selebrasyon sang Al 5 de Nobyembre sa Negros Occidental Provincial Capital kay nasang aga gin pangunahan ni Governor Bong Lacson. Kanisnon caregiver Loretta Alacre nga gipatay sa Hamas militan sa Israel ginlubong na subong nga hapon. Department of Migrant Workers liwat nga nagpasalig sang bulig sa pamilya Alacre kadungan sa unveiling sang Loretta V. Alacre Evacuation Center. Memorandum of Agreement sa tunggal sang Bacolod City Government kag third-party company para sa implementasyon sang clamping kag towing ordinance permado na. Pila ka estudyante sa Carlos Hilado Memorial State University Binalbagan nagpasakop sa National Parole Making Contest handom nga makuha ang grand prize nga 1 million pesos. Sa balita, National Commission on Elections plano nga i-train ang mga soldado nga mangin electoral board sa masunod nga eleksyon. Senator Sherwin Gatchalian nagpayag nga dapat na baton na sa tanan ni election workers ang kabugusan nga honorarium matapos nga ang 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan elections. Radio announcer sa Calamba, Misamis Occidental patay matapos ginlutang samtang nagapalayag sa kahanginan. Sa balita international, death toll sa 6.4 magnitude nga linog sa Nepal nagsaka na sa 157.
Linibo ka pro-Palestinian protesters nagmarcha sa London, Paris, kag Berlin agod ipanawagan ng ceasefire sa Gaza. Sa balita sa inampang 6 katuig nga Filipina Jiu-Jitsu player Alea Ail Aguilar nangin 11 nga pinakabata nga 2-time world champion. Balita sa entertainment, Philippine Christmas icon Jose Marichan magapatigayon sa benefit concert para sa pamilya sa mga soldado. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligid sa takna nga alas 6 sa gabi. Kaya karon standby naktas masunod na programa ang Bombo Harana kay giban pa makaupod natin si Bombo Daniel Lecciones kay sa katapusan kami nanyo nangintag balita. Bombo Glory Fatal Shari. Kag Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo kay karon sa naman niya Bombo News na listen padala sa anton mao kun tag paramati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo hindi na magpasimpalad. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6, kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpat Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa akin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo neneng nagbigay pa sa akin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Welcome naman mga kabyanan diri sa palatuntunan, ang palatuntunan nga inyo ginahulat. Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo tubtub sa tagna nga alas 9 sa pagdulong sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana. Mga ambahanon nga magapukaw sa inyo nagakatulog nga mga balatyagon. Kag magapukaw sa inyo mga panghuna-guna, kag magpadumdum sa mga nagliligan. Ang palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Kaga ang aton nga unang igapabati nga ambanon
ang ambanon nga may tigulo ako ang namunit ni Virgilio Pirot. Kay unahon ko ni kay Abansi nga gin request gina mo. Nag-message sa kanang siya bumbudan daw hindi mo gin mapatukar pirmi nga akong request. Siya muna nga subong pa lang niya nag-request ako yung daan para nga mapatukar gidayon. May gabi na kay nang diding. May gabi sa kay Rosario. Sa kay Rosario kung itingbon mo Rosario pero ang ngalan niya si Rose, ang apelyido Sario. Rosario. Ari ang imo nga request nga ako ang namunit. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Ang akon ginpaon madamo nga litra. Barutugin sakyan sang subri nga rusa. Lawod sang post office ang ginagya niya. Lawod sang post office ang iya ginagyan. Sang subri nga rusa barutugin sakyan. Ang papel nga puti akon linayagan. Kamot ko kag lapis amo ang tansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunit. Taw-taw lang nga taw-taw wala sing paghulit. Sa wala sing swerte baruto bumalik. Nagisi ang layag nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapat. Kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila. Amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapuno bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok kag nagapanagitlon. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok kag nagapanagitlon. Uwak na galagpok kag nagapanagitlon. Ang ambanon nga ginpasikat ni Virgilio Pirot. Ambanon nga may tigulo, ako ang namunit. Okay, sige. Mga nagasunod nga audio. 10 minutos ang nakaligad sa Tacnang alas 7. Itiganahi ko dabi bumbo Paul sang mga ambahanon, no? Ang mga gwapa, nga mga gwapa honda, nga mga manukanta bla bumupol, parang daw ma-inspire ka mamblada.
Dali gid lang kay anay basaw ko ang mga naga-greetings kay naga-request. Ang una-una diri si Sherwin Marco Wi. Bayang gabi Bumbo Daniel Lecciones, present. Sige. Hi to Shane Ruado. Shane, ara ka na. Reply na yun para nami ang kagabihon. Good evening, Bumbudan. Lingaw-lingaw naman ta sa harana sa kagabihon. Bon Ignacio. Good evening, Bumbudan. Pwede mag-request muli binuhay mo. Muli binuhay mo ko, no? Bumbo Paul, no? Muli binuhay mo. Para sa family Maulas, family Kusyo, family Dipra, salamat, God bless. From Tito Maulas. Good PM Bumbudan, please request Love Me With All of Your Heart from lovely Lunggakit. Good evening, Bumbudan. Ari lang kabigya po ni Nanay Isabel Gamonito diri sa Victoria City, Edie Laos. Mayang gabi, Bumbudan. Ari kami, Regent Pearl Alias, nagapamati, request kami love story. Tamyaw ko lang si Marta, Migi, Paulo, Mamichi, Mamaluros kag sang akon nga mga agriculture students from Doc Paul Onyal. Bumbo, request ko tani, Barumbado ni Pirot, Rafael Lagradante Senior, Bakting. Bumbudan, mayang gabi, lang da. Leo Great liwat sa tatay ko si Amando Baygar Jr. sa Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Bumbudan, ma-traffic ang Cebu. Damogin nga salamat. From Leo Baygar. Good PM Bumbudan, please request Love Me With All of Your Heart. Lovely Lunggakit. Good evening nga po, Bumbudan. Melanie Bihar. Good evening, Bumbudan, from Nunoy, Makaya. Mayang gabi, Bumbudan. Liog tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon, kag Chay Magitla Chika. Subong man kay Tita Ismay Galve Galyarde, kag Tita Luding Bernadas Sangiwano, Nueva Valencia. Subong man sa Primavera family sang Pahanukoy from Francisco Sinaon. Kag Bumbudan, good evening, watching Bumbo Harana Live, Juarez family, Purok Malipayon, Barangay Sampinit, Al 5 de Noviembre, celebration, Bago City, request ni Take Me Now, Edwin Ispindi Juarez. Good evening, Bumbudan, ari naman kami, nagapamati si mo nga matahom nga harana, pa-request habang ako'y nabubuhay, kumplito gidi ang amon Domingo, makabati sa imo, patamyo da sa akon Bana, Burn, ang hilito, hinay-hinay lang da, shot. Subong man sa tatlo ko ka mga apo, Z, Zion, kag Gavin Angelo, mayang gabi sa inyo. Salamat po. From Jennifer Bagatela. Request ko muli ako sa Antiki, Francisco Sinaon. Good evening, Bumbudan. Greet ko kay Charis, Paul Gambua, Cloril, Rolando Daniuso, Maria Luisa, Evelyn Roldan, kag happy birthday kay Kagawad Arnie di Pasukat. Nga nag-celebrate sa karon nga adlaw, kag-request ako, it's hard to forget ako na alaala ay ikaw. Salamat, Bumbudan. From Anisita Gamboa. Mayang gabi, Bumbudan, monitor from Calao City. Request lang ko pangabuhi sa uma kag paliog tamyaw sa amay ko nga si Mario Martizano nga nagapamati sa 630 kHz. Salamat gid. Okay. Ara na ang muli binuhay mo ako. Sige, abi, pamatian ta, Bumbo John Paul. Hello po! Ikaw ang nagbigay sa puso ko ng tunay na pagmamahal na di mapaparista ng wagas na totoo. Ito ay iingatan ko, umasak ang puso ko ay di magbabago. Dati nag-iisa na lang ako, ayoko na magmahal.
Nang iniiwan ang tulad mo. Ngayon ay biglang nagbago. Pagkat sa piling ko ikaw ngayon'y naririto. Walang pinuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay naisa araw na sa mundo. Ngayon ika'y saya, pagkat kapiling ko ang tulad mo sa akin ang mahal ng totoo. Dati nag-iisa na lang ako, ayoko man na magmahal, pagkat lagi na lang iniiwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko ikaw ngayon'y naririto. Walang pinuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay naisa araw na sa mundo. Ngayon ika'y saya, pagkat kapiling ko ang tulad mo sa akin ang mahal ng totoo. Ang isang tataw muling binuhay mo. Walang pinuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-isa ayaw na sa mundo. Ngayon ika'y saya, pagkat kapiling ko ang tulad mo sa akin ang mahal ng totoo. Muling binuhay. Okay, ang ambanon nga muli binuhay mo ako, ginkanta ni Norhana. Norhana, bago mo ning recruit mo, Paul. Norhana, salamat gid sa pagkanta sang muli binuhay mo ako. 19 minutos ang nakaligad sa takna nga Las City. Damo pa diri sa mga request, no? Mayari pa diri nga love me with all of your heart. Sige, nabasa ko na ni ang nabasa ko na ni ang iban ding nga mga greetings, no? Sige, may ari pa na mauli sa antiki. Sunod nga kanta nga gapabati naton is love me with all of your heart, Bumbo Paul, no? Pili ilan na kung sinudang arada nga available nga makanta sang love me with all of your heart. Amo na ang sunod naton nga igapabati. Love me with all of your heart. Love me with all of your heart bala. Ang kwan bala, Paul. Ikaw na lang makanta, Paul, sang love me with all of your heart. May gitara man da. Do imo man na master ang kanta nga love me with all of your heart. Sige. Balikan naton ang pilapag ka mga talamyawon. No, kag sa mga gusto mag-request, i-send nyo lang diri sa comment section sa Facebook Live sa Bumbo Radio Bacolod, kay aton ina basahon ang inyong mga greetings. Kag of course ang inyong man nga mga requesting, no? Ang inyong mga gusto mabatian nga mga ambahanon. Sige. Okay na, ara na aton nga love me with all of your heart. Sige. Gina-preparar pa mga kabyanan ang love me with all of your heart. 20 minutos ang nakaligad sa tag ng Alas City. Si Teresa makanta. May ni si Teresa kay damo ni siya pundo.
Sige, abi, birahon ta si Teresa, abi. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we're far apart, or when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you loved me from the start, with every beat of your Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, oh, when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you loved me from the start. Love me with all of your heart. Salamat gid Teresa na sa matahom mo nga pagkanta. Pariman si mo katahom no? Ang pagkanta sang Love Me with all of your heart. Ti okay na ta Bumbo Jan Paul. No? Kaya daw okay gid ang pagkanta. May ari ang sunod naton nga igapabati ang ambahanon nga love story. Do may arap pagida Bumbo Jan Paul mo. Pangliliad abi sila, pang teleskopyo kung sino pagida nga bilabulda. Yang magkanta sang love story pang katadon tani pang isa-isahon tani sila. Para nga mapakanta tatanan no? Sige. Bumbo Dan, good evening. Ari naman kabi nagapamati si imo kag si Nanay Elsa or Elisa Burao sa Barangay Crossing Pulupandan. Naga-request sang kanta nga Gulong ng Palad. Shout out sa mga nagapamati sa Bumburana, Bacolod. More power from Jima Filomeno. Kag subong man, mayang gabi Bumbo dahil ari kami ni Mrs. Gapamati sa ibo programa. Palibtam yaw sa mga taga-Asyenda Canlaon 92, Barangay Sagang, La Castellana, kay Uwa Ispanilla, Manny Regalado, kag sa akon asawa si Ma'am Jerly Talavera, kag sa akon bata si Praisel kag Alexa Bless Talavera.
Paligpatukar sa gulong ng palad. From Talavera, Alex. Good evening nga bumudan, ginatamyaw ko gali ang akon na nubya nga si Susmita May Kibiti sang Sitio Bukalan, Barangay RSB, La Carlota City. Kag ma-request ko tani sang ambanon nga tamasak. God bless. From Junjun Blacksay Alpas Jr. Sa una daw Blackjack pa man sa una Blacksay na. Kasi dugay-dugay may man Blackjack. Blackjack, Black Eye. Sige. Junjun Blacksay Alpas Jr. Mayang gabi lang da. Mayang gabi, bumbudan. Patamyaw kay Tatay Junicio Labrador sa Barangay 34. Nagpamatigid sa imo. From Junjun Labrador. Good evening, bumbudan. From Divino Milyesa. Mayang gabi, bumbudan nil. Palugtamyaw kay Nanay Daming. Kay Tatay Abit. Gatutok gid sa arana kag kay Papa Loring. Salamat gid. Ang atong love story, Bumbo Polar na. Sige. Ang iban nga talamyawon, karon dugay-dugay karon dugay-dugay. Balikan ko Ang iban nga talamyawon, ari anay ang banon. Sinong ginapakanta mo da subong? Kay hindi ko din makita. Si Alondra Saya, sara siya. Tistingan tayo pabati ang tingog ni Alondra. Sige, abi, Bumbo Paul. Wala ini siguro nga love story nga iya. Ang love story nga sang una blang ano ganyan ang love story kanya. Ang yan nga love story nga bag-o ni ang love story blang origin ang kwangit ang sang una nga love story bla. Alondra ang sang una nga love story. No, lain ko nang ambal ni Paul Simo mo love story mo lain basta millennial blang ako diri nga partner kay millennial man nga kanta. Ang kanta blang ya sugod niya, where do I begin to tell the story? Amo ning budlay sa imo Paul kay pakantahon mo gid kuya, pasampulon mo kung ano nga love story na. Ang amo na nga love story. Ano abi kay daw nabutan na sa limot sang nabunag ka sa kalibutan. Sige ibang Paul Ginakwanta lang kada ginalingaw-lingaw na kada. Okay na? Kapanyapon ka na, Paul? Way pa? Way ka pa kapanyapon? Padulong tadi panyapon Te okay na love story? Sinong arada nga available nga makanta sa love story? Si Teresa? May na lang ni kaya si Teresa nga mo magasapar. Tani, ikaw gid pakantahon ko, Paul mo. Sige, balikan natin si Teresa. Sambanon nga love story. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love he brings to me. Where do I start? With his first hello, he gives the meaning to this empty world of mine. There'll never be another love, another time. He came into my life and made the living fine. He fills my heart. He fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. He fills my soul with so much love that everywhere I go, I'm never lonely. With him alone, who could be lonely? I reach for his hand, is always there. How long does it last?
by the hours in a day. I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need them till the stars are born away, and he'll be there. How long will it last? Can love measure by the hours in a day? I have no answer, but this much I can say. I know I'll need him till the stars all burn away, and he'll be Nan, amo yato mga kabyanan ang ambanon nga love story, no? Ang ginakanta ni Teresa. Sige. May ang next song Barumbado. Yan ang Virgilio Pirot Barumbado. Do Virgilio Pirot Junior ba mo? Ang kanta nga Barumbado, ti bal amo nang tuno sinang kanta nga Barumbado, Paul. Bilang kanta na sang ako ang ginbulag sing kalibutan. Oh, di wala daw mo na dyan, no? Sige. Amo na siya ang Barumbado, isunod naton. Good evening, Bumbudan. Monitor lang kami diri sa balay, lalo na si Tatay William Flores, Cap William Flores. Nanay Nilia Flores, bana ko Sandro Ginsataw nung si Sarasildo kagang tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3 Pulupandan. Request ko Babe. Sige, ang Babe, dali lang ha. Pasunod daw ko na makita, ginadawa ko malista ang Babe, no? Kinalan nga isa-isa kong kugidni kay basi mauna bala ang ulihi ang mauna. Sunod gilit ni sa tamasak ang Babe. Sige. Di na to. Okay. Yang request Babe, no, di Cora Flores Ginsataw. Kagamay gabi man sa kay Renato Tanyuan sa good evening Bumbudan, watching live from Hacienda Josipa Isabela. Request ko di malas nga di buenas. Boy may di malas nga di buenas pagali ni. Sige, isulat ko man di malas. Di malas na di buenas pagid. Na grabe, no? Kay Pirot naman imong di malas ka di buenas. Yan ang kanta nga nanda may mga imposible, may mga buktot nga ugangan, may ano pa ginto, may hapuon, may kumpol, may pingkaw. Sige, good evening, Bumbudan, mayong gabi. Shout tadabi kay Migo Ray Tuglay. Ari kami sa Diniman, sa Manila, pero watching live from Mandaluyong. Wilcor Arribas. Sige. Hi man kuno siling ni Shane Ruado sa kay Sherwin. Dugi madibilop gining duani mo. Shout out da sa Arribas family. Sige na kuan ko na shout out ko na. Good evening Bumbudan, patamyaw sa akon nanay Roberta Aguirre kag sa gasyating diri Subong nga gapamati si imo si Armando kag Ramonito diri sa Purok Limbo, Barangay Tugi Sinigaran kag play song Kuring ni Nining Zack Aguirre. Ara na ang Barumbado. Sige, balikan ko dugay-dugay ang iban pa nga mga talamyawon na kay pertigidya kadamo basta harana na gani ginutok ni mga talamyawon kay naga request. Ari na nga banon nga Barumbado. Kung ako maago
Barumbado, Virgilio Pirot Jr. Sige. May lang nga pagpamati sakay ginatamyo lang si Nonoy Anlani Parulanan sang Kaliling Kawayan kag Ma'am Mildred Hilarde sang Bakyas Mansilingan. Ang nagapanamyaw Leo Siralbo. Kag sige, no, ang iban pagid, no. May lang ang pagpamati, may gabilan sa kay Nini Valdivieso, no, sa banwasang Valladolid. Ang nason nga ipamati naton ang ambanon nga may tigulo Take Me Now. O Take Me Now kuno Bumbo Paul, Take Me Now. Ano nga Take Me Now ang yang mabutsingan ron ning kanta nga Take Me Now. Do na siguro, no? Sige. Good evening, Bumbudan. Lihog naman ko no tamyaw kay Tisoy. Tamyaw kay Tisoy pa sa kuno bansag kay Lulo Taylok. Sure gid kung siya may imo matamyaw ang iya na lang unto ang ginatago magwa kag sa iya asawa man nga si Maripusa. Ma-request siya dayon sang ambanon nga may tigulo. Only You from Arian Sibugan. Si Arian Sibugan di ang nag-message. May yung gabi lang sa kay Juart Mandagit Tunis. Hello Bumbudan, mayang gabi palayo greet sa ila tatay Unggok kag nanay Naida sa barangay Sagasa, Bago City. Nagapamatigid sila sa imo kada Domingo. Thanks. Watching from Pasay. Jima Suspen. Mayang gabi. Bumbudan pa-request Bumbudan minsan. Minsan, okay. Pamati subong akon papa nga si Alan Villarus. Pirmi sa imo. Humalin sa barangay Tabaw, Baybay, San Enrique. Salamat gid Bumbudan from Analia Villarus. Good evening Bumbudan. Liog lang ko tamyaw tanan nga taga Mabini Plupandan, especially sa Season Family. Request ko dayon. Mundo ko'y parang langit na. Salamat gid from Me Barciliano Season. Mundo ko'y parang langit na from the movie, hindi from the movie, from the drama Recuerdos sa kasaysayan Landong sang kahapon. Aunang ilang nga music mo. Ang mundo ko'y parang langit na. Sige. Din pagin. Ang Take Me Now, okay na da Bumbo Paul. Isinong makanta sina sa Take Me Now. Okay, ipaybalo sa akon kay karon ikaw gin malawagan ko karon. Nga makanta. O di pag ito, lang matamyaw pag ikuan ay dugang ha kay nagaginutok niyo. Bumbudan, good evening. Pa-request Castilyong Buhangin. Emmanuel Avancinia ang nag-request. Good evening, Bumbudan. Congrats lang kay Morina Mansan nga nagdaog sa barangay captain sa barangay Camp Clark Isabela from Ninato Tanyuan. Good evening, Bumbudan. Liog tamyaw kay Tatay Cardo Barsinal, Jeffrey Carpintero, kag Matt Paul Torinto, sang Irigasyon Giboy San Enrique, Request Boulevard ng Pag-ibig. Nag-request Hintulia Barsinal. Good evening, Bumbudan. Pwede ka request? Please greet happy birthday to my son, Lench, celebrating his birthday today. Thanks. From Evelyn Silvila Manangkil. Good evening, Bumbudan. Liog ko tamyaw kay Papa Eliseo Bugot nga Galantaw Simo Subong, live sa TV. Nga taga-Asinda, Naga, Barangay, Bagtik, Silay City. Kag liog Bumbudan pa-request si Papa, greatest love of all. Thank you, Bumbudan. From Elin Bugot. Good evening, Bumbudan. Solid listener mo gid kami diri sa Palangka Village, Barangay 21, Victoria City. Please greet lang si Mama mo Pising Mahusay nga ga-request gid ako ang namunit ni Pirot. Thanks and more power from vlogger nga di sikat. Na-play ko na kagina vlogger nga di sikat ang ako ang namunit. Good evening, Bumbudan. Watching live. Liog lang ko greet sa akon bata Willie Ray Gasindo sa Norway. Kag sa akon umagad Hilario Ganasias. Thank you and God bless. Greetings from Esther Gasindo sang Tiling Kawayan. May mga bata nga ara sa Norway ba? From Esther Alipuon Gasindo. Good evening, Bumbudan, from Rider Explorer. Grabe.
Maayong gabi bumudan. Shoutout lang kili sa family Fuentes, Talisay at Sagay. Watching again from Melbourne, Australia. Randy. Ti okay lang ang Australia. 4 oras ang kabansin yun na sa amo, no? Bumudan. Maayong gabi. Watching here in Saravia. Greet lang ko gali si Sir Hassel Ani kag Laika May Kanyiti. Request ko song sino ang dapat masulon. Ang nag-request si Kenneth Kanyiti. Mayang gabi bumbudan, liog lang ko, greet kay Mama Maria Fili Puerta, Kimba, kag Papa Muroy. Request lang ko, dandansoy o kunkuring ni Nining. Salamat gid from Nini. This time, is side band ang ara na subong. East Side Band, Sambanon, Take Me Now. Baby, I need your love right now, and I want, baby, I want to show you how. Come on, you know that we waited long enough, and now it's time to be lovers. I try to be all you want me to, and it's hard, but baby, it's worth it all for you. And it hurts making me wait for you. There's a way I can't go on, so come on and take me now, and take my love. They come through the feelings I've been dreaming of, and take me now, and take me fast. You can trust in me, your love will never last. Oh, I know we haven't known each other long, but still, and some things are right, just can't be wrong. Besides, it ought to be up to me and you when it's time for each other. I live for the days when leavers won, and look back over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on, so come on and take me now, and take my love. They come through the feelings I've been dreaming of. Take me now, and take me fast. You can trust in me, your love will never last. And take me now, and take my love. They come through the feelings I've been dreaming of. And take me now, and take me fast. You can trust in me, your love will never last. East Side Band, salamat gid sa pagtukar kapag kanta sang ambanon nga may tigulo, Take Me Now. 11 minutos sa nabilin ka magadangat kita sa tag ng alas 8 ahay. May iban nga mga nag-message nga hindi ko na ma-retrieve kay nagpaibabaw na bala sa comment section. Daw ato na sa ibabaw, hindi ko na ma-retrieve. No? Pasensya gid ko hindi ka mo malawagan karon dugay-dugay kay ang kutob na lang sa makita ko sa
comment section. Amo ni ang natigayon ko nga ma-recover bala. No? Daw din ako na lang naka-recover sa kay Sulpicia de la Cruz. Kaya balo ko nga anti sa kay Sulpicia de la Cruz, may ara pagid sa mga nag-message mo, nag-request, way ko na malabutan. Kaya ginapanglista ko abi isa-isa ang inyong mga request. No, para nga mapiho tagid bla. Sige lang. No, kaya may ara pa man dason or pwede man ka mo maka-message liwat. May ara kita nga iga pabati nga ambanon Bumbupol habang ako'y nabubuhay. No, habang ako'y nabubuhay. Good evening Bumbudan, gamonitorin kami diri sa Puro Kapi. Puro Kapi do ka pamilyar sang Kapi, no? Sitio Kapihan galit yung kay Senyor Aguila, no? Puro Kapi, Barangay Igmayaan don Salvador Benedicto. Ligutamyaw kay Willie Joseph Melody Istoy kag sa akon. Kaugalingon. Grabe ba? Galanog-lanog ang imo di programa. Keep safe always and God bless you. From Sulpicia de la Cruz. Sa Barangay Igmayaan, Don Salvador Benedicto. Damo ginada mga de la Cruz, no? Sa Salvador Benedicto. Sigurado Sulpicia, mabugnaw da subungay. Sa Salvador Benedicto. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko gali si Connie Positos and Family Positos. Pa-request na lang dayon sang song nga One More Chance from Jovita Positos. Din pagid. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko lang gali ang akon lola nga si Elvira Jergos sa Barangay Sagasa, Bago City. Nga nagapamatigid si mo. Salamat from din na to Jean Rose Jergos. Mayong gabi Bumbudan from Rosario Banhao Valentin. Mayong gabi manda Rosario Banhao Valentin. Kag good evening Bumbudan, happy listening sa mga pumuluyo kag sa Barangay Tampalon, Kabangkalan City. Request ko, Impossible Dream, Pedro Libuon Jr. Poras. Shout out Bumbo Daniel watching from Pontevedra, Joey and Villamor. Bumbudan, patamyaw ko, ginatamyaw ko nga akon bana nga si ngari sa tupad ko. Amelita Black Yu Amarila. Nagapanamyaw. Din bagid, good evening Bumbudan watching from Liverpool, England. 4 lirasan, wow, sa lugar sa mga Beatles ba? Liverpool, England, 4 lirasan. Good evening for family Vikran from Don Salvador Benedicto. Thank you for listening. Junil Kulantro Vikran. Good evening Bumbudan, patamyaw kay tatay Abit kag nanay Daming gwapa from Bert. Oy, may mga ari din nag-message subong nga daw bag-o ko lang yan nakita. No mga kwan guro ay mga newcomers siguro ni ay. Sige. May kay nag-amat-amat kamo inabot. No? Good evening Bumbudan, ginatamyaw ko gali ang Palma family kag Bolivar family sa Kabangkalan. Ginatamyaw ko man ang Maigi family sa Riverbank, Villamonte. God bless Bumbudan from Tish 30 Kate. Sige. Ang ibang katalamyahon karon naman dugay-dugay no? Amat-amaton ta kay iga pabati na naton ang ambanon nga may tingulo habang ako'y nabubuhay. Sino daligid lang sino ang pakantahon ta Bumbupol? Aber. Kay si Shansai. Dukuan ba daw sa Beach Shower Shansai, ara ka na. Si Kwanya din na si Doming sir. Ara madasat na naman niya. Sige, si Shansai. Ang makanta sang habang ako'y nabubuhay. Sa isip, mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ang saya, mga sumpa at pangako
pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawala ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Lagi na lang nakikita, maging sa mga panaginip, mga ngiti mong kahit tamis, natutunaw sa puso ko. Mga sumpa at pangako, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawala ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawala ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawala ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Okay, ang ambanon nga habang ako'y nabubuhay. Salamat kid sa kay Siansiay. Sa kay Siansiay. 2 minutos na nabilin nga magadangan kita sa tagnang alas 8 sa gabi. Magabalik kita, no? Kay may pinapakita kay mga importante nga mga panumdom. Magabalik kita pagkalikad gilamang sini. Standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man. Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023 Dugong Bombo sa November 18 ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023 Dugong Bombo mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country, at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Di na kamo, harap pa kamo da. Sige. Balik kita sa ito na pagpangalagad. Ay nano nga daw. Dumapaos daw. Balik diri sa ito na pagpangalagad. Banwa. Ang next song ipabati naton, It's Hard to Forget. No? It's Hard to Forget. Sa nag-request ng It's Hard to Forget, Arina. Tapos, ang It's Hard to Forget, ako nang bahala diri Bumbo Paul. No? Ang imo na lang na preparahan, pangitada ang makanta sang pangabuhi sa uma. Kay gusto ko mabatian ang kanta nga pangabuhi sa uma. Kay nadalasa na pati ang kuan mo, pati ang ano ganini, inkanto, ang taglugar. Sige. Ari kita na isang banon nga may tigulo, it's hard to forget. I love you so much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapanag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. You promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone, anugid ang kabangdanan. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kahit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, o daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget.
yan to mga kabyanan ang ambahanon nga may tigulo, it's hard to forget. Balikan nato yung mga talamyawon, pero i-prepare na daan bumbupol ang pangabuhi sa uma. Kaya hindi niya giniya pang ibaylo mo. Bisan ako piliton mo. Kay amo na iya mo ang iyang gusto ang pangabuhi sa uma. Di na to ang ibang natang matalamyawon doon nagalinumpad do kadamo-damo ako sang way ko pa mabasahan ari na. No, good PM Bumbudan watching live from La Castillana. Request ko song Maghintay Ka Lamang. Mayong gabi man sa kay Val Yanga. Ang iyang request to Ragsoy. Tanaw-talay karon na Val, no? Yanga sang San Enrique. Mayong gabi Bumbudan gapamatingin ko sa imo. Maria Fe Talavera Magallanes. Mayong gabi Bumbudan tamyaw ko lang gali si Relito Tunog nga nagapamati gid subong kag sa tanan nga mga taga Moises Padilla. Salamat gid from Malaya Tunog Jan. Good evening Bumbudan, shout out ko gali ang kapitan namon sa barangay Suay Himamaylan City nga si Kapitan Cherry Hope Maravilla Villarga from Emmanuel Avancenia. Shout out sa taga Talok Bago City Family Benjamin, Sonia, Analin, Tita Tess, JBL Kapi, Jomar, Angel, Aloida, Ramon, Anne-Marie, kag Elmer Benjamin from Papua New Guinea. Elmer Pumaris Benjamin. Good evening Bumbudan watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba Lopez family, Roland, Jason, Jofil, Amelin, Nelson Polka, Smith, kag Johnny Taglurin from Joseph Pacifico. Mayong gabi Bumbudan from Henry Cantanilla. Good evening Bumbudan watching here from Brisbane. Patamyaw lang Bumbudan sa kay mamang ko Elisa Gakula. Kag pwede request ko dayon Tamasak. Salamat kay Bumbudan and God bless. From Christian Rizel Matrovillas Gakula. Mayong gabi Bumbudan, paliko play isang kantang And I Love You So. Kag pag-greet sa nanay ko nga aragid sa Tubang Radyo nga si Roberta Aguirre. Kag sa gainom-inom di nga Sanday Armando kag Ramonito from Zask Aguirre. Mayong gabi man sa kay Barts. Good evening Bumbudan watching live from La Castilla. Nabasahan ko na ini, no? Good evening Bumbudan watching from Mambusaw, Capiz. Shout out kay Nanay Talia sang barangay Punta Taytay, nagapamatig siya sa kada Domingo. From Jimmy Gilisanga Nobleza. Good evening Bumbudan, gamonitor gid kami panginbulahan ko dira sa Ilida family sa Canroma, Pontevedra. Request ko pangabuhi sa uma ni Lida de los Cielos. Good evening Bumbudan from Barts. Mayong gabi watching from Barangay Commonwealth, Quezon City, Jomari Tipon Lamorino. Good evening good evening Bumbudan. Ari lang ko din kapamati isang harana sa Marshall Island, Rixton Palangkabaw, Marshall Island, no? Sige. Kag subuman watching from General Malvar, Pontevedra. Shout out Bumbudan, Joey Ann Villamor. Mayong gabi Bumbudan, request ko tani pangako ni Ray Valera. Salamat gid. Amilita Blackyo Amarila. Good evening Bumbudan sang La Castillana Gina Sina Zambra. Good evening Bumbudan, your number one listener from Sumag. Greet lang Lihog Season family from Mili Siason family from Mili Siason. Good evening Bumbudan, pwede ka request ala-ala ay ikaw gamonitor gid kami diri, kami taxi driver kag taxi driver Ray kag si Eduardo Zamora sang Sumag. Pa shout out Bong Arivalo diri sa Pasay gapamati gid maski di ka Inchindi Ilonggo Bumbudan. Watching live diri sa Pasay. Salamat gid Bumbudan. Di shout out lang sa kay Bong Arivalo from Jima Suspen.
Good evening, Bumbudan. Avid listener mo gid kami. Pag-greet lang sa family Villegas, Villaros, si Villa, Ihar. Always gid pamati sa programa mo. Palugman greet sa tiyo ko kay Choy. Bibot kag tiyay, Bibing, family Nobles. Pa-request song, Don't Forget to Remember. God bless more and more power. From Tisay, Bolivar, Ihar. Maayong gabi, Bumbudan. Pag-greet di gali mga upod da Boyet, Amboy, Noel, Benji, Vincent, kag kay Paring Kent, nga birthday niya subong. Pa-request Bumbudan, Dandansoy. From Tarlac City, Vigo, Mendoza, Roel. Bumbudan, good evening. Watching in Papua New Guinea, Jobert Pumaris. Good evening, Dan Lioko, Tukar Music from across that way. Ilroy, Araguna. Good evening, Bumbudan, watching from Liverpool, England. 4 Lirasan. Good evening, Bumbudan, patamyaw kay Ma'am Pinky ka asang kayumit, wala absent sa Bumbuarana, kag pwede ka request, we all fall in love sometimes. Joey Perales. Good evening, Bumbudan, watching here from Brisbane, patamyaw lang, Bumbudan, kay mamang ko Elisa. Okay. Doon nabasa ko na nagina, no? Madam Randy. Sige, Madam Ugi, salamat, Bumbudan. Din pagid. Good evening, Bumbudan. Liog tamyaw kay Pingot Amarila, Sangkan Ruma, Aga Panamyaw, Maymay. Sige, Maymay. Watching, Bumbudan, sa Montebello, Subdivision Bata. Shout out sa Diamante family from Rugin King, Diamante. Good evening, Bumbudan. And Bumbu family watching live sa Integrated Farm, Barangay Inulingan, Moises Padilla, Blessed Sunday. Nini Grande. Mayong gabi si Bumbudan, salamat sa song ni Pirot. Manamyaw takon sa taga Miagaw nga migang nga pamati tulad sa mga pakaisa ko nga rigyan sa Antiki kay nang Dolores, Sano Timo, Magto, Ridya sa Bakulodang. Watakan ka Rimo kanimo. From Rose Sario. Good evening da sa taga Bumbo Radio, magapamati kami di subong sa imong programa sa Rana. Si sa Bumbo, greet ko lang da sa taga team Bamboo, greet ko lang da si Stephen Garong, kag si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia, kag si Aaron Hirotsi, kag nautod. Way ko masiol, no? Alin sa kay Tutongski. Okay. Mayang gabi, Bumbudan, ginatamyaw ko na ang akong papadala sa Asinda, Naga, Barangay Magtikla sa Silay City, si Papa Eliseo Bugot, Bata Eni sa Maynila, nga si Jander Bugot, Yasubang. Salamat, gid. God bless. From Jander Aguado Bugot. Good evening, Bumbudan, listening live at Barangay Tampalon, Kabangkalan City. Request ko Impossible Dream. Si from Pedro Libuon Junior Poras. Ara nang aton nga pangabuhi sa uma, Bumbo Paul. Daw ang iban karon ko na dugay-dugay basahon. Daw kay ara na ang pangabuhi sa uma, no? Ang pangabuhi sa uma nga kabudlay gid ibaylo. Sige be, Bumbo Paul. Laka ang pamalay, kayo sa karsada. Ang sulo kingki, kagmitsa. Ang sarakyan, karusa. Hinanggap, kaglinapuahan. May aloy, na inasinan. Insalada, nga batuan, adobo nga pangka, ugungan. Pangabuhi sa umaha, hindi ko git magibaylo. Sa syudad na magamo. Pangabuhi sa umaha, hindi ko git magibaylo.
aking nga mundo sa kalamay nga pula, sa tag-irigma ginat-an nga dagmay, may urang kagkalampay. Sa paniyapon may apan-apan, kahamot kang tinig-ang nasadsadan, may balele kagsuman, may sapal ay abaw ka na nam. Pangapoy sa umaha, hindi ko kit magibaylo sa syudad na magamo. Pangapoy sa umaha, hindi ko kit magibaylo, bisan pa ako piritin mo. Sakay sa karbaw kag maglagaw, rigot sa siba, bulaw sa sapa, maniod ka halok, kwera tamahok, nirador ka manok, nga bagkat imo, tagay ka tuba, kag magpinitla, ay abaw nunoy, di magminaoy, kag siday, nagapamaypay, uli rin, kag magbalay-balay. Pangapoy sa umaha, hindi ko kit magibaylo sa syudad na magamo. Pangapoy sa umaha, hindi ko kit magibaylo, bisan pa ako piritin mo, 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 bisan pa ako piritin mo. Pangabuhi sa uma. Kami ato mga kabiyanan ang pangabuhi sa uma, no? Pero ang mga taga-uma gusto mga buhi sa syudad. ang iban ng mga taga-uma gusto magpangabuhi sa syudad. Ang iban ng mga taga-syudad gusto magpangabuhi sa uma. Pero mayroon gid taga-syudad nga gusto lang gid nila sa syudad lang gid magpabilin. No, mayroon man nga taga-uma nga gusto man magpabilin sa uma. Ti depende na sa inyo yung choice kung anong gusto niyo pilion. Kung gusto mo nyo yaman, nag-asang maramara, managasang sang haluan na kon, pantat na sa uma. Magit problema na. No? Pero kanami lang man sa pangabuhi sa uma, no? Kaya siya doon kataway sa imong nga panguna-una. Ina ko may umaka, pero kung wala kasong umati, ibudlay man siguro, no? 28 minutos sa kiligat sa tag ng alas 8. Panayon ka mga nagapamati, diri sa kag nagalantaw, pagi sa Facebook Live, sa palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Isunod naton banwa ang ambanon nga gulong ng palad. Gulong ng palad abi Bumbo Pole, no? May arada mga mga trupa tada nga makanta sang gulong ng palad. Sige. Si ari pagidumayong kag ibumbudan kag sa tanan nga mga nagapaman sa Bumbo Radio kag ginatamyaw ko gid ang iloy ko nga halin sang una. Hindi gid maliso ang istasyon sa radyo niya. Si Asing Moralia nga taga Palaka Norte Pulupandan. Salamat gid Bumbudan. Ti kimaluka si Tikol Yahi. Naga-message dire. Ti kimaluka Tikol Yahi. No, basta gani mga old siya, hindi mo na ayawan ka na niya kumbinser mo, bisan tagaan mo pa na litson manok. Bisan, ano pa nagyatag mo kay Bumbo lang gidya pamantian niya. Hindi mo gidya pag piliton nga masaylo sa ibang istasyon, kaya masi ilampos niya sa ulo mong iyang radyo. May gabi Bumudan, patamyo lang lihog sa amay kag iloy ko, si Bukay kag si Carlito Mampang gapamatigid sila subong dira sa Bulad, Lukasan, Barangay Abuanan, from Froilan, Mampang.
Mayang gabi Bumbudan, ginatamyaw ko da ang akon papa dira sa Asinda Naga, Barangay Bagtik, dira sa Silay City, si Papa Eliseo Bugot, bata ni sa Maynila. Ay, doon nabasan ko naman ni Gina Jander. Oo. Thank you Bumbudan. Oo, tugnaw kayo diri sa Don Salvador Benedicto, siling ni Sulpicia de la Cruz. Pag sila mga tugnaw daw, nagpinot na yung ilong ko eh. Kung tugnaw galing palibot ka daw, damo tunog pinot ilong mo no. Good evening Bumbudan, pakigreet please ako nanay, Consuelo Aldaba. Happy 71st birthday. Request niya the way it used to be. Thank you again and more power from Aldaba family. Ang gulong ng palad na ton, Bumbo Paul. Napagulungin natin ang palad ni Paul sa kanta nga Gulong ng Palad. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manimdim, ang buhay ay gulong ng palad, gulong ng palad. Ang may kapal marunong tumingin sa taong naghirap at nasawi. Bawat isang gabi ay may hiling, isang umaga, isang umaga. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad. Ang hantungan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad. Ang hantungan, ang kapalaran, minsay nasa ibabaw. Ang may kapal marunong tumingin sa taong naghirap at nasawi. Bawat isang gabi ay may hiling, isang umaga, isang umaga. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad. Ang hantungan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad. Ang hantungan, ang kapalaran, minsay nasa ibabaw. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manimdim, ang buhay ay gulong ng palad, gulong ng palad. Salamat gid na Malulis Band sa pagkanta sa nga Gulong ng Palad.
35 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 8 no, sa gabi. Di dugay-dugay magatapos ng ining palatuntunan. Daw hindi ko guro ma-play gitanan nga mga gin-request ninyo pero isang hindi magkasubo kay ginpang tamyaw ko na kamo isa-isa. Ginpang tamyaw ko na kamo isa-isa. Ti dira ta mabawi, no? Kay alang-alang oras. Kay ang sunod naton nga iga play, iga pabati ang ambanon ni Virgilio Pirot nga may tigulo nga tamasak. Akon nga igapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan banwasang barutan kabayo nga bukay ang ngalan si Tamasak nangin baylo sang baryo sa tuan ay ginatawag minuro sang malutak ang banwasang barutak sang timpo nga una sakop sang dumanggas bilang kabisira diri nagapuyo prutasyo nga pamilya kabayo nga bukay ngalan si Tamasak sila ang tagiya sang timpo nga una hinigugmata nga duta ginsakop sang malain nasyon nga malubha mata naton gintabunan sang maitom nga dagka agud ang malain nila nga ginahimo hindi naton makita kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan sa kapin sa duwa kagatos nga ilagin hugtan galangoy sa tubigon kag madalom nga lunang sa tanan nga kabayo ni Simon Prutasyo siya gid ang ginasaligan nag-abot sa tuan ay ginatawag pang embargo sa mga kabisas sang tanan nga baryo nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo iya ginatubang kay lingak at sila ini nga asunto ginsakyan si Tamasak bakadto sa irong sa Gobernador Silio siya ang nakighimbon kaisog ang naghari sa kaugalingon agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulipon pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas Gobernador General nagpadala sing sulat himolagon ang minuro nga sadto malutak mangin barutak mibo apang ang igabaylo si Tamasak nga kabayo diri kag matapos ini nga kasaysayan inagihan kag maragtas duta kung nalulutan kabayo lang si Tamasak apang nangin baganihan nga mangin palanog liyon sang mga nagasunod mga kaliwat nato ang kasaysayan sang kabayo nga si Tamasak. Isunod naton ang ambanon nga ginpasikat ni Cesar Barreta, ang ambanon nga may tigulo Babe. No, karon dugay-dugay dali lang kay balikan ko aning aton nga mga talamyawon. Bumbudan mayong gabi, palug lang tamyaw da sa pakaisa ko Amilita Toledo sa San Enrique Crossing Gimoy gapamati gid sa imo. Bumbudan pwede ka request ang kanta nga Dalawi Daw. Salamat gid Bumbudan from Zulam Usumaf.
Laban-laban digin sulit naman ng apelido mo. Sige, basahan nyo lang ng usumaf na. Maayong gabi bumbudan, ari lang kami di nagalantaw kagapamati isang harana upod kami isang akon mama Grace Nietes, sulit bumbo radio listener from Yuchin Nietes. Sige, salamat gid sa kay Yuchin Nietes. Din pagid kag ay ito nagalumpat-lumpat. Good evening sa tanan watching from Buena Vista Guimaras, Christine Ann Gonzalez Vilches. Good evening bumudan watching from Sumag Bacolod, Evelyn Zapata. Evelyn Zapata daw ka pamilya. Evelyn, ikaw gid man eh. May gabi na kay Evelyn na. No? Yung pamati galantaw ka nagli Evelyn ha. May gabi ikaw gid man ni Evelyn nga kilala ko nga siya. Basta kilala ko. May gabi bumbudan pa shout out sa taga DRRMO sa Ibi Magaluna, Arnel Bartolome. Aral lang ko di sa Barangay Granada Abid of Bumbo Radio. Filomena Paktawin. May apelido nga Paktawin. Paktawin. No? Kaya dito galing listener nato niya sa dini sa bago. Pakto galito yan. Sige, Paktawin. Sige, salamat gid sa pagpamati kag paglantaw diri sa Facebook Live. Mga kabumbo kag mga Facebook viewers, ari na ang ambahanon ni Cesar Barreta nga may tigulo Babe, no? Ang ambahanon nga ginpasikat niya sadto nga siya man nag-compose ang ambahanon nga Babe. Una ko palang ikaw makita, babes ako sa imo may luyag na. Bisan madamo pang mga istorya nga ikaw may arapang iban nga palang ka. Kag ako wala lang magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagapugin lang ang hihong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Pinili ko nga ikaw ang kalingan, pinipilit ko bisan masakit sa dukha. Apang sang ikaw nagpalaki, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatukuran, kaliang kumamulahugin lang. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higog maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga
na. O besan o kapamagabag mo, o besan o mo pa mahimo. Ginaboy mo lang ang tanan ng mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinilit ko nga ikaw ang kalimtan, pinilit ko bisan masakit sa dukha, abang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik, nahibalaan ko nga walang kagitsang luya, nabatyagan ko sa mapugnaw mong halong. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliyang gumamula hugit lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magpagpo, gagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapamagabag ko, o besan o mo pa mahimo. Ginaboy mo lang ang tanan ng mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko, kanugon lang sa mga ginhanon ko, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Ang ambahanon nga may tigulo, babe. Nagdulong si oras 47 minutos na nakiligat sa tagna ng alas 8. Mayo kay nagabugtaw pa kamuda. Oh. Ang iban doon nagapiraw-piraw ng mata. Oh. Hindi anay kay may kwan pa ho, may 12 minutos pa. Kag pagkadugay-dugay marosari pagid kita. Sa aton nga mga Facebook viewers, nagapiraw-piraw na pero okay lang. Yaki daw hindi na mabatian kung mapiyungan kami. Kami ito ang babe. May ara kada nga kwan, lantaw na bilili na bisi Virgilio Pirot. Di malas nga di buenas. Paano na natabo banwa nga naka-experience man kamo sila nga di malas pero di buenas pagid. No, paano na natabo man di malas di buenas. Pero ang sa tuod lang, maalam man ni si Virgilio Pirot magsulat no sang mga ambanon. Do ka mga damo meaning ang iya ginahimo nga kanta. Ang di malas di buenas kuana mo ginagamit man nga tinaga sa mga Chinese mo inablang crisis opportunity. May crisis pero may opportunity. Di malas di buenas. Upda na yung di malas kag di buenas. Kung madimalasan ka pero madibuinasan ka man. Ang kalain lang yung isa kang di buenas na di malas pagid no. Pari bala nagampang sa kasino, pero tinakataas ang mga chips siya na daog, di buinas na siya. Pagkadugay-dugay, amat-amat nga nagdubo. Pagkadugay-dugay, naubos na tanan. Nagpagwa ka naman kwarta sa bulsa mo. Di mo na ginasilingan di buinas, di malas. Hindi yan di malas, di buinas. Bumbupola, okay na ta sa di buinas nga di malas. Di buinas nga di malas. Di malas, galing nga di buinas. Sige, abeng. Ining akon paghigugma, daw isda nga ginabaligya. Higi ang libot ko, pero wala kinabuha. Ining akon nga negosyo, yutayan
maputo kay ang akon gintanyagan nagapalagyo kagsang ako ang naglabay sa may gikat sang baybay kinali lang may na may pay pagmaan niya galingalin ay kagsa akong pagapangilay bumali ako dali-dali pagkamon balay ako nagpauli nakatasmak pa ako sa dalan kay pagpag gidang akong dalagan dumangkit ka di malas ining akon paghigugma bisan ano timuon ko wala na sa pakat kung hindi mo gidman maubos hindi ako sing isa ka pingos agod ang gugma ko dili magpanos agod na manula ining di malas ang akong gugma matiboy na bumali ako dali-dali pagkamon balay ako nagpauli nakadasmak pa ako sa dalan kay pagpag ginang akong dalagan dumangkit ka di malas ining akon paghigugma bisan ano himuon ko wala na sa pakat kung hindi mo gidman maubos hindi ako sing isa ka pingos agod ang gugma ko dili magpanos agod nga manula ining di malas ang akong gugma matiboy na matiboy na matiboy na matiboy na Nan, amo to ang di malas nga di buinas, galing kay nga di buinas. To basi pa lang man di buinas ang iya nga gugma. Good evening, mumudan tabiyaw ko na family Baligwas, Himida, sa Purok Herbias 2, Barangay Villamonte, sa amon Lola Milituna, Calago, Himida. Request ko song Matod Nila. Salamat, God bless. From Mark Navarro, Baligwas. Only You, gani Bumbo Paul. Liada ko sinong pwede magkanta sang Only You, no? Kay basaon ko anay ang mga nabilin pa di nga mga talamyawon. Bumudan paliog tamyaw sa akon magulang si Teresita Bankairin sa asinda Dapdap Manapla. Salamat gid bumudan from Merlita Estilo. Kag good evening bumudan pa request dahil sa iyo. Thank you from Elvira Hilogo. Hello, mayong gabi Philippines, Western Visayas, Negros, Bumbo Daniel, Bumbo Bacolod, Sir Daniel. Nalit ako, mayong gabi watching from England. Ay, si Linman Dog Taylor. Oo, nalit ka. Tingala ko si daw kulang ako. Daw may ari wala ka panamyaw. Si Hilin Mahandog Taylor sa England, Inglaterra. Good evening, Bumbudan. I'm watching from Purok Santol. Santol lang din nabutang mo. Purok Santol, Mandalagan. Pwede ka panamyaw sa mga utod ko sa Waning Pamilya, Binyas, Erna kag Bernabe. From Larry Panhilason. Bumbudan, good evening. Watching from Central Maaw, Bago City. Request kami song
for Ana. Jumari Juarez Calibho. Bumbo Paul, okay na kita sa Only You. Only You lang gid kuno ya Bumbo Paul mo. Ikaw lang gid ya kuno mo. Ikaw lamang. Sige. 6 minutos sa nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 9. Si Lislay Giselle among makanta sa kwan sa Only You. Sige abi pamatian to eh. This world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do. And fill my heart with love for only you. Only you can make this change in me. For it's true, you are my destiny. When you hold my hand, I understand the magic that you do. You're my dream come true, my one and only you. Only you can make this change in me. For it's true, you are my destiny. When you hold my hand, I understand the magic that you do. You're my dream come true, my one and only you. Amoy adto ang Only You boka nami sa kay sino ganito? Magkanta sa Only You piyong-piyong yung mata niya ni Lislay. Piyong-piyong yung bubupuli. Last song na lang kita abi. Last song for the road. Minsan. Minsan dabi. Liliada si sinodang arada. Bugtaw pa si Teresa or si sinodang arada. Para sa aton nga last song, mga kabyanan, mga kabumbo, ang ambanon nga may tigulo minsan. Ha? Sige. Minsan, dumarating sa atin ang kabiguan. Daw mo na siguro nga kanta, no? Minsan, dumarating sa atin ang kabiguan. Daw mo na siguro, Mike, Bumupol, ara na siya. Sige, magkita na siya. Ara na siya sa palibot. Ang minsan last song naton na Banwa, no? Diri sa aton nga pagpangalagad kay do ginakulabos kita sa nga oras na ari na kita lapit sa inangan. Tiyang iban nga mga request siguro hindi tagid mahingagaw. Sa sunod na ginang Domingo ari na ang minsan. Sige abi, Bumbo Paul. Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan, may mga sariling gimik at kanya-kanyang hangad sa buhay. Sa
saan ka man patungo. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling gipitin ay laging iisipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Minsan ay parang wala nang bukas sa buhay natin, inuman hanggang sa magdamag, na para bang tayo'y mauubusan sa ilalim ng bilog ng buwan. Mga tiyan natin walang laman, ngunit kahit na walang pera, ang bawat gabi anong saya. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling gipitin ay laging iisipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Minsan ay hindi ko na alam ang nangyayari, kahit na anong gawin, lahat ng bagay ay merong hangganan. Dahil ngayon, tayo ay nilimot ng kahapon. Hindi na mapipilitan buhayin ang ating pinagsamahan. Ngunit kung sakaling mapadaan, baka ikaw ay aking tawagan, dahil minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Okay, ang ambanon nga minsan. Oh, pero daw hindi tuguro mo ang request ang kuan nga minsan mo. No? Basilain to lang nga minsan lang yung request. Iway man yagin kanta nga kung ano nga minsan mo. Kaya damo minsan nga daan. No? Mayara minsan nga palagi. Mayara nga minsan lang. Mayara gani nga, minsan lang kitang iibigin. Na, di ba? Mayara nga, minsan dumarating sa akin ang kabiguan. At yan naman ito nga minsan. Siya, importante may arasang minsan. No? Ginakulapos kita banwas ang oras diri sa tunong pagpangalagad sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Updanan makita buwas sa palatuntunan bumbuharana isod to sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario.
kun aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makatagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kag gindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidjadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.